pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D. Philippine Standard Time 5 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Mayang aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 1 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mabulubatsaga na naton ang paghuyop sang mabugnaw nga hangin labi na gid kon kaagahon. Sa aton siya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, pila na lamang ka adlaw na bilin. Mayara kita sa 85 dias, 85 days to go before Christmas. Kagkaroon mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sabahin sa aton si top story of the day. Pagbukas sang Mascara Festival 2022, gindugukan sang madamo nga mabisita kagabi. Balita lokal, pagbukas naman sa Mascara Festival 2022, nangin matawhay, magluwas lamang sa false alarm nga may bomba. President Bongbong Marcos ay iya nga pamilya mangin dinapit nga bisita sa highlights sang Mascara Festival. Samtang signal shutdown sa street and arena dance competition sa Mascara Festival, aprobado na sa National Telecommunications Commission. Stall sa Manukan Country nga wala sang business permit bangod may arrears, siraduhan sang city government. Balita naman, National Senator Coco Pimentel nagpanidugan na dapat ihatag sa ibang nga ahensya sang gobyerno ang confidential funds sang Office of the Vice President kag sang DepEd. Pilipinas ug Estados Unidos nagpasalig nga pabakuron pagid ang defense ties. Sa aton balita international, 4 ka dugang nga mga teritoryo sang Ukraine gin-annex o kung gin-angko na ni Russian President Vladimir Putin. Sa balita espesyal, mag-asawa sa Cebu, dungan nga nakagraduate sa alternative learning system. Balita naman sa negosyo, presyo sa nagapanguna nga mga balaklon ginapabot nga magasaka bangod sa paglubo sang balor sang piso. Sa balita sa hinampang pagbaligya sang tickets para sa FIFA Women's World Cup 2023, magasugod na sa Oktubre 6. Balita sa entertainment, hingyo sa TV host kag actor nga si Vong Navarro magapabilin sa kustodiya sa National Bureau of Investigation ginbasura sang Taguig Regional Trial Court. Philippine Standard Time 9 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagamoy ito aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nga top story of the day.
napuno sang kasadya kag paghinugyaw ang Bacolod City Government Center kadungan sa gitpaligan nga kick-off sa lubong sa Mascara Festival 2022 kagabi. Matapos ang duha ka tuig nga wala ini ginselebrar bangod sa pandemya, makitaan sa mga tao ang kapungaw kag kahidlaw sa pagselebrar sa nasabit nga festival. Kagabi napuno ang Bacolod o kung sabayan sang Government Center grounds sa mga tao nga nagbantay sa pag-perform sa singer nga si Rico Blanco. Subuman sa mga lokal nga mga banda sa syudad sa Bacolod, napalibutan man sa mga kapulisan ang Bacolod Government Center grounds kag may ginbutang man nga Police Assistance Desk kag may nagalibot nga K9 dogs agud nga masiguro ang seguridad sa mga nagupod sa kick-off sa lubong sa Mascara Festival 2022. Samtang kabombo, detalye sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Nangin matawhay ang pagpadigan sa Mascara kick-off sa lubong kahapon. Magluwas lamang sa false alarm sa presensya sang bomba sa parking area sa Bacolod City Government Center. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Richie Gohi, ang station commander sa Bacolod Police Station 4, nagluntad ang false alarm las 6 kagabi matapos nga hinali nga nagpungko ang isa ka ido sang Explosive Ordnance Disposal and K9 Group sa Bacolod City Police Office tubang sa isa ka salakyan. Nabalaan nga ang pagpungko sa ido ang nagapatiman nga may yara sang bomba sa isa ka lugar. Bangod sinigilon Manila nga gintawgan ang Explosive Ordnance Disposal Team agud nga mag-counter-check alas 7:30 sang gabi na konfirmar nga ini ang false alarm. Gilalantaw sa maini nga mahimo nagpungko ang K9 unit bangod sa contaminated ang lugar sang perfume o kung mahimo man nga bangod sa baho sang pulbura. Ang nasamit nga salakyan ang na-issue sa opisyal sang nakaligan nga administrasyon kag nabalik na sa syudad. Samtang ini ang madugay naman nga nakapark sa Bacolod City Government Center. Pag paano namon sa EODK9, may natungko balang ido. So according sa ila, may bomb, may possible. So nagtawagin kita sa EODK9 ka PNP and then naging counter check. Hopefully, na-clear ban false alarm na balik naman sa normal. Mga 6 o'clock sa hapon, na-clear mga 7:30 na. Dari sa may parking area. Bali ang salakyan, Yaman ka City, according sa EODK9, nagpungko tong ido. It's because contaminated. Kung either may mga perfume or may mga baho sa pulbura. So na-clear man nila. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Richie Gohi, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Sa pihak naman nga bahin, ginpaig man sining 80 ka mga police personnel ang nakadeploy kahapon sa Mascara kick-off sa lubong gikan sa Bacolod Police Station 4 sa Stations 5 kag 10 subuman gikan sa Mobile Police Unit kag sa Bacolod City Police Office Headquarters. Samtang masobra naman sa 200 ang mga nakadeploy nga force multipliers. Gilalantaw ni Gohi nga sa masunod nga semana pa magadamo ang mga kapulisan bangod sa ginapabot nga dugang nga augmentation sang Police Regional Office 6 Headquarters. Okay, wala pa kita augmentation. 80 ka bilog ang na-deploy di subong nga gabi. Station 4, from Station 5, from Station 10, augment ka MPO kag headquarters. Damo man force multiplier ta, almost 200 man sila under kay Lieutenant Colonel Gabana. Madamo lang nila ang atong deployment kung mag-abot na ang atong augmentation from regional headquarters. According sa HQ base next week. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Richie Gohi, Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Samtang ginkumpirmar sang alkalde sang syudad sa Bacolod nga natalana nga magapadulong sa syudad ang presidente sang Pilipinas bilang dinapit nga bisita sa Mascara Festival. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, mahimo nga sa highlight sang festival magapadulong sa syudad si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Apang ginapaabot sang presidente nga temprano nga magbisita si First Lady Liza Arneta Marcos kaupod ang ilang mga kabataan nga sanday Congressman Sandro
si Simon kag Vinnie Marcos suno pa sa alkalde magluwas sa presidente. Kumpirmado naman nga magaupod sa pagsaulog sang Mascara Festival si Vice President Sara Duterte, kalakip ng House Speaker kag Senate President. Ginhingyo naman ni Benitez ang Department of Tourism kag Local Tourism Office sa Bacolod nga magpatigayon sang head count sa mga bisita nga natala na magpadulong sa syudad para sa pag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival bangod ginalauman sini nga magadangat sa 200,000 ang mga bisita sa nasambit nga kahiwatan. Suno kay Benitez Santos sa datos sang syudad sang tiniligdan pala mga semana nangin fully cook na ang tanan nga mga hotel o kon fully booked na ang tanan nga mga hotel sa syudad sa Bacolod. Ginalauman man sang alkalde nga mayara sang 5 billion pesos nga kwarta ang posible nga mag-circulate sa syudad sa tion sang selebrasyon. Kaya ang aton nga tourism head to put a head count sa tanan nga mga visitors nga maabot di sa aton, because we have a target, no? Ang aton di basis or expectation is we hit about 200,000 visitors for Mascara. How much do you think? Expecting about 5 billion pesos to enter the system. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang aprobado na sa National Telecommunications Commission o NTC ang signal shutdown sa tiun sa Mascara Street Dance kag Arena Dance Competition kag Electric Mascara. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, hindi tanan nga daw ang may signal shutdown kundi ini ang patigayunon lamang sa highlights sa nasabit nga kahiwatan. Samtang ginahulat ni Martir ang approval sang Campo Carame sa ila sing request kay paydalm sa gun ban ang syudad sa Bacolod sa tiun sang Mascara Festival. Hindi luyag si Martir nga may magamit nga armas tang sa krimen sa tiun sang selebrasyon. Sunod pa kay Martir, magatag siya sa exemption sa mga shoot fest activities sa tiun sang Mascara Festival ka maprobahan sang Camp Crame ang ila sini nga ginahingyo. Samtang ginpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga sugod sa Lunes, sugura na ang pagpasira sa mga store sa Manukan Country sa mga yadtong wala nagabayad o kung gamay pa lamang ang ginbayad para sa utang sa syudad. Naibaluan nga naghingyo ang mga tenants nga bayaran ang 20% sang total arrears tubtob sa Disyembre 30, santo sa nauna nga data hindi magdubo sa 500,000 pesos. Tubtob 600,000 pesos ang arrears sang kada tenant sa Manukan Country nga mayara sang utang. Nagikan sa 21 ka mga tenant sa Manukan Country, 4 na sila nakabayad sang full antes ang bulan sang Setyembre, samtang may dugang nga 3 naman ka tenants nga naka-fully paid antes ang Setyembre 30. As I've said, kung wala sila kabayad sa arrears nila, then they will be closed. If it depends. No? There was a discussion with us nga kung dako naman ang nabayaran nila that they have exceeded nilang daw token nga bayad, then we might consider. But as of now, if they are not fully paid sang ilang arrears, they will be closed by Monday. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang sa anong kanapusan nga balita lokal, ginmanuan sa alkalde sa syudad sa Bacolod na City Health Office kag City Legal Office nga siraduhan ang 61 ka mga water refilling stations nga wala nag-agi sa nagakaigo nga proseso kag wala sang permit agod nga mag-operate. Manumduman nga sa 142 ka mga water refilling station nga gin-inspeksyon sa katapos ang Environmental Sanitation Division sa City Health Office diri sa syudad sa Bacolod, may 61 ang wala gid sa sanitary kag business permit. Ipatuman sa City Health Office ang pag-inspeksyon sa bahin sa mga water refilling stations matapos nagpositibo sa kolera ay isa ka 37 anyos nga babae nga residente sang Barangay Masilingan diri syudad sa Bacolod. Nibuloan nga nag-ayo na ang pasyente apang gipayag sa alkalde nga dapat pabaskuhon pa sa City Health Office ang pag-monitor sa bahin sa mga water refilling stations sa syudad. Gipayag man sa alkalde nga dapat hingadlan ang 61 ka mga water refilling stations sa tinutuyo nga ma-aware ang mga pumuluyo kag hindi pagpakahuyan. Ginahulat na lamang sa alkalde ang rekomendasyon sa City Legal Office angot diri.
61, no? So hambal ko gani sa City Health nga i-step up ang ila ni pagbantay sang maton nga mga refilling water station kay balanta naman nga ginainom na sang atong nga mga pumuluyo and we should be vigilant sa pagbantay sang safety nila. Again, close na to sa City Legal. Kamay sa pampang ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Philippine Standard Time, 18 minutos na. Nakalipas sa takla, alas 6 sa aga mga kabombo, kagamoy ito mga kaundan. Sa aton nagapangunang mga balita sa aton si top story of the day at sa buong man sa aton sining mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa aton nagapangunang balita national, international, kay iban pagid nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga kaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabil sa mga tulog, nagasok kabalasang bra o ang nagasok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga amadamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok. Ito na kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang balita national. Ginpanugyan ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga ang confidential funds nga ginahinyo sa Office of the Vice President ka Department of Education nga lunsay ginapamunuan ni Vice President Sara Duterte ang dapat i-transfer na lamang sa iban nga mga ahensya
ukon programa. Gipagwa sang senador ang rekomendasyon isa kadlaw matapos nga maprobahan unanimously sa Senate Finance Committee ang proposed budget sa duwa ka ahensya para sa masunod nga tuig. Sunod sa kay Pimentel, dapat kay silo na lamang ang confidential fund sa programa o aktibidad nga may kamtanan sa edukasyon ukon sa pagtudlo sa mga learners ukon sa mga kabataan. Iniagod nga wala sa mangin problema kaangay na lamang sa pagdugang sang chalk allowance nga makabulig sa mga manunudlo o kung pagbakal sa mga libro kag dapat nga idirekta na sa mga manunudlo. Ado nga pasining akong ginahuptan ang purpose, mas maayo nga isaylo na lamang sa mga ahensya nga direkta nga concern sa national security kag sa mga related intelligence gatherings o kung surveillance nga kinahanglan agud nga maproteksyonan o kung ma-promote ang national security. Apang kung luyag naman nga ipabilin sa ahensya ang budget, isaylo na lamang ini sa mga aktibidad o kung programa na may direkta nga kangtanan sa edukasyon. Pahig ni Pimentel nga ini ang una naman kay gaynan nga ang DepEd ang pagatagan sang confidential o intelligence funds madunduman nga ang Office of the Vice President ang mayara sang 500 million pesos nga confidential funds samtang ang Department of Education naman ang may 150 million pesos nga confidential funds sa ila sini nga proposed 2023 budget. Samtang nagapabilin niya Key Pillar akong Pilipinas sa Estados Unidos ang Defense and Security Cooperation para sa bilateral relations ang duha ka pungsod. Naibuluan niya nakigsapol si Department of National Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. kay U.S. Department of Defense Secretary Lloyd Austin III sa U.S. Indo-Pacific Command sa Honolulu, Hawaii kahapon agud diskusyonan ang pagpasanyog sang interoperability sa tunga sang duha ka armed forces. Suno kay Faustino, nagapabilin ang pungsod sa pagtindog sa Philippine-US Mutual Defense Treaty kag ini sadto pa man ang basihan na sang National Defense Policy sang pungsod. Samtang nagalaw naman ini nga matapos ang bilateral meeting, mangin mas mabaskog pa ang kooperasyon partikular na sa isyu may kantanan sa external threats nga ginapangatubang sang pungsod kasubong man sa iban pang mga avenues of cooperation kung sa diin mahimo madiskusyonan ang mga butang sa interes ang parehas nga pungsod. Sa piya kabahin ginatag naman ni Connie Austin ngan ginakabig na sang duha ka pungsod nga pamilya ang kada isa kag indi lang basta kaalyado. Suno pa kay Austin, magkaupod ang duha ka pungsod sa pagpakigbato, magkaupod sa training, gani hindi lang kaalyado ang ilang nga pagkabigay kundi bilang magkapamilya. Dugang pa sini nga hindi sini ma-imagine nga mag-abot ang adlaw nga hindi na magkaalyado ang Pilipinas kag ang Estados Unidos. Sa unapusan nga balita national, ginapanugyan sa Department of Health o DOH sa Kongreso ang pagtrabaho sa amendment sa Republic Act No. 7305 o kunang Magna Carta of Public Health Workers agon nga malakip ang mga health workers sa mga private hospitals nationwide. Impayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga kinahanglan nga ma-standardize ang sweldo kag benepisyo sa mga health workers sa bid agon nga matapna ang exodus ukon pagtrabaho sa madamo nga mga health workers sa luwas sang pungsod ukon nagaalalwak ini sila. Manunduman nga una naman nga nagpahayag ang DOH ang pungsod ang nagakilanan sang 106,000 ka mga nurses sa mga pampubliko kag pribado nga mga fasilidad kag hospital diri sa pungsod. Nagapila naman ang mga health workers sang mas mataas nga sweldo agon nga makabulig sa ila labi na sa nagasaka nga cost of living. Sunod sa kay Vergere, sa karon ginatingwaan nila nga ma-analyze ang kabugusan nga sitwasyon gani ang una nila ang gilantaw amo ang sweldo labi na gid nga may dako nga diferensya sa sweldo sa bahin sa mga nagatrabaho sa public sa mga private workers bangod ang Magna Carta ang para lamang sa mga public health workers. Adugang pa sa DOH official nga may standardize ang salaries ngani kun pila ang ginabaton sa karon sa bahin sa mga government workers amo ba na dapat nga paabuton sa bahin sa mga private workers. Ilalantaw sini nga bangon sa tuman kadako nga discrepancy. Gani may mga report nga madamo sa mga gikan sa private facilities ang naga-migrate sa public facilities bangon sa malayo nga diferensya sa pagsweldohanay. Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo kakaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita international. Kadto kita sa Ukraine.
Apat kadugang nga mga teritoryo sang Ukraine nga nakontrolar na sa Russian Army ang gin-annex o kung ginangkon na ni Russian President Vladimir Putin. Pinaagi naman sa pagparigayon sa grand ceremony sa Kremlin kadungan sang pagpanugyan naman sa Kiev nga buy-an na ang mga armas agud nga managyusar ang pagtapos sa 7 ka bulan na nga pag-ilinaway. Ang engrande nga seremonya sa Kremlin nga makabig turning point sa post-Soviet history ang ipatigayon inoras lamang matapos ng pagpamomba sa southern region sang Zaporizhia o Ukraine nga nakapatay naman sa 25 ka mga sabahin sang isa sa pinakamalala nga pag-atake batok sa mga sibilyan sa sulod sang pila ka bulan nga gyera. Nagpakita naman sa kaisog kag pagpanghangkat si Putin sa sini nga address sa tubang sa senior political elite sa Russia kung sa ding ipahig sini sa West nga hindi na mabawi ang mga ginagaw nila nga kadutaan samtang nga ginapanawagan naman sini sa Ukrainian Army nga mag-ampo na gid lamang kag magnegosyar sa pagsungka o kon pag-surrender. Mensahe ni Presidente Putin sa Kiev regime kag ginaligan nga mga masters sa mga ini sa West nga ang mga pumulo sa Lugansk, sa Donetsk, sa Kherson kag Zaporizhia ang ilan na nga pumuliyo tubtob sa kinapusan. Dugang pa sa Russian leader ang panawagan sini sa Kiev regime nga untaton na ang pagpakig-away kag untaton na ang hostilities kag magbalik na sa negotiating table. Ang bilog nga hall giliw naman nga napuno sa paghinugyaw matapos naging pirmahan sa 4 ka malideres sa mga syudad ang amo nga deal. Samtang si Presidente Putin nga tumalagsaon lamang nga makitaan nga nagpadagan sang physical contact kasunod sang pandemic ang nakigbahin man sa pag-uyatay sang kamot sa iya sining mga proxy leaders nga naupod man sa paghinugyaw sa mga yara sa sulod sang amo nga hall. Samtang sa ato naman nga balita, espesyal, madamo sa nagdayaw sa mag-asawa sa Dalaguete, Cebu. Sang sila ang dungan nga nakagraduate sa Alternative Learning System o konang ALS. Nagtapos sa junior high school si Rochelle de la Torre, 39 anyos. Samtang sa elementarya naman ang asawa sini nga sa Oconbana sini nga si Edgardo de la Torre, 41 anyos. Suno sa mag-asawa, ginpili nila nga mag-untat sa pag-eskwela bangod sa kapigaduhon. Apang sa nag-abot ang oportunidad nga maka-eskwela sila sa ALS, wala na nila inigin palampuwas pa. Apisar nga mabudlay balansehon ang pag-eskwela, pagtrabaho kag ang pamilya. Si Edgardo ang nagtrabaho bilang isa ka hollow block maker kag sa isa ka barangay tanod, samtang si Rochelle naman ang isa ka housewife apang ginatungan gid nila nga makapadayon sa pag-eskwela apisar sang kadugayon. Nag-viral ang mga litrato sang duha nga kuha ni Aneza Kaimi sang A. Kaimi Photography matapos ini ang gin-post sa Facebook. Suksok ang toga. Bit-bit nanday Edgardo kag Rochelle ang duha nila kakabataan sa pagmarcha padulong sa stage kag pagkuha sang diploma. Grade 2 sa naguntat si Edgardo sa pag-eskwela kag makaligad sang 34 katuig pa ini liwat nga naka-eskwela, samtang 25 katuig naman ang naglabay antes liwat nga maka-eskwela si Rochelle. Panugyan sang duha sa ilang mga kabataan nga apisar sa kapigaduhon, dapat nga magapadayon lang gihapon sa pag-eskwela. Samtang sa ato sini balita sa negosyo, ginapaabot na sa isa ka ekonomista ang pagsaka sang presyo sa mga balaklon bangod sa paghuyang sang balor sang piso batok sa dolyar. May dugang nga detalye si Bombo Macy of Famen. Tungod sa pagnubo sang balor ka peso batok dolyar magasaka sa 3 pesos to 5 pesos ang presyo sang balaklon. Sunod sa House Ways and Means Panel Chairperson Joey Salceda. Payag ni Salceda ginaekspektaran sini ang pagnubo pagid sang balor ka peso kung sa din ang $1 may baylong of 65 pesos. Bangod sa mga imports nga ginasaligan sang pungsod. Sunod kay Salceda magasaka sa 3 pesos to 5 pesos ang presyo sang bugas. Mais kagiban pa kung sa din madamo sa ini ang mga imported. Gani ginapandaman ni Salceda ang gobyerno ang magpasiguro sa supply sang pagkaon. Dugang pa niya wala na sa may mahimo pa sa pagnubo sa baylo sang peso apang batuno na lang ini. Kag sa mga krisis kinahanglan niya siguraduhon ang food supply o kon food security. Sunod naman sa Philippine Statistics Authority ang inflation o kon pagsaka sa presyo sa mga balaklon ang nagdubo sa 6.3% sa Agosto. Ang nagpahinay man sa pagsaka sa presyo sa transportasyon kag pagkaon.
Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 58 pesos and 62 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong 41 pesos and 13 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong 7 pesos and 50 centavos. Ang euro may baylong 57 pesos and 84 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylong 15 pesos and 67 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang anided ang nagabalor sa 64 pesos and 95 centavos tubtob 66 pesos and 40 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 65 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 35 centavos. Ang diesel ang nagabalor sa 71 pesos and 10 centavos tubtob 76 pesos and 31 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy ang famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, magasugod na sa Oktubre 6 ang pagbaligya sang ticket para sa FIFA Women's World Cup 2023. Yari ang report upod kay Bombo Fons Espino. Inanunsar na sa October 6 na mag-aumpisa ang pagbaligya sang tickets para sa FIFA Women's World Cup 2023. Ang kicks-off ang magasugod sa Hulyo 23 tuwing 2023 ko sa diin na 32 sa mga teams ang magampang sa 34 ka mga matches sa siyam ka syudad kag pulo ka stadiums. Nabuloan nga nalakip ang Philippine Women's National Football Team sa 27 ka mga squads nga na-qualify para sampang kagini ang maging labing una nga appearance ang Team Pilipinas sa World Cup matapos nga sila ang maka-advance sa semifinals ang AFC Women's Asian Cup sa Pebrero. Tuno kay Saraya Bariman, ang chief ng Women's Football Officers ng FIFA nga paghiwaton sa the FIFA Women's World Cup 2023 sa Australia kag sa bahin sa Aotearoa, New Zealand na may exciting event para sa mga fans. Mangin first come first serve basis sa pabaligyaan ay isang tickets. Ganigin pa kamayo sa mga fans nga magbakal sang mas temprano. Bilang host ng FIFA Women's World Cup 2023, pagasuguran sa Tamaki, Macau sa Auckland, New Zealand. Ang una nga bahin sa pagbaligya sa mga tickets. Ang last minute sale phase kasang mga tickets ang natalana sa Abril 2023 antes pa man ang 9th edition sang FIFA Women's World Cup. Amuyad to, mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponsistino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa bahay naman sa aton sininga showbiz news, ginbasura sa Taguig Regional Trial Court ang kagustuhan sa aktor nga si Vong Navarro nga magpabilin sa kustodiya sa National Bureau of Investigation o kon NBI matapos nga wala ini nakatag sa intsaktong nga rason sa NBI. Ginaligar man nga wala sa ebidensya nga mabutang sa delikado ang pagtiner sini sa Taguig City Jail. Sa karon gipasakaan sa Court of Appeal sa kaso ang aktor nga rape and acts of lasciviousness sa model Denise Conejo. Manunduman nga mismo aktor ang nagpalapit sa NBI sa ini ang makabaton sa warrant of arrest sa alleged acts of lasciviousness. Apang sa karon, nadugang nga warrant naman ini nga nabaton sa idalon sang kaso naman nga pagpanglugos. Ginaduso sang kampo ni Conejo ang pagsaylo sa aktor sa Taguig City Jail bangod ang Taguig Court mismo na nag-issue sang warrant of arrest batok sa aktor. Setyembre 20 sang ginaligar sang kampo ni Navarro nga wala sang kasiguraduhan ang seguridad sa aktor sa sulod sa Taguig City Jail matapos nga makabaton ang asawa sa aktor sa mga text messages nga mabutang sa delikado ang kabuhi ni Navarro. Apang wala sang supisyente ebidensya nga makita si Navarro sa nasambit sini nga mga text messages sunod sa City Jail officials sa ginarespeto nila ang human rights sa bahin sa mga priso nag-ila ini ginatagan sang proteksyon. Samtang sabay naman sa lakat sa aton sininga panahon, sa aton sininga weather update, iyari karon live and direct ikan sa aton sininga Bombo Weather Center. Si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Bombo Jazz, kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang makaapekto sa Southern Mindanao. Nakaligad nga mga inadlaw na batyagan ang mainit o kung mapaang nga tiyempo bangod sa easterlies o kung ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean.
Sa masunod nga 3 ka adlaw, wala sang ginapaabot nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob sa naaminhan nasidlangan ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, nga may 81% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.9 km per hour, kag may overcast clouds. Samtang sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, nga may 11% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 km per hour, na may partly cloudy. Lawag, 26 to 32 degrees Celsius, nga may 80% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.8 km per hour, nga may clear sky. Kalibo, 25 to 31 degrees Celsius, nga may 80% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 4.6 km per hour, nga may light rain. Samtang sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius, nga may 100% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.6 km per hour, nga may broken clouds. Ang adlaw ang nabutlak 5:37 subong nga aga kag magatunod 5:39 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace Linlabaton. Para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Philippine Standard Time, 39 minutos na. Nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo, kag amoyad to mga kabombo. At mo sininga pagdulong sa inyo sa mga dalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 1 na kita sa bulan sa Oktobre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Pila na lamang kadlaw na bilin mga kabombo kag magakilit anay na kita. Upod sa aton sining mga pinalanggang miyembro sang pamilya. Kalkip na ang aton sining mga biyan of course. Bayana na lamang kita 85 kadlaw, 85 days to go before Christmas. Samtang mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, pedestrian kag pedestrian lane. Trian isa ka tinaga nga makatalinhaga. Pila sa mga katawhan ang wala makakilala, nabungguan ini suno sa balita. Gintamay ang nagamit sa sini nga tinaga. Apang ang matud wala mahangpan. Kung ano ang butsilingon sang pedestrian, baliskad sa ila na ibaluan nga nagatumod sa ginatabukan, kundi ini ang nagatumod sa tawo nga nagatabok sa dalan. Inileksyon sa kadamaan nga antes magkomento, hibalo na anay ang insakto, agud hindi magwa nga kaangay sang palta espiritu, nga kon magkomentar do sa kapiho. Panawagan naman sa nagatabok sa dalan, magtabok sa nagakaigo nga talabukan, asubong man sa mga driver nga magbahar kung pedestrian lane makitaan, agud pedestrian hindi mabungguan. Ang ini nga pangunahuna ang panadaawan ang ginpadala ni Barbara Invidia sang barangay Sumag, Bacolod City.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapainis. Minutos sang nabilin antes ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado Petsa 1 sa bulan na sang Oktubre sa mga tig 2023. Unang adlaw para sa ika-napulo ng bulan na sa mga year 2022. 85 diya sa Banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sabong aga manginakaupod ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita hasta alas 7 ang atak na sabong aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Kaga siyempre ning pagbukasan na sang Mascara Festival 2022 nga ginadugo ka na kagabi sa mga kotoran naton alin na diri sa maya syudad sang Bacolod and other parts of the province adra sa maya Bacolod City Government Center grounds. Mayroon naman sang maskaride subong nga aga kaga siyempre mo giniginahulat-ulat sa nga to na sa mga koturan ng mga nagabisikleta. Kay
Kaya ti subong nga daan ang pag-exercise importante gado para mapabilid na pagkidangaton nga sanity. I-checkan na to na dira sa BCGC, Bacolod City Government Center, Bombo Carla May Defensor. Kamusta dira? Yes, Bombo Arlene, nag-abot na ang aton sining mga kauturan para sa masquerade o kon fun ride. Bombo Arlene, so amo ining una nga aktibidades o kon activity nga ginpatigayon sa Bacolod City Government Center sa una nga adlaw sa Oktubre kag una man nga adlaw sa nga pagbukas ng Mascara Festival, Bombo Arlene. So madamo ini sila ang nag-partisipar, siguro naglabot ini sila libo man nga nag-partisipar diri, Bombo Arlene. Amo karon ning ibaloon naton kung pila kabilog ang nag-upod sa fun ride, Bombo Arlene. May makita gari, mayara man sa mga pamatanon o kung mga bata no nga nag-upod sa fun ride. Kagang iban diri, Bombo Arlene, may ara inisang costume no. Ang iba ang costume niya ni isa dito, ang costume niya Mascara Festival ginang iya siniya nga costume. Ang iban may ara lang sang ginasuksok na mga maskara, Bombo Arlene. So kanami man lang taon nagalikiting iban na wala man ini sila yan nagasuksok sa mga maskara, pero may mga uniforms ini sila ya, Bombo Arlene. So, sa naglain-lain na nga parte sa Bacolod, no? Ang ginalinan nila, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, may yara sa nga tagsa-tagsas, hindi sila nga gipangkalinan. May mga grupo na kalain-lain man nga grupo ang nag-partisipar sa subo nga aga, Bombo Arlene. Ang ano kadamo sila dera? Siguro mga sobra, siguro 500, Bombo Arlene. Basta kay kagaina, damo-damo gid sa ila ang nag-upod na, Bombo Arlene, no? Madamo man sang mga naulihi, Bombo Arlene, pero diri na ini sila nag-tabo sa BCGC. Kaya ang iba nag-una, may araman sila siguro sa mga area nga kundi man sila nag-bike, Bombo Arlene. So, depende sa ila kung din sila yan nagkanto. Kaya tikalabanan, especially weekend, tikala Bombo Carl, meron sa Granada to Alangilan. Bombo Arlene, ang iba no, mayara sang iba, mayara sila sa kagtuan, ang iba naman niya dirigid mismo nag-upod o kung nagsugod sa NGC, Bombo Arlene. Ang ila sininga ginagyan mo ang from NGC Circumferential Road, pakadto Barangay Bata, pakadto Barangay Mandalagan, pakadto Lacson Plaza, tapos dari sila nag-agi sa Bagodalan na, Bombo Arlene, sa may Upper East, dari naman balik sa may NGC, Bombo Arlene. Medyo walawig-lawig ni gawa ang ilang ruta, no? Oo, lawig, mga 20 kilometer ang ila sining rota, subo nga aga, Bombo Arlene. Pero nasadyahan ni sila, kay ti alos na makilala nila kag mga grupo nagkita ay diri sa NGC, Bombo Arlene. Oo, kaya ang iba nabi, Bombo Carl, magluwas sa balang maka-exercise kagid. Di syempre makahalubilo naman na sa iba na dara nga mga naga-bike man. Yes, Bombo Arlene, no? Amo gina ang iban diri amo na gini ila siniya nga kalingawan pag ng iban ti nagupod gid ni sila sa unang adlaw sa Mascara Festival, Bombo Arlene. Kagabi ka na mo ganda sa mga nagdugo ka dara. So, isa gana sa mga nagakatabo, magkita na to na basta may tapos ang kaywatan, amo ning basura. Kumusta dara subong sa BCGC kati technically niligiman ni bago mo. So, this is Bacolod City Government Center. Yes, Bombo Arlene, at isubong gamat-amat na panilig. Ang diri sa ginatindugan ko, tinlo na napangkuha na ang nagapinuti. Diri kagaina nga mga basura, Bombo Arlene. Hagang iba na to nga mga kauturan nga mga street cleaners. Ato naman sila sa likod, nagapaninlo naman. So, ginatumpok lang anay nila. Subong ang ila sini nga mga natipon nga mga basura. Ay may makuha man ni dugay-dugay, Bombo Arlene, no? So madamo na ang nag-umpment diri una-una, 3, 5 lang makita ko nga nagapanilhig at maluoy makita sa ila, Bombo Arlene, no? Kay ti ang kadamo kag may atong kagina nakita ay saya ka litro nga tubig, Bombo Arlene, naubos na, no? Ay tungod nga sa pagpanilhig dire. So exercise man kun tani. Oo, tungod man sa walhas area dira. So kung may rasang bago na naman yung activity or event, manugangan na naman
Sakto gina Bomborlin. Hoping mangin responsable man na bala ang mga nagatelepon na daramon mo, Carl. Sakto gid Bomborlin, no? Kabay pa nga mangin responsable gid ini sila. Tikay sadya man may mga basurahan man sa palibot diri sa BCGC Bomborlin, no? Kung wala magid sila sa may makitaan nga basura, bitito na lang gid nila, hindi na lang gid pamilin-milin. Kay ti mas manami iya Bomborlin nga kung pagkaaga matinlo ang aton sini nga palibot o kunang ginhalinan. Ba ma-impress man bala tanan na Bomborlin, mangin malipay man bala. Ay ti aton sini mga street cleaners diri ti nakadula ang ila sini nga yuhom, no? Bangod sa kadamuon sang basura Bomborlin. Amo gid nagapamulak ang hilamon. Amo gid. Sakto gina Bomborlin. So far diri sa unahan, okay naman. Natumpok na ang mga basura na sulod na sa mga sako. Ready for pick up na lang Bomborlin. Ang sa likod di amo naman tong ila sini nga ginaamat-amatan na silhig Bomborlin. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Bomborlin gikan diri ini si Bombo Carl may tapos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent for all, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Maya, Defensora, direkta dira sa BCGC. Meron sang fan ride sa buong aga bilang kabahin sa mga nakahilerang mga aktibidad sa kadungan sang Mascara Festival. Ang ginalauman na nato nagkagaginahingyo nga maging responsable lang sa mga basura. Kung pwede man lang mabutang sa bulsa drama sa mayo, dalon na lang kung wala basurahan. 1 minuto, paano manabilin nanta sang galasa shata sa aga, standby kamo, dugay-dugay, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Abay, unang araw ng buwan ng Oktubre 2022 sa Christmas Countdown. 85 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, ilang mga bansa may inihanda na namang sanctions laban sa bansang Russia. Samantalang Amerika naman, tiniyak na pananagutin ng Russia sa ginawa nitong pag-angkin sa 4 na rehiyon sa Ukraine. Samantala, balita naman sa Pilipinas, ilang oil companies sinimulan na rin ang bawas presyo ng liquefied petroleum gas o LPG kaninang madaling araw. Ang oil price rollback naman mas malaki sana kung mas malakas ang piso kontra sa dolyar. Samantala pa rin, pagpapababa naman ng budget deficit, pinupursige ngayon ng Marcos administration mga economic managers na katutok pa rin sa matamlay pa rin na palitan ng piso kontra dolyar. Ang election watchdogs naman dismayado sa pagpapaliban sa barangay at SK elections sa Disyembre, kahit ipinagmalaki naman ng COMELEC na 80% na sanang handa sa halalan sa Disyembre. Samantala naman sa police report, lasing na sundalo na naka-off-duty patay matapos mabaril ng pulis doon sa may bahagi ng North Cotabato. Ang SK Federation President naman sa Iloilo arestado dahil sa illegal possession of firearms, explosives at umano'y illegal drugs. Samantala, inaabangan na rin ang tinaguriang sikat na Mascara Festival doon naman sa lungsod ng Bacolod na nagbukas na rin. Sa sports news naman, ilang atleta ng bansa sa boxing naghahanda na rin para sa pagsabak sa torneo sa bansang Jordan. Bago sa detalye ng mga balita, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Bombo International News. Mga kabombo Star Nation, kabilang sa malaking balita ngayon ay itong may inihanda na ring mga economic sanctions laban sa Russia ang maraming mga bansa, lalo na itong mga Western nations. Ito'y matapos ang isinagawang annexation o pag-aangkin sa ilang bahagi ng Ukraine ng Russia. Nanguna dito ang tinaguriang Group of 7 Foreign Ministers ng Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, Amerika at High Representative ng European Union. Maring kinundina ng Grupo J7, itong mga foreign ministers, ang ginagawang pag-agaw ng Russia sa lupain ng Ukraine. Makikita natin dyan sa ating Facebook Live. Itong ginawang seremonyas kagabi sa panguna naman itong si Russian President Vladimir Putin, kung saan ay nagtalumpati ito at pinirmahan ang pag-aangkin na itong 4 na riyon dyan sa Ukraine. Sa panig naman ni US President Joe Biden, tiniyak nito na hindi sila natatakot sa anumang banta na ginagawa ng Russia doon sa Ukraine. May mga dagdag din na tulong daw ang Amerika sa Ukraine. Kung malala, diniklara nga nitong si Putin na bahagi na ng kanilang bansa ang mga lugar dyan sa Ukraine, itong Donetsk, itong Luhansk, Kherson at Zaporizhia. Narito pang bahagi ng pahayag o sagot naman ni US President Joe Biden. You know, America and its allies are not going, let me emphasize, are not going to be intimidated, are not going to be intimidated by Putin and his reckless words and threats. He's not going to scare us and he doesn't or intimidate us. Putin's actions are a sign he's struggling. The sham referenda he carried out and this routine he put on, don't worry, it's not on there if you're looking, okay? The sham routine that he put on this morning, showing the unity and, as people holding hands together. Well, the United States is never going to recognize this. And quite frankly, the world's not going to recognize it either. He can't seize his neighbor's territory and get away with it. It's as simple as that. And they're going to stay the course. They're going to continue to provide military equipment so that Ukraine can defend itself and its territory and its freedom, including additional resources that the Congress is going to give me today of $13 billion more to help the Ukrainians defend themselves and fight back. And we're fully prepared to defend it. I want to say this again. America is fully prepared with our NATO allies to defend every single inch of NATO territory. Every single inch. So, Mr. Putin, don't misunderstand what I'm saying. Every inch. And I've been in close touch with our allies. We're announcing new sanctions today as well, that including new authorities to sanction anyone who provides political or economic support to Russia's fraudulent territorial claims. And I've been in close touch with our NATO allies who are united in our resolve to take on his aggression. Yan pa rin ang panibagong pagbabanta naman ni US President Joe Biden kay Russian President Putin. Ano nga ba itong 4 na mga lugar na bagong inangkin, diniklara kagabi nitong Russia? Sinasabing ang lupain sa mga lugar na ito ay kinapapaluban na mayayaman, heavy industry, mayaman sa sakahan at kritikal para maging tulay naman sa pag-supply ng fresh water patungo naman sa tinaguriang Crimea. Ang rehiyon ng Donetsk at Luhansk ay doon naman nakabase ang 2 breakaway republics na matagal nang sinusuportahan ng Moscow mula pa noong 2014. Ang lugar naman ng Kherson at parte ng Zaporizhia ay nandito rin yung nuclear plant at kinokontrol ito ng Russian forces mula pa na magsimula ang invasion ng Russia noong huling bahagi ng buwan ng Pebrero. Nasa halos 9 na buwan na ngayon ang patuloy naman na invasion at pag-atake ng Russia dyan sa Ukraine. Kapansin-pansin naman ang presensya sa seremonyas kagabi ng leader ng 4 na riyon, sina Yevgeny Baletsky, ang head administration ng Zaporizhia, Vladimir Saldo, gayon din ang nagmula sa Kherson na si Denis Pushilin, mula sa self-proclaimed Donetsk People's Republic at si Leonid Pashenik mula naman sa self-proclaimed Luhansk People's Republic. Sa pagkatapos ng programa ay pinirmahan ni Putin ang agreement sa accession ng 4 na riyon at patungo sa Russia, at pagkatapos ay nagpakuha sila ng larawan at kasama yung 4 na mga leader na bagong sinatop na riyon mula sa Ukraine.
Samantala naman, sinimulan nang ipatupad kaninang madaling araw ng ilang mga oil companies ang bawas presyo ng liquefied petroleum gas o LPG bilang salubong niyan sa unang araw ng buwan ng Oktubre. Kaninang alas 12:01 naman ng madaling araw nagpatupad ng bawas presyo ang Phoenix Super LPG at nag-rollback ito ng 2 pesos and 55 centavos kada kilo yan, habang ang Auto LPG naman ay may 1 peso and 43 centavos kada litro. Sa panig naman ng Petron, nagbawas din sila ng presyo sa LPG na 2 pesos and 55 centavos kada litro. Epektibo yan kaninang alauna ng madaling araw. Ganon din naman yung Auto LPG na nag-rollback din ng 1 peso and 43 centavos kada litro ng LPG. Ang hakbang na ito ng mga nasabing kumpanya ng langis doon sa LPG price rollback ay dahil yan sa international contract price para sa Oktubre at mababa rin naman daw ang demand ukol dito. Batay na rin sa datos mula sa Department of Energy, nagpapakita ng retail prices para sa 11 kg na LPG cylinder ay nasa pagitan yan ng 838 pesos hanggang sa 1,024 pesos. Samantala sa kaugnay pa ring balita, naniniwala naman si Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na mahigit sana sa piso ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo kung hindi lamang humina ang piso laban sa dolyar. Kung maalala, nakasandal ang Pilipinas sa supply ng mga langis mula naman sa mga inaangkat sa ibang bansa. Una rito ay lumutang impormasyon na posibleng mag-rollback sa susunod na linggo ang krudo sa 70 pesos kada litro, habang ang gasolina naman ay maaaring mag-rollback daw sa 80 centimos bawat liter. Ang naturang halaga ay pwede pang magbago. Sa darating na Lunes pa kasi, pinal na maglalabas ng kanilang mga presyuhan ang mga kumpanya ng langis kung magkano ang ibabawas para naman sa implementasyon sa araw na yan ng Martes. Samantala naman, sa ibang balita dyan sa Malacanang ay pinupursige pa rin at kanilang pagtiyak na ang Pangulong Bongbong Marcos na mapababa yung tinatawag na mga budget deficit at ginarin yung mga economic managers na katutok din sa patuloy na paghina ng piso kontra dolyar. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Nagmalaki ng Marcos administration, partikular na siyempre ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung pagliit ng budget deficit ng bansa. Yan ay kasunod ng mga effort umano ng economic managers na kanilang sinimulan pag-upo ng Marcos administration at yung paglalaan nito ng pondo para sa mga proyekto. At yan ay naitala noong Agosto at ang budget deficit kasi ay ito yung mataas na halaga ng gastusin kaysa o kung ikukumpara sa kinikita ng gobyerno. Naitala ng pamahalaan ng 72 billion pesos na budget deficit nitong Agosto ng taong kasalukuyan kumpara doon sa 120.9 billion noong nakalipas na taon o kasagsagan yan ng COVID-19 pandemic. Parehong panahon kung ikukumpara, Bombo Elmar, at nabawasan nga yan ng nasa 48.9 billion pesos. Sinasabing ang pagliit ng kakulangan sa pananalapi ng bansa ay resulta ng bumabang 28.23 na bayarin ng gobyerno na sinabayan ng mabagal na gastos na naitala sa 6.39%. Ang year-to-date deficit naman mula Enero hanggang ngayong araw ay lumiit ng 833 billion pesos kumpara sa 958.2 billion pesos noong panahon ng partikular noong Enero hanggang nitong Agosto ng nakalipas na taong 2021. Samantala, tumaas naman ang koleksyon o kita ng pamahalaan nitong Agosto at yan ay naitala na pumapalo ng 332.4 billion pesos. Resulta man ito ng mataas na tax at non-tax collections na kanilang ipinapairal sa iba't ibang mga negosyo dito sa ating bansa at yan ay regular na napag-uusapan sa gabinete. Nagkaroon din ng iba yung atensyon ng Pangulo tungkol sa kalagayan ng ating local currency sapagkat nitong mga nakalipas nga na linggo ay napakababa
ng ating local currency kumpara sa US dollar. Pero batay umano sa kanyang konsultasyon doon sa economic managers, hindi lamang sa Pilipinas nangyayari ito dahil ang dolyar ng Estados Unidos ay iba yung pinalakas. Kaya naman ang naapektuhan ay yung mga bansa na gumagamit ng ibang currency at pumapalit ng regular dito sa US dollar. Pero para sa Pangulo, anuman ang sitwasyon sa kalakalan, hindi raw dapat pabayaan ang benepisyo ng mga mamamayan, lalo na yung mga nasa panig ng may kukonsidera na poorest of the poor. Narito naman ang pagbabahagi dyan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Since this new administration began, the implementation of the Contribution Subsidy Provider Program. Inaalalayan natin yung mga hindi masyadong makapagbayad at naghahanap tayo ng paraan para hindi naman sila na masyadong mabigat ang kanilang hinaharap na pangangailangan, especially during the pandemic. Also the flexible payment scheme for fishermen and farmers. Alam naman natin na dito sa pandemyang ito, sila talaga ang tinamaan ng husto at sila ang nais nating gustong tulungan. Dahil sila ang pundasyon ng ating ekonomiya, sila ang nagbubuhay sa ating lahat, kaya't itong tulong na ibinibigay ng SSS ay napakalaking bagay, hindi lamang sa mga fishermen at saka mga farmers, kung hindi sa sa lahat ng mga Pilipino. Bahagi yan ang naging mensahe ng Pangulo sa anibersaryo ng Social Security System at mensahe na rin para dun sa iba pang sektor na may kinalaman dun sa pagpupursige ng pamahalaan na mapalakas ang ating ekonomiya para mabibigay yung pangangailangan ng nasa mahihirap na sektor ng lipunan, kagaya ng ating fisher folks at mga magsasaka. Karamihan dyan nananatiling mahirap pa rin at pilit na tinutulungan sa mga ganitong effort. Meron din sa panig ng mga trabahador ng gobyerno, yung Government Service Insurance System at iba pa, yung hindi saklaw ng naturang mga tanggapan, ito yung hindi man lang miyembro ng kahit ano dyan, Bombo Elmar, at umaasa doon sa benepisyo, halimbawa yung 4Ps at iba pang mga kalintulad na programa ng pamahalaan. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, sa ibang usapin, maki-update kami kung anong schedule ngayon ng Pangulong Marcos dahil sa may mga lumabas na issue. In fact, naging usap-usapan the past few days na ngayong weekend daw ang Pangulong Marcos ay tutungo dyan sa Singapore upang manood sa imbitasyon na rin ng isang sikat na racing activity, F1 Formula 1. Bombo Dennis, yan ba ay kumpirmado na ng Malacanang na babalik, tutungo muli ng Singapore ang Pangulong Bongbong Marcos sa Bombo Dennis? Hanggang kagabi, Bombo Elmar, ay kinukulit natin yung Office of the President at Office of the Press Secretary at sabi nila, there is no information yet. Yun yung tugon nila, Bombo Elmar. So, antabayan na natin kung anong mga development, lalo't walang inilabas na schedule para sa araw na ito sa aktibidad ng Pangulo. So, antabayan na natin. Baka naman may mga event or activities, may mga panunumpa sa loob ng palasyo, ay yan yung susubaybayan natin. Dahil nga, siyempre, malaking issue kung tutusin, sapagkat tayo'y tumutugon pa rin dito sa sitwasyon, epekto ng nagdaang mga kalamidad. So, titignan natin, Bombo Elmar, at this point in time, walang kumpirmasyon ng Palasyo Malacanang hinggil dyan. Naitanong ko yan kasi kung sakasakali, Bombo Dennis, siyempre posibleng itago muna dahil sa parang it's a personal thing, hindi naman working visit, Bombo Dennis, kasi sabi, mahilig daw ang Pangulong Marcos sa mga karera na yan, mga gandang masakyan, at mismong yung Prime Minister ang nag-imbita. So para maging hudyat din dito na pagbubukas na ng Singapore, pakikibahagi dahil sa kalapit at kaibigan ng bansa ang Singapore upang makiisa ang Pilipinas sa magitan nating Pangulong Marcos dito naman sa pagbubukas na ng ekonomiya at hudyat nga ito na sikat na racing activity na siyang magiging hudyat sa buong mundo kung gaano na kahanda, kabukas ang Singapore at ang Pilipinas nga dyan kung sakali ay tutungo di umano ang Pangulong Marcos, Bombo Dennis. Yes. Bombo Elmar, initially sinasabi naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na ano't ano man yung mga lakad ng Pangulo, hindi man direkta may kinalaman dito sa Singapore Formula 1 race, ay sabi niya,
ay nakatuon pa rin naman ang atensyon ng Pangulo kahit siya ay lalo na nung nasa Singapore, nasa Indonesia at Estados Unidos, na yung atensyon niya nakatuon pa rin naman dito sa Pilipinas. So titignan natin na lamang Bombo Elmar kung anong mga hakbang at kung matutuloy nga ba. Pero yan ay imbitasyon. Sabi nga nilang nung iba ay kumbaga momentous event yun na Bombo Elmar dahil magbubukas na yung ekonomiya at iba pang mga aktibidad. Kumbaga face-to-face ito, Bombo Elmar, at malaking event dyan sa Singapore. At yan ay inaabangan. Maraming mga bilyonaryo yung nakaantabay dyan na talagang pumupunta, Bombo Elmar. The past days sa Bombo Dennis, ang Pangulong Marcos sinabi niya hindi siya bibisita muna sa mga lugar, palipasin mo niya ang ilang mga araw. Doon naman sa mga tinamaan ng bagyo to, no? Kaya nagsagawa muna siya ng aerial survey. So lumipas ng ilang araw, Bombo Dennis, baka may schedule na ang Pangulo sa personal visit niya sa mga matinding tinamaan ng super bagyo na si Carding. Meron na bang ganung mga schedule, Bombo Dennis? How's that? Well, ang initial na sinasabi ng Pangulo ay ipapadala niya si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo doon sa mga lugar na yon at si Interior Secretary Benhur Abalos para sila yung mag-address ng problema at i-relay sa Malacanang. At hindi raw niya nakikita ang mga kailangan na personal na tunguhin yung mga lugar habang ongoing pa yung mga proseso na pagsasaayos. Sapagkat sabi niya, mas malaking abala pagka siya yung nasa ground dahil mauobliga yung local police, yung iba pang mga opisyal doon na samahan siya. Dahil siyempre, bilang kortesiya na rin, Bombo Elmar. Pero yung pagtugon, dapat nakatuon muna ang atensyon doon sa mga pangunahing apektado ng nagdaang kalamidad. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa iba pang mga balita. Ipinagmalaki ng Commission Elections sa COMELEC nasa 80% na pala silang handa kung sakaling gaganapin ang barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Disyembre. Ginawa ng komisyon ang paglilinaw sa kabila ng panawagan na ipagpaliban ito at ginarin ang pagpasa ng panukalang batas sa Kongreso. Pero ayon naman dito kay COMELEC spokesman na Atty. Rex Laudianco, kung tutusin daw ay tapos na sila sa pagbili ng mga election paraphernalia na i-deliver na sa loob ng 2 linggo. Habang ang pag-imprinta naman sa mga balota ay nagsimula na rin noong pang nakarang linggo sa National Printing Office sa Quezon City. Inaasahan naman na matatapos ito sa loob ng 1 buwan. Maging anya ang lahat ng mga accountable ay nasaan na may dideliver na raw ito sa loob ng 15 days. Agad din namang nilinaw ni Atty. Laudianco na kahit pa man ang mga balota na imprenta na may petsang December 5, 2022 ay maaari pa naman daw itong magamit kung ipagpaliban ang halalan ngayong taon at ilipat naman sa susunod na taon. Kaya naman wala rin namang mas masasayang pa dahil sa magagamit pa rin ito sa susunod na taon. Sa ngayon ay mag-decision pa ang COMELEC kung ito tuloy pa rin ang nakatakdang filing ng Certificates of Candidacies o mga COCs na tatakbo naman dyan sa barangay at sangguniang kabataan elections o kaya magtakda ng panibagong schedule para naman sa susunod na taon. Samantala naman, dismayado umano ang ilang grupo ng mga election watchdogs matapos na pagtibayin na ng Senado at ng Kamara ang panukalang batas na magpapaliban sa barangay at SK elections sa buwan ng Disyembre. Ang naturang panukala ay pirma na lamang ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kailangan. Sa kabila naman nito, patuloy pa rin naman ang panawagan ng ilang National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL at maging ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE na sana ay hindi na lamang ipagpaliban ang eleksyon. Inamin naman ni NAMFREL Secretary General Eric Alvia na labis ang kanilang pagkadismaya sa mga pagsusulong na ipagpaliban ang barangay at SK election dahil sa hindi ito ayon sa demokrasya at pinagkaitan pa ng publiko pinagkaitan pa ang publiko sa karapatan nilang bumoto. Ayon naman sa grupong LENTE, sana raw ay itinuloy na lamang ang halalan dahil 3 beses na itong ipinagpaliban mula pa yan noong taong 2016. Kaya naman ilan sa mga opisyal ay nasa 5 taon na ang tagal ng panunungkulan. Binigyang diin pa ng naturang election watchdog na ang postponement ng barangay at SK election ay hindi makakatulong na makatipid at sa halip ay mas gagastos pa ng mas malaking pondo na siya rin namang kinatigan ng COMELEC.
Samantala, bago tayo magpatuloy, ay bigyan daan ko muna itong ating panayam. Napakahalaga ng ginagampanang papel ang ating mangingisda, ang ating fisher folks. Nitong nakalipas lamang na pagtama ng super bagyong si Carding, marami sa ating mangingisda ang apektado. At kasama natin live nationwide, worldwide, ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang Information Chief Spokesman, Mr. Nazario Briguera. Good morning po sa iyo, Mr. Briguera. Si Bombo Elmar to, ang aking co-anchor si Bombo Everly. Kamusta po kayo? Good morning. Yes, Bombo Elmar and Bombo Evelyn, magandang umaga po at sa lahat ng masugid na taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. Po, Mr. Briguera, ilang mga mangisda natin na apektado sa nakaraang pagtama ng bagyo dito sa ating bansa, sir? Just siguro yung estimate kasi ang hardly hit natin ay ang Pulilio Group of Islands dito sa Region 4A. Sa talaan natin, I don't have the exact record, pero in terms of municipal fishing vessels, like sa region, doon sa mga hardly hit affected regions, like sa Region 3, mga nasa 9,345 municipal fishing boats dyan ang nandyan. So sa 4A, mga nasa 13,390. So sa Mimaropa is nasa 29,975. So kung estimate natin na 1:1, isang bangka, isang mangisda, so ganon yung tinitingnan nating figure. Ganun po ba? Okay. With this development, kasi may mga grupo dito sa ating bansa umaangal, ano po ang pagtiyak dito ng BIFAR, Department of Agriculture, yung ginagawang response, pagtulong po sa ating mga apektadong mga mangingisda, Sir Naser? Yes, siguro bago yung intervention, gusto lang natin bigyan din ng ating mga taga-subaybay ng update. As of 30 September, nasa 116 million pesos na ang naitatalang halaga nung nangyaring danyos dahil nga dito sa bagyong Carding. At sa halagang ito, nasa 47 million yung halaga ng mga damaged municipal fishing boats and gears doon sa ating mga baybaying komunidad. Samantalang sa aquaculture naman ay nasa 66 million ang halaga ng mga danyos na nangyari, at sa pagtatala din ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nasa 2.9 million pesos naman yung nangyaring damage dun sa aming mga BIFAR Technology Outreach Station. So taking into account yung mga sinabi nating mga halaga ng danyos, so nakatuon ngayon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilalim ng Department of Agriculture yung pagbibigay ng interventions katulad po ng mga boat repair materials, kasali dito yung marine plywood, yung epoxy, at gayon din sa aquaculture yung pamimigay ng mga fingerlings. In fact, sa regions CAR, Region 3 and Region 5, tinataya natin na nasa 554,000 pesos ang magiging halaga ng mga fingerlings na ibibigay doon sa mga naapektuhan ng bagyo. At samantalang sa BIFAR Central Office naman, sa ngayon, magpapalabas ng initial na 10 million pesos para po sa pagbibigay nga ng tulong doon sa mga mangingisdang naapektuhan ng bagyong Carding. At patuloy na kinakalap ang halaga ng mga damage sa ating mga baybayong komunidad, at kapag kompleto ng nakonsolidate ito, ibibigay po ito sa Department of Agriculture, i-request ito sa DBM sa pamamagitan ng Quick Response Fund para tugma yung maibigay na mga intervention sa ating mga baybayong komunidad ayon doon sa actual na damage na nangyari dahil nga dito sa nakaraang bagyong si Carding. Okay, dito naman po sa ating mga kababayan po nga mangingisda, saan po bang mga lugar ito po nga nakapagtala ng mga affected po natin mga fishermen? And dito nga po sa parte po ng Manila Bay, Laguna de Bay, una na rin po silang nanawagan po ng tulong mula po sa ating gobyerno. Kamusta po yung action po dito sa ngayon? Yes ma'am, katulad ng nabanggit ko kanina, ang hardly hit natin yung Region 4A, yung Calabar Zone, lalo na doon sa Pulilio Group of Islands. In fact,
The following day, right after the typhoon, bumaba doon ng ating regional director ng Calabar Zone, si Regional Director Sabi Malvas, at kaagad na nagsagawa ng mga masusing pag-assess ng mga nangyaring danyos doon sa ating mga kasamahang mangingisda, sa ating mga mangingisda. And of course, nandyan din ang Region 3, may Maropa, Region 5. So, yung nangyari namang bagyo ay halos buong Luzon yung tinamaan nitong bagyong si Katrina, isang super typhoon. At doon sa tinatanong niyo, ma'am, na mga interventions katulad nung nasabi ko kanina, yung sa capture fisheries, kapag ganito kasing may bagyo, ang tinatamaan talaga yung ating mga bangka ng ating mga mangisda, yung kanilang mga lambat. Although at the onset nung bagyo, automatic naman na nagbibigay tayo ng abiso na sa ating mga sa ating aquaculture subsector. And doon sa punto na tinutukoy ninyo, ano ang magiging aksyon ng gobyerno, patuloy po nakahanda palagi ang gobyerno po na tumugon sa sektor ng pangisdaan kapag mga ganitong tinamaan po sila ng kalamidad, dahil kailangan po makabangon kaagad kasi dito na nakadepende ang ating food security. So kailangan makabalik sa hanap buhay ang ating mga mangisda at muling mag-operate ang ating mga fish pond operators, nang sa gayon tuloy-tuloy ang daloy ng supply ng isda sa ating mga pamilihan. Okay, Sir Briguera, nababanggit niyo po itong food security dito sa ating bansa. Kamustahin ko na rin po yung supply ngayon ng mga isda sa atin pong bansa. Sapat pa rin po ba at hindi po ba ito affected dito po sa demand ngayon ng atin pong mga kababayan? Of course, yung sa mga sumunod na araw matapos ang bagyo, syempre expected yon na may nakita tayong reduced landing ng ating mga isda. Pero nitong mga nakaraang araw, ayon sa aming monitoring report, kasi meron din po kaming isang departamento sa aming ahensya na nangangasiwa doon sa pagmonitor ng ating mga pamilihan, lalo na dito sa Metro Manila. So far, stable, may nabibili pa rin namang supply ang ating talagang sinisikap nila na makabangon kaagad, makabalik sa kanilang hanap buhay, nang sa gayon patuloy na makatulong sila sa seguridad ng pagkain dito sa ating bansa. Alright, maraming salamat sa mga assurances na para sa ating mahalagang sektor sa ating lipunan, itong ating mga mangisda. Mr. Nazario Briguera, Sir Nazer, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinagay niyo sa inyo ng mga listeners at viewers ng Bombo Radio Philippines. Good morning po sa inyo, Sir Nazer. Magandang umaga at magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig, at mabuhay po ang Bombo Radio Philippines. Thank you very much po. Ang tagapagsalita, Information Chief ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, o kaya naman ay BFAR. Balik tayo sa ating pang mga balita. Ibinasura ng Taguig Regional Trial Court ang motion ng kampo ng aktor-comedian na si Vong Navarro na manatili ito sa kustodiya ng National Bureau of Investigation, NBI. Nakulangan umuno ang korte sa rason ng kampo ni Navarro kung bakit ay nararapat ang mga ito na manatili sa kustodiya ng NBI. Bigo kasi niya ang aktor na magbigay ng sapat na ebidensya na may bantay ito sa buhay, kaya nanganganib ang kaligtasan nito kapag ilipat siya sa Taguig City Jail. Nitong nakalipas sa Setyembre 20, mapila nga itong aktor na manatili ito sa NBI Detention Center dahil sa may banta raw sa kanyang buhay. Mayroon umanong natanggap na text messages ang misis nitong si Vong Navarro na nanganganib ang buhay sakaling ilipat ito mula sa NBI. Tiniyak naman ng mga personahe ng Taguig City Jail na kanilang poproteksyonan ang karapatan ng mga bilanggo. Kung malala, voluntaryong sumuko sa NBI ang aktor matapos lumabas sa mandamiento de aresto nila naman sa kasong rape. Nagbunsod ang kaso ng ireklamo ito ng modelong si Denise Cornejo noong pang-Enero ng taong 2014. Samantala sa iba pang balita, sunod namang bubusisiin ng Department of Education ang Senior High School Program sa buwan yan ng Nobyembre. Kaya ito nga ay kasunod na rin ng pagkumpleto na rin ng isinagawang pag-review ng kagawaran o ng Department of Education doon naman sa iba pang curriculum, mula yan sa kinder, sa elementary at gayon na rin sa junior high school program. At kaugnay nga niyan ay nagpapatuloy ang sinasagawang pag-review dito naman sa curriculum pa para naman sa mga senior high school. Samantala pa, ito na mga
Sa katunayan ay nagsimula na rin itong ginawang pagkonsulta ng kagawaran para yan sa mga stakeholders, kabilang yung mga private stakeholders at gayon din yung mga eksperto sa naturang sektor upang maigi na rin masuri itong K-10 na curriculum. Ayon pa kay Education Spokesperson Michael Powa, nakapokus ang K-10 learning competencies ng mga mag-aaral para matukoy ang pangangailangan ng mga estudyante. Samantala, nakasentro din ang curriculum na ito para naman yan sa foundational literacy at functional literacy. Bagamat inamin naman ng opisyal ng Department of Education na hindi pa available sa ngayon ang komprehensibong resulta ng kanilang ginawang pag-review, subalit kanila itong ilalabas sa oras na masuri na ng mga stakeholders ang naturang curriculum. Umaasa naman ang opisyal na matatapos sa loob ng isang taon o sa June 2023 ang pag-review sa K-12 na siya namang direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos. Samantala naman sa ibang balita, nais namang panagutin daw ni Senator Grace Poe ang sinumang bumili ng 3 train sets sa China na hindi compatible sa release naman ng Philippine National Railways o PNR sa ginawang pagdinig ng proposed 167 billion pesos na 2023 budget ng Department of Transportation na paparating na raw ang nabanggit ng mga train set kung saan walang paglagyan ito dahil sa hindi raw magagamit sa Philippine National Railways bunsod ng pagkakaroon ng masikip daw na release nito. Dumepensa naman ang PNR General Manager na si Jeremy Regino at sinabi nito na ang PNR Board ang may desisyon sa nasabing pagbili ng mga train mula sa China. Noong taong 2019 ay pumasok ang gobyerno sa loan agreement sa China. Kinausap pa nila umano ang China na kung maaari ay magkaroon ng adjustment para makapagkasya daw ito sa mga release ng tren dito naman sa Pilipinas. Samantala pa, ilang mga kababayan may iba't ibang naging saloobin na gawing batas ang SIM card registration bill sa bansa na pirma na lamang ng Pangulong Marcos ang inaantay. Kaugnay niyan may balita si Bombo JC Galvez. Bombo Elmar at Bombo Ever, sari-sari ang naging reaksyon at mungkahi ng mga Pinoy, maging ang mga nagtitinda ng SIM card na gawing batas ang Subscriber Identity Module o SIM card registration bill sa Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radyo, ibinahagi ng mga gumagamit ng SIM card na makabubuti raw na gawing batas na ito upang maiwasan na daw ang text scams na talamak ngayon sa bansa. Kasi para iwas scam, para safe yung number mo na ikaw lang talagang gagamit. Kasi para iwas scam, para safe yung number mo na ikaw lang talagang gagamit. Pabor naman po. Naiwasan na rin yung mga text scam. Kasi syempre, talamak na rin. Sa sinabi sa Senado, so pabor naman po ako. Kasi maganda rin naman po ang epekto nun eh. Aking pananaw dun sa SIM card registration bill, no? Para sa akin, okay din siya. Kasi syempre, may iwasan yung mga text scam nga, tsaka yung mga gumagawa ng kabalastugan. Tapos, sa isang banda rin, marami rin maapektuhan na retailer eh. Kasi yung mga karamihan na nagbebenta sa vendors kasi, syempre nag-aangkat lang, tapos binibenta lang nila as ganyan, di ba? Marami rin kasi mababawasan na magbenta ng mga SIM card kasi pili na lang yung mga pwede magbenta rin. So maapektuhan rin yung business din somehow. Ayan, Bombo Elmar, ang pahayag ng mga seller, gayon din ang mga gumagamit ng SIM card kaugnayan sa pagpasa ng SIM card registration bill sa Pilipinas. Yan ang bahagi ng salubing gayon din ni Martin, kaugnay na gawing batas na raw ang SIM registration bill dito sa ating bansa. Una rito, aprobado na sa Senado ang Senate Bill number 1310 na kinakailangan mag-register muna ang mga gagamit ng SIM card bago ito ma-activate. Ito raw kasi ang isa sa mga paraan upang masugpo ang pagkalat ng mga text scams, data breaches at krimen kaugnay sa paggamit ng mga mobile phone units. Titiyakin naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT na masusunod ng mga telecommunication companies ang pamantayan ng ahensya sa pag-secure ng mga personal na impormasyon na kanilang subscribers. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala naman sa ibang balita, iniulat po ng Department of Health na mas mababaw umano ang naitalang COVID-19 cases sa buwan ng Setyembre. Lumalabas na bumaba raw ito ng 34% kumpara naman nung nakalipas na Agosto. Ayon naman sa datos ng Department of Health, nasa 69,442 na ang mga COVID-19 cases na nai-record noong September kumpara noong August na nasa mahigit 104,000. Mula sa daily average na 3,370 noong buwan ng Agosto, ang naturang bilang daw ay bumaba pa hanggang 2,315 nitong nakalipas lamang na buwan ng Setyembre. Sinasabing ang number of new cases sa September ay ang pinakamababa na raw sa loob ng 3 buwan. Nitong nakalipas lamang na araw ng Biyernes, ang Department of Health ay nakapag-record din ng 2,489 na mga bagong COVID-19 cases. Ito na ang ikalawang sunod na araw na mahigit sa second day na magkakasunod na mahigit sa 2,000 ang COVID-19 cases na tatala. Lumalabas din sa nakalipas na 2 linggo ang National Capital Region pa rin ang nanatili naman sa may highest cases sa 13,991. Sinusundan ng Calabarzon, mahigit 5,000. Central Luzon naman ay mahigit sa 2,000 o halos 3,000 na. Yung Davao Region naman merong mahigit 1,000 at Western Visayas naman nasa mahigit 700. Yung mga active ngayon na cases sa Pilipinas, ito po yung mga pasyente na nagpapagaling pa, ay nasa eksaktong bilang na 29,118. Samantala naman, lumobo pa umano ang pagkakautang o outstanding debt ng national government sa kabuang 13.2 trillion pesos sa pagtatapos yan ng buwan ng Agosto. Ayon pa sa ulat na ibinahagi naman ng ibang kumpanya, katulad na lamang ng Bureau of Treasury, mas mataas ito ng nasa 133.64 billion pesos o 1% kumpara naman noong buwan ng Hulyo. Nilinaw naman ng Bureau of Treasury ang pagtaas ng pagkakautang mula noong pagtatapos ng Hulyo nitong taon ay dahil umano yan sa pag-i-issue ng tinatawag na domestic securities at currency adjustments. Sinasabi naman na nasa 68.7% ng mga pagkakautang ng gobyerno ay mula yan sa domestic borrowings na nasa 8.94 trillion pesos. Habang yung external debt naman ay nasa 31.3% o mahigit pa sa 4.8 trillion pesos. Sinasabing umutang ng husto ang Pilipinas sa kasagsagan niya ng COVID-19 pandemic. Gayunpaman, tiniyak naman ng economic manager ng administrasyon na mas rerendahan pa nila ngayon ang pangungutang ng bansa. Samantala pa rin, binuksan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, ang nasa 43 mga pre-pandemic public utility vehicles routes. At good news ito para naman sa mga mananakay at ginarin sa mga drivers at mga operators sa Metro Manila. Dahil sa batay kasi sa Memorandum Circular. At ginarin sa mga drivers at mga operators sa Metro Manila. Dahil sa batay kasi sa Memorandum Circular, yung mga reopen routes ay para sa mga buses, mga traditional jeepneys, mga modern jeeps at mga utility vehicles. Sa ilalim ito ng Metro Manila Urban Transport Integration Study Update. At yung capacity program sa ngayon ay mula raw sa kabuang mga ruta na 43 na at ginarin yung 20 ruta rito ay para sa mga bus kung saan nasa 100 o 1,675 units ang papayagan ding makabiyahe. Nagpaliwanag naman ang LTFRB na ang pagbubukas na turang mga ruta ay pagtugon na rin sa pangangailangan ng pampublikong sakyan sa gitna ng pandemya at pangbuhayan ng PUV drivers. Nagpalala rin naman ang LTFRB sa mga PUV operators at mga drivers na ang pagbabalik ng serbisyo ay dapat din nasundin ang mga pulisiya na nakapaloob naman sa Certificates of Public Convenience nila. Dahil sa kung hindi ay posibleng patawan mga ito ng multa o mga penalties. Ang naturang hakbang ng LTFRB ay sa gitna na rin ang simula na ngayong Oktubre ang implementasyon ng dagdag na pasahe sa mga pampublikong sasakyan. Istambay muna ang Bombo Radio Bacolod sa pagbubukas na ng sikat na Mascara Festival, pero bago yan sa ating munang mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz!
Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang grupo ng siklista natuwa sa pagpasa sa ikatlong pagbasa sa Senado ng Walkable at Bikeable Communities Bill. Alamin yan sa nikalap na balita ni Bombo Jovino Galang. Ikinatuwa ng grupong Bike to Work PH ang pagpasa sa ikatlong pagbasa sa Senado ng Senate Bill 1290 o ang Walkable and Bikeable Communities Bill. Layo ng nasabing panukalang batas na magkaroon ng ligtas na bike lanes sa lahat ng mga lugar sa bansa. Ayon kay Kiko Vicente, ang presenter ng Bike to Work PH, na malaking tulong ito sa mga nagbibisikleta papunta sa trabaho dahil meron na silang ligtas na daraanan. So, isa sa mga advocacy namin for doing that channel is for people to encourage biking to work. And then, in line with that, syempre, you cannot encourage people kung yung dinadaanan nila is there are a lot of hazards and threats. Kaya when I saw yung regarding sa post regarding sa third and final reading kay Senator Pia, which she created in sa Senate Bill 1290, I was very happy with that. And looking forward na hopefully ma-approve to by the executives. May mga LGUs that implemented and deployed yung bike lane. However, when it comes to the law or yung talagang sabihin nating higpit, nakikita ko talaga na talagang nababypass and talagang nadadaanan yung bicycle lane. Will be only possible na hindi madaanan if there are like yung safe pathway or there's like a physical barrier sa pinaka-bike lane. So, implemented siya wise. But yung talagang strictly na bawal daanan because it's really dedicated for the bike lane, I think that falls short on that category. Nito ikinaila na maraming mga naaksidenteng siklista dahil wala silang ligtas na daanan, kaya umaasa ito na tuluyan ng magiging batas ang nasabing Senate Bill 1290 o Walkable and Bikeable Communities Bill. Nakikita ko na paint yung bike lane sa mismong sidewalk and then may mga obstacle. So, dun nga sa page namin na i-post ko na makakapag-bike to work ka na, may libre ka pang obstacle. Kasi nga, kumbaga, nailagay lang talaga siya. So, I think when you put a bike lane, you should also consider yung urban planning on that case. Kasi, importante na dapat siya, pwede talagang daanan. So, what's the use of having a bike lane kung naglagay ka nga ng bike lane kaso may obstacle or hindi mo naman madadaan? Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Samantala naman sa ibang balita, nakatakdang bumisita raw sa Pilipinas si Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman bago matapos ang taon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito'y bahagi ng kanilang pagbisita sa 5 mga bansa sa Asia, kabilang narito ang Thailand, Malaysia, Brunei at Pakistan. Ibinulgar ito sa pagpagtulong na rin o pagpulong nitong Saudi Foreign Minister Prince Faisal bin Farla Al Saud kay Pangulong Bongbong Marcos at kay DFA Secretary Enrique Manalo. Bagamat ayon kay DFA Assistant Secretary for Office of Middle East and African Affairs, Alfonso Ver, hindi pa naisapinal sa ngayon ang plano para sa aktibidad ng pagbisita ng Crown Prince dito naman sa bansa. Sa kabilito, inaayos na rin ng DFA ang ilan sa kanilang ilalatag gaya ng taxation at investment promotion. Ayon pa sa opisyal ng DFA, malaking kailanganin ng preparasyon gaya ng logistics at requirements. Bago tayo magpatuloy, at last, nasa linya na rin, isa po sa magiting na senador dyan sa Senado. Siya po ang minority floor leader ng ating bansa dyan sa Senado, si Senator Coco Pimentel. Ito po si Bombo Elmar, ang inyong kasama, ang king co-anchor si Bombo Ever. Good morning, kamusta na po kayo, Senator Coco? Bong, sa inyong lahat, magandang umaga, maayong buntag na imbag na bigat.
Okay, maayong buntag, live ka ngayon sa Bombo Radio nationwide and worldwide, Senator Coco. Makiki-update po na kami dahil kayo po ang nanguna sa nagbabantay ngayon sa budget sa Senado. Of course, aprobado rin dyan sa Kamara, pero nasa mga kamay niyo po ngayon. Ano pong mga nakita niyo? Understand, tinututukan niyo itong issue sa mga Intel Fund, Intelligence Fund ng ilang ahensya ng gobyerno. Bakit particular interest niyo rito, Senator Coco, sir? Ang interest talaga natin actually yung lump sum. Ibig sabihin ng lump sum yung isang buong halaga tapos isang isang description lamang. Kasi pag walang detalye, yan na yung hindi na transparent, 'di ba? Kulang nga sa detalye at ang isang example ng lump sum ay intelligence funds at saka confidential funds. Meron din iba, central office funds. Yan, lump sum din yan. So, tuwing makaka-encounter tayo ng lump sum, tatanungin natin doon sa ahensya ng gobyerno, ano ba ang detalye dito? And then kung makaprovide naman sila ng detalye, sabihin na lang natin na ba't di na lang natin i-detalye sa batas mismo? Kasi pag wala yung detalye sa batas, pwedeng magamit na yung fund sa hindi talaga nakaplano pero nasa loob lang ng konseptong intelligence na gastos or confidential na gastos. Yun. So ayaw natin ng ganon kasi nga ang direktiba sa atin ng ating konstitusyon ay dapat line item budgeting. Kaya nga sinabi line item. Ibig sabihin nun, kada linya, mayroong description saan ito papunta, and then andun sa dulo yung halaga. Ganun po yun. So, ano lang tayo, tuparin lang po natin ang utos ng konstitusyon, pati ng Supreme Court decisions, yung spirit ng kautusan, mag-line item budgeting tayo. Senator Coco, ito bang dahilan kung bakit nakita nyo dyan sa Office of the Vice President na walang line item budgeting? At ito'y kinu-question nyo dyan kahapon sa Senado, Senator Coco, sir? Meron tayong nakita, for example, sa Office of the Vice President, yung line doon parang confidential fund, 500 million pesos. Ayaw natin ng ganun kasi ano ibig sabihin ng confidential fund? Saan po yung gagastusin? Iba po yun sa bond paper, may halaga. 'Di ba? Office supplies, mayroong halaga. Satellite office, rental of satellite office, may halaga. Iba yun. Yun, klaro yun. Hindi alam natin kung saan papunta yun. Pero pag sinabi mong confidential fund, tapos nilagyan mo ng 500 million na halaga, hindi na natin alam kung saan papunta yung halagang yun. Kaya, sayang, tsaka against the spirit yun of line item transparent budgeting. In fairness din naman, Senator Coco, yung mga dati pong mga budgeting sa OVP, Office of the Vice President, past administration, merong ganito bang sistema rin o walang ganito? Kaya ngayon, kinukusyon nyo, Senator Coco, ngayon lang ba ito nakita nyo na nangyari? Parang hindi ito kustumbre o ugali ng Office of the Vice President na merong ganyang item. Sinabihan ako ng aming chairman na sa past nagkaroon na ng ganyan, pero ang halaga noon na 5 million, ganyan lang, 5 million, hindi po 500 million. So, napakalaking lundag at saka yung customary na yan o yung practice na yan, ayaw natin ipagpatuloy sa OVP. Wag na po lagyan ng confidential or intelligence funds yan kasi hindi naman yan dapat intelligence gathering or surveillance agency. Kasi ang trabaho ng Vice President nasa konstitusyon naman yun eh. Maging handa ka, maging presidente. Tapos kung bigyan ka ng assignment sa kabinete, pwede mong tanggapin, pwede ring hindi. Pero pag tumanggap ka ng assignment sa kabinete, gamit mo na yung budget ng departamento na yon. So no damage kahit walang confidential or intelligence funds ang Office of the Vice President.
ang aking co-anchor, Bombo Ever, your question to Senator Coco. Go ahead. Yes, Senator Coco, regarding po dito sa budget po, proposed budget for the 2023, posible po ba na baka may mga questionable pa na mga pondo na makalusot kung sakali dahil nga certified as urgent na po ito po nga proposed budget for 2023, Senator? Magandang tanong nga yan kasi pati yung certification, medyo disagree ako roon Ang budget kasi yearly activity naman natin yan Every year, parang ritual nga yan Nakaschedule na nga yan So, bakit kailangan i-certify to as urgent? What is the, meron kasing requirement yan sa Constitution that there is a public emergency and the public interest so requires. The budget is a cycle. It's a yearly cycle. It's a predictable yearly cycle. So para sa akin, disagree po ako dun sa certification as urgent, unnecessary, and then maybe inapplicable po yung certification na yun. Wala namang public necessity na kailangan gawin yun. Yun lang nga, ang danger nga doon, yung tinanong mo po, Everly, na baka dahil certified as urgent, magiging dahilan nito na, ay, bilisan lahat ng kilos, bilisan, pati yung mga time period dyan, iklian. Yun, pag may salita sa English, haste makes waste. Kung tayo'y labis-labis na nagmamadali, marami tayong pagkakamali na magagawa. Ihabol ko naman itong tanong, balik sa akin, Sir Coco, mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Yung DepEd, may nasilip din ba kayo dyan na confidential fund na kinu-question nyo rin, Senator Coco, sir? Meron din 150 million pesos. Na hindi rin kostumbre o ugali ng DepEd na may confidential fund. Ngayon, meron 150. Ang suggestion ko, hindi ba sa DepEd maraming line items doon kasi mga libro, of course, libro, sweldo, classroom, upuan, chalk allowance, etc. Marami. Hindi ba mas makakatulong na kung yung 150 million pesos na yon ay gastusin na lang natin sa isang item na directly related sa edukasyon, sa pagtuturo sa ating mga bata. So yun po, kung so yun ang aking point, kung gusto nating manatili yung 150 million na gastusin sa edukasyon, then baguhin natin yung kanyang purpose. Dapat hindi confidential fund. Idagdag natin yun sa mga pangangailangan talaga ng mga guro o pangangailangan ng physical sa classroom. Pero kung gusto natin na talagang pang intelligence yan, pang surveillance yan, pang national security yan, yung 150 million pesos na yon hindi dapat sa Department of Education yun. Ilipat natin sa mga security agencies natin, AFP, DND, National Security Council, etc. Pero syempre mas pabor na ako sa education natin ito gastusin kasi yan din ang direktiba ng Constitution natin Education should get the highest priority in the budget. Alright, Senate Minority Leader Senator Coco Pimentel, maraming salamat sa Zoom video na napakaga ngayong umaga. Maraming salamat at happy weekend po, Senator. Daghang salamat kaninyong tanan. Thank you. Daghang salamat din, Senator Coco Pimentel, ang Senate Minority Floor Leader. Balik tayo, ihabol pa rin nating balita ito. Abay, dyan sa Negros ay simula na, inilunsad na itong Mascara Festival. Bombo Radyo Bacolod, kumusta dyan, Bombo Radyo Bacolod? Yes, Bombo Elmar, na puno ng kasiyahan at ingay mula sa tugtog ng mga banda, ganoon na rin sa iyawan ng mga taong isinagawang kick-off sa Lubong para sa 2022 Mascara Festival na isinagawa dito sa Bacolod City Government Center kagabi. Kahapon bago pa lamang yung performance ng mga banda, Bombo Elmar, maaga pa lang ay naset up na ang mga stage sa harap ng Government Center kung saan idinaos ang event na nagtapos sa isang fireworks display. Inabangan din, Bombo Elmar, ang karamihan ng performance
ni Rico Blanco na isa sa mga naging bisita sa kick-off salubong sa Mascara Festival. Sa tuwa ng mga tao, Bombo Elmar, lalo na at halos 2 taon din na hindi nakapagdaos ng festival, marami ang mga pumunta at napuno itong Bacolod City Government Center. Upang masiguro, Bombo Elmar, ang safety ng mga tao, nagkalat din ang mga personnel ng Philippine National Police o PNP at mayroong din mga naglibot na mga K9 dogs. May inilagay rin ang mga police assistant desk dito sa area o sa palibot ng government center. Inaasahan din na makabilang sa panauhin, Bombo Elmar, sa highlights ng 2022 Bacolod Mascara Festival si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang First Family. Ganon na rin si Vice President Sara Duterte, ang House Speaker at ganon na rin ang Senate President. Inaasahan rin, Bombo Elmar, na aabot sa 2,000 ang mga makikilahok o mga bisita sa gaganaping selebrasyon ng 2022 Mascara Festival. Sa ngayon, Bombo Elmar, 80% ng mga inns at hotels dito sa Bacolod ay fully booked na at inaasahan na mag-fully book ang 100% o ang lahat ng mga hotels at inns dito sa Bacolod sa huling linggo, Bombo Elmar, ng festival sa Oktubre 17 hanggang sa 23. Bombo Elmar, ang Bacolod Mascara Festival ay sinasagawa tuwing buwan ng Oktubre bawat taon, Bombo Elmar. Bombo Zaldi, ngayon lang ba mangyayari ulit na ganito kabongga, kaing grande? The past 2 years, di ba? Matindi yung COVID-19. So face-to-face na rin tayo mangyayari dyan, Bombo Zaldi. Ganun ba? Maluwag na? Yes, Bombo Elmar, at sa ngayon nga medyo malaki-laki yung ginastos din ng city government at paghahanda rin ng city government dahil nga yung tema nga ibalik you home. Ibalik daw yung ngiti ng mga Bacolod noon dahil nga sa 2 taon na walang naisagawa o walang selebrasyon nitong Bacolod Mascara Festival, Bombo Elmar. Talagang nakaka-excite. Darating din yung dinagyang dyan sa Iloilo. So talagang simula na ng ating selebrasyon ng napakagandang Mascara Festival. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Zaldi. Mula dito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consist number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Malakas po ang halaga ng piso kontra dolyar at medyo nakabawi ng bahagya, laban naman sa isang dolyar. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, katumbas siya ng 58 pesos and 62 centavos. Samantala naman, sa iba pang mga currency, ayon naman sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 13 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 67 centavos, ang euro ay 57 pesos and 84 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen.
Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam niyo ba kung saan napanood ang tinuturing na biggest Christmas light show in the world? Walang iba kundi sa Canberra, Australia, noon yang taong 2014. Haabot lang naman sa halos 1.2 million LED lights ang ginamit sa 75 miles cable. Nabasag lang naman ng Christmas light setup na ito ang Guinness World Record para sa largest LED image display. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 85 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 3 minutos sa nakaligad sa takanang alas 8 saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang palatuntunan na Bomboharay Big Time adlaw sang Sabado petsa 1 sa bulan sang Setyembre or sang Oktubre sa buong tiga 2022. Kada siglagyan sa mga inadlaw na pulo na kitang bulan sa buong sa year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 85 dias na lang banwa ang nabilin antas ang adlaw sang Pasko. 85 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Wason Visayas, sa mga nagatutok abroad pinaagi sa paglantaw sa Facebook Live sa ato ng Facebook page sa Bombo Radio Bacolod at sa same time sa ato ng YouTube channel. Welcome na diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Sa mga aga maginakaupo ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga. Sa udalong sa inyo sa kadalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa ruwasang pungsula sa mga balita sa batagal sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubikong nga maging sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ibalo na ito na karoon ng assessment sa Bacolod Police Station 4 sa sining pagbukas kagabi sa Mascara Festival 2022 dira sa BCGC Grounds. Siyempre mo na ginakaidlawanan sa ngaton na mga kauturan na makaligad ang duha ka tuig nga wala kita sa Mascara Festival. Magod man sa COVID-19 pandemic, amo ni ang nagbabalik ang pagpatigayon naton sa festival. So, good sa buong may mga nakahileran ng mga aktibidad sa Banwa kadungan na sining festival. I-check at na karon ng assessment sa mga kapulisan ang nagasako padra sa BCGC. Amo ni ang Bacolod Police Station 4. Inakaroon na sa report with Bombo Carla May Defensor. Mayaraman na kita sang maskara sa Panaa dahil naman ng pagupod sang provincial capital sa pagpatigayon na sang Maskara Festival. Sa requested man ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez and ginamando man sang gobernador. Siyempre te preparado na dira although ang maskara sa Panaad ang patigayonon na Banwa Oktubre 10. Pero siyempre ang tanan, mga LGU dirate sa bongga palanga preparado na. I-check at na karon na nagikan sa Kapitolyo Provincial with Bombo Dennis Rubica.
Sa iba na pang mga balita lokal, mga grupo o kon mga asosasyon sa mga tenants dira sa may Marocan country, meron sang reaksyon na diri Banwa kasunod sang pahayag ni Bacolod Mayor Alfredo Benitez nga pagasiraduhan gid ang ini mga stalls nga ang ilang tag-iya wala nakabayad sa syudad. Kaya ang pahayag man niya kapon sang presidente sang Marocan Country Tenants Association nga ginatagan sila sang tubtob Desyembre 30. However, kuan ang alkalde naman niya pahambalon, siraduhan na gid sila ya. Ang syudad gid nato na masunod na Banwa kay kung sa bagay kalawig dagi man sa ginatag nga tiyempo para sa sining mga nagbaligya dira o kung restaurant bala dira sa may Marocan country para nga mag-settle sang ilang mga arrears. Kay manda ko na kaysa nga daan ng extend mentras tanto talaga gid na ang extension. I-check na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Atensyon sa mga budget officers sang balay, mayon nga balita mayara sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo epektibo subong Oktubre 1. Kung mayara man sa mga balita gusto nato na batian mo gining mga rollback. Ang Petron Corporation nagapahayag nga sila ang nagapanubo sa nga 2.55 pesos sa kaga 55 centimos sa kada kilogram sang liquefied petroleum gas epektibo alas 12:01 kay nasang kaagahon. Pagod sini Banwa ag 11 kilogram nga tangke mayara sang pagganabo sa presyo nga 28 pesos and 5 centavos. Sa mga balita nasyonal, ang utang sang aton nga pungsod sa pagtakop sa nga bulan sang Agosto nagalapaw na sa 13 trilyones pesos. Nadugang nga na Banwa sa nga 133 bilyones pesos ang ginautang sa aton nga gobyerno sa nga nagligad nga bulan sang Hulyo. Sa iba na pang mga balita nasyonal, DepEd nagakinahanglan na sang masobra 1 billion pesos nga pondo para nga igapakaayo sa mga eskwelahan nga ginaguba sa nga Bagyo Carding. Kung way sa nga pondo, iributang na lang diri ang confidential fund ang ginapangayo ni Vice President Sara Duterte o yadi pa man ipakayo sa mga eskwelahan. Pag-abolish sang Land Transportation Management System sang LTO ang ginakonsiderar sang ilang pinuno. Kaya ini ang ginagamit man ang kono sa mga fixer. Department of Health Banwa minadong juta yung mga Pilipino nga interesado nga magpa-booster shot or magpatublok sa nga booster shot batok sa COVID-19. Sa balita international, ang Hurricane Ian na nag-landfall na sa maya South Carolina, halin sa maya Florida. Mo naman subong ang ginabayo sang nasambit ang bagyo, amo ni si Hurricane Ian. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang kalas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Pati kagabi na puno sang kalipay dra sa BCGC grounds sa Banwa kadungan na sang pagbukas na sang ginahulat-hulat ang ginakalangkagan nga Mascara Festival. Isugod sa bongga meron na sa mga aktibidades. In fact, kay na sa aga pa meron na sa masquerade. Ginaupdan na sa mga kotoran na to ni balang mga bikers dra sa may Bacolod City Government Center. Kay station naman lang gabi ang way na hidlaw, no?
Sino man lang nga beag wala na hidlaw ang maglagaw-lagaw kag sumugmanti syempre magkinasadya. Aminado kita nga timaya pilan na ka mga nagdesisyon ang bisan na ra sila ya sa madamo nga tawo o kunara sila sa lugar nga madamo ang tawo basta outdoor lang siya bala kag open naman lang tiway naman lang nagasuksok sang face mask. Kita ninyo kagabi ganing mga nag-telepo na dra sa BCGC ground sa Banwa kadungan na sang opening sang Mascara Festival. Ang iba na sa ilat syempre way naman lang naga-face mask. Depende naman lang na kaya kung sa bagay managba ng mando sa ngaton sa gobyerno Banwa optional na lang nga pagsuksok sang face mask sa outdoor and open space. Teko nang imoy nga desisyon magasuksok kaya sang face mask tiway naman na sang problema. Kag ang importante lang tin sa jahon na talangan niya kaya preparado ang ato na sining mga otoridad para sa pagpasiguro nga hilway ang ato na sining pagpatigayon sang Mascara Festival. In fact, may raman sang augmentation ang Police Regional Office 6 para sa pagbantay sang kalinong kag katawhay diri sa aton sa syudad. Kaya syempre tanan nga mga kasyudaran na subong amo na gimani ang ginapatigayon na Banwa hindi man na pwedeng apektado lang ginapirme nga tono sa ekonomiya because of the virus. Kuwada sa bagay tinabo naman na sang mga kadabo naman na sang mga vaccinated naman na bala. Although pahayag ang subong sang Department of Health daw kajutay gina ko sa mga interesado nga magpatublo ka sang booster shot. Kagabi medyo traffic gawa ang aton suning nga dalanon. However, basta nagapatigayon kita sang Mascara Festival amo ni gimanaya ang nagakatabo. Ilabi na kon per month sa nangadaan sa medyo nagdamo-damo na giman ang aton suning kwarta no. Nagligan nga gusto. Doon na mo mahangpa na kung ano ang ag-extend sa nga to sa ning kapigaduho na bala. Ginaduganga na pa sang pagasaka sang presyo sang mga nagapangunang mga balaklon. So sa opening kagabi, dahil na to na sila nakita Banwa ang kahidlaw sang tagsa ka mga nagtambong at sa either na dira mga magbarkada ang iba na magululutod o kung magpamilya nga nagpadulong dra sa BCGC grounds para nga magpatigayon o kung magupo na dre sa selebrasyon o kung pagbukas sang Mascara Festival. Kaya mayo na gaman ako na actually dra sa BCGC kay mas maligwa ang area kag daw kumbaga picturesque siya no. Daw masiling mo yung that is may option na kada-ride sa either matalikod kaya sa fountain o kung sa building man niya mismo ya sang BCGC para yung tikon na pang Instagram mo man dara pang my day mo man kon pang post mo yan sa Facebook no bilang pag-update database ng imo sa nga status at least bisan na paano katahom. Sa mga idolo, sa mga nag-idolo, nga ginanamian sa kay Rico Blanco, tiyan mo ginang isaban sa mga ginalaga sa kagabi sa mga nagapadulong nga dra. Nawala si Maris, no? Maris Racal, ang kahagugma sang singer. Speaking sang Mascara Festival Banwa, may raketa sang mga pavilion dra sa may Panada Park and Stadium. Amo ni ang isa sa mga venue para sa festivity. So gin-expand din siya including ang Panada Park and Stadium sa Barangay Mansilingan. Amo niya ang nanaran no kung ang venue sang panaad sa Negros Festival nga ginapatigayon sa tagsa ka bulan sang Abril ang Festival of All Festivals diri sa province of Negros Occidental.
ang panaada sa Negros 3 years na ganyan may kita nakapatigayon since 2020, 2021, and 2022 bago daw sa coronavirus pandemic. Di mayara sang request nagligad si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa Kapitolyo kung pwede ti mapreparar biyang Panaad Park and Stadium para sa Mascara Festival sugod subong Oktubre 1 hasta sa Oktubre 23. Ang construction na dira sa may panaada gina fast track parang makalaggas sa kita diri bisan na paano sa deadline. And ang mga booth dira sa mga LGU ang manginabukas lang banwa ang mga naglain-lain ang mga event ang patigayon nun man dira para sa Mascara sa Panaada concept. Magkanto kaya nga dandra sa Panaada Park and Stadium or Panaada Park katanan ng mga pavilion na sang mga LGU at 31 ka mga LGUs diri sa may province of Negros Occidental including ang syudad sa Bacolod nga ka-32 ang ara dira. And first time ini nga mayara man sang isa ka event for the Mascara Festival nga patigayonon sa may Panaada Park and Stadium. Subong nga tuwig nga aton nga street dance and arena dance competition patigayonon man sa may Paglaom Sports Complex ginapanagyahan man sang Kapitolyo Provincial. Sabay do, ang patigayon nun nadra sa may Bacolod City Public Plaza para sa ato na sining mga kauturan. Kay mas maligwagin man ang nasambit ang area. Ang iban pang mga venue diri amo ni ang Bacolod City Public Plaza and then ang Lacson Tourism Strip. Ang Lacson Tourism Strip. And then adra sa may Upper East sa may Circumferential Road man gyapon. And patabok na lang sa muning tinggo baga ginabantayan sang Bacolod Police Station 4. Alindra sa Upper East padulong banwa sa may Bacolod City Government Center. I-check kami na to na report with the Bombo Dennis Rubica kay Tisubong ang manining isa sa mga ginapreparahan halin na Oktubre 10 para sa pagpatigayon na sang Mascara sa Panaad. Or pwede man na gani panaada sa Mascara. Parang maka-showcase man na deraho Ang iba na sila actually ng mga produkto, ang mga nagalin nila sa mga naglain-lain, ang mga kabanwahan na nakagkasyudaran dahil sa ato na sa may province of Negros Occidental. Tiamo ni ang isa sa mga makita ninyo dara. Ato to siya, Oo. Amo na isa sa mga makita ninyo dara sa may Panaad Park and Stadium. So, walin sa may Calatrava, padulong sa Tubuso, Tuibi, Magalon na, no? Ang mga naglain-lain na sining mga produkto nga ginapabugal sa ngatag sa mga LGU dahil sa ato na sa probinsya, makita nyo naman na dara sa may Panaada Park and Stadium. Sige, balikan din nato na sa report ni Bombo Dennis Rubica sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. It's Christmas in the Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan. Ni pa
Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi 19 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa 8 saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. I-check ka nato na lina sa Maya Capitolio Provincial kaya temo maning isa sa mga partisipasyon sa nga to suning probinsya sa pagbatigayon sa nga Mascara Festival. Amo ning pag-display man sa mga pavilion sa mga 31 ka mga LGUs diri sa aton sa Maya Negros Occidental excluding Bacolod City. Bati mayara man sa pavilion ang Bacolod City dira sa Maya Panaada Park. Nga sa tion nga mayara kita sang Panaada sa Negros Festival. Dire na nagatililingo banatanan nga mga festival sa 32 ka mga LGUs including Bacolod City dira sa Maya Barangay Mansilingan. Pati maybe next year maka-resume na makabalik ka na gaman ng Panaada sa Negros Festival kay tiamo maning isa sa ginahulat-hulat maka-showcase ang tanan nga mga LGU sa ilasin nga mga produkto. Kagate syempre ka sa Dia dira sa Maya Panaada Park and Stadium. Mayroon kita sa maskara sa Panaad concept ini naman niya iya sa Capitolio Provincial. Kasunod man sa request ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Halin sa Capitolio Provincial, Bombo Dennis Rubica sa report. Kamin. Bomber Lane halos patapos na ginapatigayon nga mga renovation sa mga pavilion sa ato sa mga LGUs sa Parad Park. Bumiligati balanta naman ang aton nga probinsya isa man karon sa nag-upod nagpartner man sa syudad sa sining Mascara Festival kaya tawag yang Mascara sa Panaad Bomboylin Gimpatahom gino gani Bomboylin damo na sing mga LGU nga nagpatigayon sa renovation na kaya ang Mascara sa Panaad Bomboylin 1 week lang ni ma-start ini October 10 to 16 1 week na dira iya sa may park na to muning
ang mga LGUs nga reportation dialogue pa since the last month nga ang mga LGU halos tanan nga LGU 31 LGUs diri sa probinsya ang mag-participar bukas na ila sila nga mga pabilyon da is Panaad Park ang tagsa kay mga LGUs baton nila sila sa tag 100,000 pesos pagikan sa provincial government. Di mayo man no, at least ang mga naga-street dance mo danis, meron man sila subsidy, ang mga LGU may araman alin sa probinsya. Correct. Sakto na kay nabalaan Bombo Eileen duwaman ka tuig no pandemic kita way ka Maskara Festival, way kita kawat sa Panaad sa Negros. So ini separado niya no sa Panaad ginato yang ton nga as mentioned earlier at next year sa may nato niya sa aton gobernador sigurado gid ka next year mag-iwat kita sa nga Panaad sa Negros Festival no. So ini video ka na timing ng nanay no sa aton sining Panaad Festival next year daw March ba na Bomberlin no nga subong ya 1 week April no 1 week lang niya subong ang maskarada sa Panaad no tindamo kamada kun halin ka sa City Bacolod sa plaza sa government center sa pilapag ka mga maskara sites na ton pwede gid sila magkapadulong dito sa Panaad Park na from October 10 to 16 no dati sila ton kuan man nila da obserbaran o makitaan nila da pag showcase no sa mga GEOs sa ilaman niya nga mga produkto naroon da nga mga services nga pwede mo ma-avail no makitaan magadto ka sa tagsaton ka mga banwa kay syudad diri sa probinsya kay Bombo Eileen ang Maskara Festival sinaton damo kita sa mga turista na dilalin diri sa palibot sa probinsya may mga turista sa ibang probinsya may mga turista rin sa Gua. So, as isa man ka pamaki, ma-showcase man sa probinsya ang ari no, sa sining Maskara Festival. Kasi hindi lang Bacolod, hindi lang Katuan. Makakadto man sila sa ibang bayan sa ngaton nga probinsya. So, damo na. Singkutan sa LGUs. Ang rambutan sa Talisay, guro, makalabot na din, no? Pwede. Tigrambutan sa buong Bambo Dennis. Tigrambutan. Oo. Timing gate no kay kon next year sa April daw lilipas na yan kwan. Tapos tigrambutan. Timing gate subong no singko tananda nga kun anong ara sa mga LGUs makit-ang gina nila da sa Panaad Park no. Ang sila inyong kwan the one town product? Kung sa mga sa silay, kung ano mo yan, mga kakanin na, mga finger foods, no? Kita mo dahil silay, ma-showcase mo na tanan gid, makitaan mo na no, sa pavilion sa silay. Ang dami ara Bombo Eileen isa na to na subaran ang panibag o bala additional sa bating hindi magalona ng ila blue crab structure. Correct. Terrible kay sikat man lang ibi magalona sa kwan mo kasag. Correct. Daw mo nagindugang ladang structure sila siling pavilion no para makuan man nila kung gusto mo gid fresh makajulo joyride ka lang to. Pwede git no kadto at makaon tabi kasag tilantang blue crab nga kasag sa ibi magalona pwede kito kadto no makakaon dito no kaya sino mangkot nga ti pula man ti maluto ng kasag ko tiga pula na pero nilaw pa na siya blue na ang color no nabi na daw isa na sa mga species si kasag bla ang sagay naman ya ng ano gani scallops. Sagay amo da ng kuan man mga seafoods man. Correct. Radang tapos makita mo dang mga kuan fish ang tori sa Carbon Reef, nag-showcase mo na nila. Gusto gito kadto sa sagay kita sa Carbon Reef. Scallops tamo mga seafoods no. Sa sagay no sa ibang pag sa dulid so bong doon galing tagtig diliwal. Gani man
daw ano kan diwal sa Kwanman March do summer na yan. Tapos na. Tapos kung subong hindi na matluwan next year sa panaad timing na ba si Miara pwede man diwal sa Valladolid no. Uga sa Cadiz. Cadiz kati mga dry fish uga para man da terrible no mga tanan ang kawayan galing nga pavilion niya unique gid no Bombo Dennis no kiba-kiba. Magani do may inang daw bloda nga daw laba-laba nga daw kuiba no. Dami man no sikot mo na blakon lang yan sa Panaad Park mamakitaan mo na dira kung ano ang ara sa LGU no ang kahit nila showcase so mo sila daw ginakuha na daw medyo cover base sa Kabanwa kanto kita iban Bombo Erlin sa Tubuso may mga raman sila daya nga mga kantuan mo si Moises Padilla ya mo ning Carabao Moises Padilla kay Bombo Erlin kabalo ko Carabao kay ang Moises Padilla si Katia sa nang baligya bala sa mga livestock muna alin sa una da gusto mo bakal Carabao baka kandeng may adlaw na da sa Moises Padilla nga nang tawag lang nga tabo gatabo da amo na da gabligya sa sapat na mo na kon na lingkati Carabao na diya no tingin ba dalhin sa may Negros Oriental ga dulhog pa da nadalon ng sapat o dahil na baligya during sa designated nga adlaw ang livestock dahil pagbaligya no sa Tubuso ti isa na Bombo Erlin sa nakuha naton iniblang sanctuary da sing mga amo namo mo ng sikat da sa Tubuso kita mo na ilang billion da mga structure da sa amo pero kadto ginato sa Banwa kay may sarada ka barangay nga sanctuary iya nga protected nga dapat maglabay kada kita mo na mga amo sige sa dalan manadang makitaan man abi sa Tubuso o sa Sipalay Bombo Erlin narada mga matahom nga mga beaches manang isa sa mga isda da bala mga dalagko mga bluefin tuna ano pang iba mga dalagko mga isda sila na sing kawayan of course si Pala ang inubahan araman may ang talabaya din hinigaran hinigaran yes on magagigan na sigaran sa may taytay kidabla pag sulod mo sa proper makita mo na ang mga mga cages ang talaba nga gina-cultured mo na daya na sa hinigaran kadamo sila makakadto sila sa Panaad Park makuan nila makaingan yung sila nga kadwagin mismo ina nga Banwa o nga syudad para mismo personal nila makuan masaksihan o makitaan ang mga ara gina-showcase sa sila mga syudad or Banwa Bombo Erlin. So 5 hapos patapos na ang mga ginapatigayan nga renovation kaya sinatontid kita sa Panaad ma-start ang Maskara sa Panaad October 10 to 16 Bombo Erlin. Ang lang porsyon sa pagpayag ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. Sa October 10 to 16 pata, no? Subong ang mga LGUs sige na improve sa ilang mga booths, no? Photos, reports have been submitted to me and almost tanan man nga LGUs ang nagaprepara sa ilang mga booth. Ang aton nga financial assistance ilang 100,000 I think is na may pag-usaron para sa pagpakayo, no? But sa ila burong day activity itself, no? As what was promised, I think every day ang kada district may ara sila sang parade or festival sang food or delicacies nila nga gina-offer parehas dito sa ginubrata sa Lakbayanihan where guests are treated to their various nga mga pagkaon ng mga delicacies, no? Amo na I think ang gastuhan, no? Ang project proposals so far nakita ko
ang pinakadasig. Sabit ang nakastilyana pa lang. The rest, pass na, and hopefully, by next week, makapapirma na kita. May authority naman si Gob mag-sign sa aton project proposal with memorandum of agreement for that 100,000 pesos subsidy to all our LGUs participating in Maskara sa Panaad. And as soon as it's signed, within the week next week, pwede na kita kapag-release so that in time for October 10 to 16, mausar nila sa ilang mga activities. Oo. Bombardier naman to. Tiyade ba na siya, Bombo Dennis? Kaya for sure ang ining mga iga-display dre kung hindi ba niya ina mga vendor sa gadya bala baklon man na nila sa mga naga-produce na dito sa ila LGU. Correct, sakto na no ti income ni, no? Kay po mostly Bombardier balaan tayo ning mga asosasyon bla, kuti may mga association sa mga banwa ko syudad ko na nag-produkto dira. Nga trawalan nga mismo sila nagtagamon da lugar sa ilang pavilion area nga maka-display sa ilang mga produkto. So sakto na income sa mga natungdan nga mga asosasyon or individual sa pag-showcase o kung pagbaligya sa ilang mga produkto. So namin man ay kay ekonomiya, maka-generate kita sini, maka-attract sa duga nga turista, ag siling ko ti makatagid sa income no sa mga locals no sa tagtag kay mga banwa kay syudad nga makaba-display kay makabaligya sa ila siling nga mga produkto sa ilatag sa kanatungdan nga mga pavilion no sa may Panaad Park Bombardier sa aton nga stadium dagani Bombardier sa mayroon sa mga naga-display yung mga agricultural crops sa baladra sa may dalan sa Tubang Kapitolyo. O galing kay tiwan man na naga-permanente mo no, Bombo Dennis. Correct. So this time panahon naman parang inang makabulo nakaulo income man na sila. Wala mo tigmalais subong din ang mais ganin din sa Southern Negros no? Ang damo mais southern yes no dawara bala kwan Escalante Tuboso damo na dang may damo tanom sa mais no? Mga sweet San corn Carlos. rada damo mais ba baligya mga mga ang first sagay class. gali may marang man na sila. Yes, may dumduman sa una. May arada festival man sila. May marang festival na sila. Dugay-dugay na to. Ado na yung marang ng seasonal man na. Seasonal na Bombardier na. Like sa subong do wala pa kita marang sa kuan no sa merkado do summer man na blagagwang marang mo. Do subong wala pa kita. Na metiling marang do sa una hindi ko nakauyon mo. Sus Pero kanami na. pagpasagay namon to kami marang festival do gulpiada lang ko nakauyon. Daw nami dado pa pareho kay kuan sing ganyan ng langka. Mas tamis pag ganyan marang Kuando nang luto gid sa blas puno pag kuha mo yan ng luto na ginamit ano ba kanami suhan lang pagkaluto niya wala mo Dennis hindi siya over. Amo na. Tanang. Example magdagsa marang disigros sa kabilog tag 5 lang pesos gani 10 pesos baligyanay na Salvador Benedicto Pinya Bomo Dennis ka mga plants pwede na dire. Mga bulak arada Salvador Benedicto Pinya of course ang matahom nga mga kwan man day resort coffee kwanda sa Disby kulato na plungal padamo gid ka so isa ka banwa sa LGU Bombardier di magnubo sa 3 or 4 ang mga ma-offer nila nga serbisyo o produkto mo so damo ka gid choice damo ka pilian nga sinaton ti pagi pagka tumuda mabalaan mo no kun ano ang ara sa sinaaban o syudad nga pwede mo ma-avail na timing lang ngati kadto ka sa Bacolod Maskara kadto ka sa Panaad tumanto ang showcase ang bilog nga probinsya so daw personal nga nag-tour ka nakalibot kina sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental so ito na October 10 to 16 Maskara sa Panaad. Sige. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial
Ines Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Urbica. So, medyo dugang-dugang nga nagatono sa mga sites sa kadungan ng sang Mascara Festival kay sa mga nahidlaw sa mga produkto sa iba ng mga kabanwahanan na kag-component cities diri sa ato na sa Maya Negros Occidental. Pwede ka makalagaw-lagaw dira sa may Panaad Park kadungan na sang Mascara sa Panaad sa Oktubre dia sa Tubdoba 16 apito sa Nikadlaw Banwa. Para nga maka-showcase man kag malulili ninyo mga nahidlawanan ninyo nga mga produkto sa iba ng mga kabanwahanan ka mga kasyudaran diri sa ato na sa Maya Negros Occidental. Maka-showcase dira ang halin sa northernmost part San Carlos, Calatrava, Toboso, Escalante, Sagay, Cadiz, Manapla, Victoria, Ibi, Magalona, Silay, and then Talisay. We also have Morosian, Salvador Benedicto. At the same time, madre sa may Southern Negros. Alin na sa may syudad sa Bago, Pulo Pandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, and then pagkadto na sa may Banwa sa Ginubaan. So hinigaran, Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan, Kawayan, Ilog, Kandoni, and then Sipalay kag Hinubaan. Siyempre araman na dira ang Banwa sang Ibi asang Moises Padilla, Banwa sang La Castellana, Isabela, and then ang syudad sang La Carlota. Parang makabakala ka mo daraw, kaya tiya mo maningat tayo Manila, syempre mga kulukalan-an manadara, makainuminom ka mo dara, bulo banding with the friends and the family. Kangaya sang nakanda na sa tiyon na sang Panaad sa Negros. Siguro sa next year, makabalik ka na gaman niyang Panaad sa Negros, kaya 3 festivals na nga ginapay, naton 2020, 2021, and subong 2022 because sa kinandan ang Panaad sa Negros ginapatigayon naton natag sa kabulan sang Abril. Kagabi ginadugo Canada ang opening sang Mascara Festival sa BCGC Banwa. I-check nato na binga sa sementa sang Bacolod Police Station 4. Mayroon sang 80 ka mga nagbantay dra sa Upper East kaya mo maning isa sa mga festival sites including Lacson, BCGC, Paglaom Sports Complex, ang plaza naton, and Shantos Tanta naman ang ginadeploy para magbantay sa Bacolod City Government Center. Because siguro kung lapit ng highlight, amo na ning pagka-deploy diri sang augmentation sang Police Regional Office 6. Iba na sila mga ginapayuway na giman nila ang paglagaw-lagaw. However, tiyan mo nang siling yung doon nila gilba jump pack gidya sang mga tao dira sa may BCGC grounds kagabi. Pati syempre katahom ano. Amo ba lang ning isa sa mga pagi na to na siguro parang makalimot ang katabisan paano sa stress. Sa stress nga halin sang Lunes hasta kahapon na bisang hapon kaya tinakaulo enjoy dra sa amba kapag perform ni Rico Blanco. For sure ang aton sa ni presidente kagaya sa nga First Lady Liza Araneta Marcos sa nga bata magakadto na diri sa highlight na gid. And possibility dira na pati gayonon sa may Paglaom Sports Complex. Para sa aton nga street dance and arena dance competition, bawat preparado na ning Justice ka mga barangay nga magatanyaga sa aton sang Kalingawan sa ilang nga pag-interpret sa ni mga ambahanon ang ginabantayan ng galing nato na diri Banwa kung magapabilin batog yapon ato mga old balang nga mga medley songs. Kagina
interpreta sa mga kabarangayan kung ginapatigayon ang ganing street dance and arena dance competition. From Bacolod Police Station 4, i-check na to na si Bombo Carl may defensor yara sa piya kalinya. Bombo Carl sa report. Kamin. Bombo Carl. Asos preparado naman na din ang aton sa mga kapulisan. Siling din nagligad ni Police sa Major Richie Gohe. Abisan hindi naman lang kuno makatagid sa Milalawan. Pero sa aton sa nga syudad, kumera man lang kamo may hatag libre abi derang dinner or panyaga kaga pamahaw kaga tubig sa aton sa mga kapulisan na mas iga-appreciate nila. Kaya tingaton yung mga festival ang ani mayara gid na ya sang budget mo. May nakapain gid na yang pondo para nga muna nga gastohon sa pagpatigayon na to na sang festival. Bobo Carl may defensor sa report. Kamin. Sa Bombo Arlene na malinong kag matawhay ang pagselebrar sa Mascara Festival kick-off sa Lubong kagabi. Bombo Arlene sa pahayag ni Police Major Richie Gohe, matawhay ginang ila sini nga pagbantay kay tungod nga wala sa reported nga mga insidente diri sa may area sa New Government Center Bombo Arlene. So may ara lang sa may nga kapamatanon nga nagmasikat siguro Bombo Arlene, pero na ano ini no ini sa aton sini nga mga kapulisan kiti makita naton kagabi diri sa palibot sa government center. Bisan di lang makita naton ang mga kapulisan na Bombo Arlene no, may ari diri sa tubang sa likod kumbaga Bombo Arlene na kada kanto-kanto may ara gid sa mga kapulisan no, tagduwa ka mga kapulisan ang gaupdanay o kung na body-body ini sila Bombo Arlene. Kada pusod may pulis, kada pulis may pusod. Sakto gina Bombo Arlene no. Kaga sa palibot man diri sa government center, mayara man sa medics police no. May mga desk ini sila diri. Yes, diri sa tubang kagabi sa diri sa ginatidugan ko, ari diri nakapwesto ang mga ambulance sa Bombo Arlene no. Wala diri nila ginapaparkingan sa mga salakyan para diri igaplastar ang mga ambulance kiti if in case nga mayara sa mga insidente pwede ini sila dayon makagwa dasig lang gid dali-dali kay ti pwede makapa-north, pwede man na makapa-south kay tungod nga lapit ini sa highway gid Bombo Arlene. Kagabi may nasiplatan man kita diri nga katapos ang BFP bali didto ini sila sa atubang gid mismo sa NGC plastar Bombo Arlene kagati aton sila mo na ya kaguto kagidya galino Bombo Carl sa atubang Bombo Arlene duwe gid mo na ya kagutok galino. Oh yes Bombo Arlene hindi gid tanto gid na kagutok diri no kay ang tumpok lang gid sa mga kumuluyo dito gid malapit sa stage Bombo Arlene, pero sa diri niya sa likod hindi lagi tanto no ay wala man sila sa may lang tawon diri no. Okay lang to tani nagligad nga Tando Eye Fest, may arat sila dito nga gimbutang nga LED no, another TV no, ay kung malayo ikaw kung sa kilid lang ikaw pwede gid ikaw makalantaw. Tiya mo na Bombo Arlene nga nagtumpok kulang lang ni sa publicity. Kay bala mo hindi ba natanan na may arasang Facebook Bombo Carl or may Facebook man na sila. Pero ang ini balang nga mga sites nga ni why nila ya gina-follow. Yes. So mayo gina mapakuan sila diraw bati-bati man niya kag mayara man bala imbitasyon sa mga pumuloyo. Sakto gid. Iba niya ganing nga mga lugar ako Oktuon Setyembre pa lang ka pangagdanaya para sa event sa bulan sa Enero. Yes, sakto gid Bombo Arlene no. Kaya iban diri sa aton nga mga kauturan wala ini sila access sa mga Facebook no. Ang ila sini nga access sa radyo, TV. Amo ni ila sini nga access aton sini iban ka mga kauturan pero kalabanan diri Bombo Arlene ang mga naka schedule, ang mga schedule subong Mascara Festival do ginabutang na lang sa Facebook dira lang published. Oo, dutay lang ang makakita. Sila dire sa aton na pila ka segundo. So, adlaw-adlawon mo na susperte na kadamo sang malabotan. Sakto gid. Nanaran labi nato ni Oktubre 1 Bombo Carl ang opening gid sa Mascara. Yes, that's why nga nahibaluan gid sang tanan no pagambal nga mayara sang Mascara. Abot na gidilay nga pag October 1 may ara gid sang selebrasyon Bombo Arlene. Kaya mula ning ginabantayan ang opening kag ang highlights.
Ang iba expect niya, na why kita. na kabalong kagabi ang kick-off. Paano Yes. ba sila makabalo kay why man gani sa nga mo ginabalay ang announcement? Amogid da Bombarlin sakto gina no ti may aratod sang page nga naga dulong no sa mga impormasyon na galing kay ti hindi bala mamambal taman Bombarlin nga hindi well known kay tungod nga bag-o lang gid ini siya. Amo lang na Bombarlin ang problema dira no. Pero mas maayo pag gid ako nga mabatian pag gid no. Bisan diin mabatian nga ay may amo ni nga mga aktibidades sa diri may ari mga may ara naman aktibidades ti subong nga Bombarlin sa sita lang gani na ibaluan no nga may ara gali sa nga masquerade no. Wala kita diri nagpadulong hindi naton mahibaluan nga may ara gali sa masquerade diri sa NGC. Amo gid kay nga makabotang nga sila dira. Pagid kanyo abi may Facebook pagid kita Bombokar may YouTube pagid Yes. Mas kanamo na yan sa makaibalo. Hindi ka manabi sila kampanting at yara na yan sa Facebook. So, ano kaya kadamo ang nagagamit sa Facebook niya kag makabasa sina iyang ang follower mo nga daan tama man ang kajutay. Nga mogid ang kalabanan kid siguro nga makakita Bombarlin mga millennials no. Ay di subong ang may mga Facebook access maka-access sa Facebook mga millennials. Laka lang gid sa mga katigulangan ang naka-access sa Facebook Bombarlin ang iba na lang ganito wala naman interesado kung hindi ini sila interesado ya sa mga Facebook mga kung ano dira nga mga applications bala Bombarlin ang ila siniya gusto mabatian Manila no mga ang iba bisan tigulang na ya mapadulong inaya sa gihapon sa mga area kung sa diin may ara sa mga big events Bombarlin. Sa taga-PIO daw matay pa nila ang alkalde kag makapagwa sang mga panawagan na bala. Pero bala kay Mayor Jerry Treñaso bulan sa September pa lang nagapangagda na bagi sa Bombo. Sakto gid nga aton sina nga pagpangagda man gikan sa area sa Iloilo. January pa ina iya Bombarlin no. September pa lang nagapagwa na ini sila sa ila sini nga announcement na mayara sa nga dinagyang no. Kag may invitation na mismo gikan sa ila sini nga alkalde. Bugid. Yes, Bombarlin so balik kita Bombarlin no, tiyan mo na wala man sila sang reported ako ng Police Station 4 wala sang reported nga mga insidente nataptama sa galayon kiti may mga teenagers no nga naga-enjoy gid diri kagabi sa may NGC kag wala man bi Bombarlin sang curfew no ay sa information naton before no nga nako naton kay Police Lieutenant Colonel Gabana nga during Mascara Festival wala sang curfew Bombarlin ti pagusto gid niyang tanan no nga magwa ko na malampasan na 10 oras ang gabi sa Dalanon no kun diri man sa area kung sa diin may mga big events Bombarlin tumayo man kay tinatap na kaga may man Bombarlin nga mga kabataan nga nadula pero hindi do kumbaga nagsalisihan na ilang ini sila sa ila sini nga mga ginikanan Bombarlin kag sa kagapon nga false alarm no nag-isa ka K9 unit nga pundo sa isa ka salakyan. So may possible Bombarlin ang pulbura may napanimahuan nga pulbura bangon man nga kay tungod nga mayra sa fireworks sa kagabi Bombarlin. So amo to ang ginalantaw. Na ya kadamo balan mo may mga fireworks display na bala. Amo pala nang ginalagas ang iban na Bomokar. Nakita naton hindi gid mo na ya ka jump pack gid balaya sang mga tawo ang BCGC grounds. Amugid ang iban diri nga mga kabataan nga mga gagmay Bombarlin ang ilalang inis niya nga ginahalipay kung magwa ini sila sa ila sinipan ni Malay nga mahambal di Malagaw makita nila ang mga hampanganan nga naginabaligya diri sa NGC Bombarlin kay isang wala pa ya sa nga Mascara o kung wala pa nag-open ang Mascara Festival may mga nagabaligya na natin nga daan so siguro natandaan sa mga kabataan nga magambal NGC may pwede sila mabaklan sa mga hampanganan Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin, pamatian na to ng pahayagi kan kay Police Major Richie Gohe. So far so good. May ara lang kagina medyo false alarm kay pag paano namon sa EOD-K9 may natungko balang ido. So according sa ila may bomb, may possible. Bombarlin. So tawagin kita sa Okay, sige. Dahil lang gid Bomokar kay abon tutuod kung nagkaisa na to mga false alarm na Yes. Amo ganang isa sa mga nagapasalaman sa mga pumuloyo. Amogid. May makita kapag balang
Ining dobag na balang doon na pabayan? Hamugid. Sakto gina Bomborlin, no? Pero mas maayo nga ang ginimo man, no, nga nagpalibot sang K9 dog para mahibaluan man bala Bomborlin kung mayara sa nga o kung mambal man kung delikado bala ang lugar o kung hindi, at least bala ma-aware ang tanan nga hindi dara pwede danay magagto, hindi mapapadulungan sa pumuluyo. Ay ti Bomborlin ma-expect na gid kita nga magdamo pagid ang tawo ay tungod nga yari diri ang dako nga event Bomborlin. Oo. Subong medyo tulatawhay na da, no? Yes, Bomborlin, kay tibag o lang gid na tapos ang Mascara ride Bomborlin sa atong sini nga mga kauturan. So 20 kilometer ang ila sini nga ginbike. Palindiri padakbahag to sa circumferential, Barangay Bata, Barangay Mandalagan, Lacson, then padulong sa Plaza. Then diri sila nag-agi sa may Upper East. Balik sila liwat diri sa NGC. So may mga price man ini sila naging hatag sa aton sini nga mga kauturan nga nagupod sa sa Mascara ride. Ay banderi may mga costume man Bomborlin, no, nga ginsok-sok or kon may ginsok-sok nga mga maskara Bomborlin. So mayari man ini sila nga mga premyo nga nakuha Bomborlin. Sige, karon na sa hapon base mga event, pero sa iba na ba nga site Bombo Carl. Doon Yes. Bugat sang galoob, no, pero puti lang siya. Ano naman? Yes, Bomborlin, no, so far. Oo, hindi man ni siguro gid magtupa gid Bomborlin, no. Kay ti mabatyagan man naton ang kainiton diri sa palibot Bomborlin, pero mula na Bomborlin mas mayo na lang gid nga magbitbit na lang gid kita sa panaming sa aton sini nga mga lawas para at least nga kung mag-ulan man dra may payong kita dayon nga pag bukadon Bomborlin. Amo gini kay at least bisan na paano kuana inang preparado. Yes, sakto gina lapat preparado gid, no. Mayo man kani kagabi wala man nag-ulan, kay kung nag-ulan ate kamote gid Bomborlin, no. Ay kadamo sang pamatanon, damo mga bata gid nga nagahinampang. Ti pila lang diri nga daan ang may mga tents sa Bomborlin, pero hindi man pwede nga pasilungan ina, no. Kapin pagid diri sa may mga kalanaan diri sa kilid. Correct. Hindi man pwede kay ti madamo man sang naga-occupy kag damo man sa mga nagakaon Bomborlin. Sige, Mama Carl, thank you, Ged. Yes, Bomborlin, na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Sa mananay ginayo sa katon ng sining mga kapolisan, importanteng matawhay lang kag enjoy lang ni naton because once a year lang ni siya matabo. Ari kita dari para nga magpatigayon na isang pagkinasadya bolngon ninyo ang kahidlaw ang feeling nga balangara ka sagwa kag nagahugyaw-hugyaw ka dara. Tras binoto sa Banwa nakaligad sa taknang kalasan Nueva Saga, pagbalikan naton report de Bomo Gracelyn na Lobaton na kay ang kalabanan na kuno nga mga tenants dira sa may manukan na country na kay nga agaw man nga magabayad sang 20,000 pesos tubtob kahapon na Setyembre 30 because ang hindi kaya makakuha sang business permit. Hindi siraduhan na gindi na sila Banwa. Siraduhan maunta tangilang operation. So, kung mayara man sang deadline nga ginahatag, amayo gidya kung makomplya nimo. Amo na sila nga balang by hook or by crook. By hook or by crook, may buwan na gid sang paagi nga ang isa ka natalan na dira nga igasettle ilabi na sa ato ng sunod gobyerno because why kagad may mahimo kung wala ka business permit. However, hindi ka makakuha business permit kung mayara ka pa utang o kung mayara ka arrears. Istoryahan din naton sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. Sa 14 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sang damlag pa naghatag sang tubtob Setyembre 30 kumbaga grace period para sa mga tenants dira sa may Manukan Country nga iset lang nila sining arrears sa city government kay supot-supot na ni siya banwa. Doon na siguro matrace ko na sa no pa nila siya nagasugod bala and then nag-accumulate na ang mga arrears, mga balayran sa mga tenants dira sa may Manukan Country. Actually naman nabi kita makapating gakapamirdihan ang mga tenants dira sa may Manukan Country nga ma-justify or mag-survey bilang justification hindi sila makabayad. Kay kung perde ina sila dira perme, nagsirado na sila. So nga makasarang man niya ang iban nga magbayad and they are paying sang ila sining renta religiously. So mayara man niya sang hindi makabayad, siguro may ban man niya nga gusto man magnegosyo dira sa Manukan Country nga willing niya magbayad sang renta sa aton nga city government. So, kung why kaya nakasettle sa imong arrears, ang konsekwensya is pagasiraduhan man ang imong pwesto. Kung siraduhan man na dira, andan man sila guro magbayad
Pariwadugayan nila, basi pwede na ma-open sa iban man nga willing, Kahit ikaw na sa bagay, mag-agwanta kita sa hindi makabayad, pero mayara ya sang mga nagahulat, nga willing sila yung magbayad sa ilang renta, nga hindi naton pagpasulabihon ato mga willing magbayad. Sang damlaga lang, mayroon sang pag-sinapol, kag doon nakasugtan to ko nung hasta Disyembre 30 ang pagbayad nila sa arrears nila. However, kahapon, ginapahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga kundi kagid siya makabayad or mga kotoran naton nga mga tenants dira sa may Manukan Country, hindi sila ya makabayad, ti siraduhan na ginan sila ya kay kung mayra ka arrears, syempre hindi ka makaproseso sa imo nga business permit. Ang business permit, amo ni ang nagasurvey nga business permit to operate mo bala. So kung wais nga mo na yung permit, dapat nga hindi ka mag-operate. Amo lang ginaya ka simple. Kung wais ka sang permit, hindi ka mag-operate, kay ina siya simple malang tani kung hitso kagina proseso sang maayo. Hindi man gina mo naguro ka budlay kaga kadugay iga proseso ang pagkuha, pag-secure sini mga clearances. At the same time, tiban pa nga mga requirements sa dira parang parang maka-process kag makakuha ka sa imo nga permit. So, sugod buwa, asa Lunes, ang mga stalls ng tenants nila wala nakabayad, mayara pa sang utang, ini sila ang pagasiraduhan na dira sa may Manukan Country. Mayara manugaling ko sang daw kasugtanan nga mabayad sila 20,000 pesos hasta Setyembre 30 ang nabilin na sinadara sa ini maganubo sini 500,000 pesos nga balayran nila sa aton sa nga syudad. Iga-settle na nila tob-tob na sa Disyembre 30. Diba damo ba na kuno sa mga naging agaw para makabayad sang 20,000 pesos. Kung sa bagay subong kita yung nagapati nga makabawi ginaya ang mga nagarenta dira sa may Manukan Country. Hindi labang ganay subong nga Mascara Festival but magluwas sang siguro sang COVID nga kasagsagan gid sang pandemic. Maka lampuwa sa ganyan makapatakas gid sila. Kay pila man ang arkilan nila dira 2,500 kada bulan. Makatago ka isa kag gatos kada adlaw. Pagtakop sang bulan, mayra ka na 3,000, sobra paganay sa inong bayad nimo sa renta. Mayra diri sa pahayag, ang presidente balikan naton, presidente sang Manukan Country Tenants Association with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Erlin, nag-agigid ang tawag nga deadline kahapon nga adlaw sa pagbayad sa mga arrears, no? Sang 17 ka mga tenants diri sa Manukan Country. So live kita diri subong makita naton nga ang ila sini nga yuhong Bombo Erlin, no? Naga gid sa aton, nagasalubong na ba? Yes. Damo na galing kalaon subong? Yes, amo ni nga oras, madamo na sang ari diri, kag nagakaon ang iba nagabaka lang sang sudan tapos mahalin man kay may mga obra kalabanan Bombo Erlin nga nagakadto diri kag nagabakal, no? Ang iba niya piga tener gid sulod kag maplastar makaon, no? So ang update diri kay sa 17 sa ila Bombo Erlin, i-check pa ni karon ni Sir David Montoya, ang presidente sa Manukan Country Vendors Association, kung may ara man gid bala isa, no, or duha nga wala nakabayad. Kay sa 17 sila 15 ang nakabayad beforehand or before the deadline, no, sa September 30, sang 20,000 pesos. Kay nakukita mo. Yes. 20,000 lang ini 20% sang balayran. Kundi? Yes, 20,000 lang. 20,000. Kay
Ang 20% naman niya until December 30, which is ginokehan man ni Councilor Celia Flor and then naging relay no kay Mayor Aldi Benitez nga nag-okay man kuno sa ila sini nga hangyo, Bomberlin. Oo. Kay kung masettle ni nila Bombo Grace, una man lang nindo medyo mabulubudlay. Pero kung masettle na nila, pwede kita sila makaimo dira diskarte. For example, kada adlaw abi na dira matago kay sa kagatos. Pagtakob sang bulan may 3,000 ka nang natipon. Yes. Di sobra pa sa imong renta nga 2,500. Sakto na, Bomberlin, no? Basta nga makasupot-supot bala until 20,000 nga balor. Kag or I mean mag 20%, no? Labo 20%. Oo. Kay tikiba na to, kay naligad 20 pila gani sila, 21 sila dira ka mga tenants. Mayra sang apat nga naka fully paid. So bilin 17. Ang 17 ti for sure nag-comply to siguro kalabanan sang tag 20,000. Yes, Bomberlin nag-comply kag ang latest or ligad nga information nga sang 3 or 2 nga naka full payment. No? Sang 20% lang na abi. Okay. Subong niya ang nabilin ng iban before sang deadline naghimo gid sang pamaagi nga makabayad sang 20,000 kagapon nga adlaw makahuluhawat-hawat kay duha ka mga tenants ang wala pa makabayad. So sa pagkatapos ang adlaw sa September 30 ang isa bomber nakahingagaw. So ang isa wala pa mabalaan kung nakahingagaw manggid according kay Sir Montoya. I-check pa nila. Oo. Kaya tiway ka na choice mo, balan mo ang gobyerno ginanaton yung masunod because obligasyon mo na iya nga magbayad. Kung hindi kaya willing magbayad, kadamo iya sang mga negosyante nga kung pasugtan lang kag may space siguro dira mabutang man dira sang ilang pwesto, pag willing sila iya magbayad. Correct. So ang isa to Bomberlin nga ginaligar ha nga wala pa makabayad ti balon ta na karon kay ang presidente nila wala man gambal sang pangalan no kung sino na siya kay ti syempre ano man na no subo-subo man na si iya nga wala pa siya kabayad pero base pala nakingagaw kagapon nga adlaw kagati wala man ko kita nga do close gid bala Bomberlin. Isa kastol, no? Nga wala pa sang panawag the preparation sa amo niya nga adlaw. So ginatingwaan gid sa katong nga mga tanan no subong kay ako na kay sabi iban na nag-open sila kun dali na lang bala panyaga. Oo. Kay kung aga pa nagalabay mata di aga pa Bomberlin. Close pa ng iban, ang iban ting tag-iya diri man katulog mo, no? So adlaw-adlaw na sila or adlaw na nagabukas. Pero ang iba niya, alas 7 pa lang, ara na. Kaya damo man din magalalabay ng mga drivers padulong bisa lain nga mga area diri no, sa isa ka mall. So amo na nga aga pa sa bukas kay aga man gabalalakal ang iban sa ila mga sudan lang da or rice lang da iban gani wala pag baligya sang rice kay basi kuno maurot di ka ano sa sudan. Oo. Kalabanan na ginaderati kung gusto mo gidya ang the best nga chicken inasal tiba kadto kadara. Actually namin ganyan kung damo tawo bala Bombo Grace. Kaya sigurado ganay fresh ganang ila balang supply. Teka ikon kaisa teko hindi man tuod maubo sibutang mo naman na liwat sa ano mo refrigerator. Tsaka na. Subong October 1 sa freezer abi dira. Tini subongo ampay-ampay gini nila kay Mascara Festival. Yes, exacto yun na, Bomberlin. Mascara Festival, tapos Vermans. Kaso wala maayos ang activity siguro sa malapit sa area. No? Only that sa dito lang sa public plaza, dalan sa Juan. Pero kung mayroon din nga pamakal Bomberlin sa diri sa SMO ay pwede may kapit di gani kung halin sa biyahe pwede gid ka kadto no kay open sila sa gabi mo no kag inisla na di ang pangalan nga namit ang manok sa Bacolod manok country be pala ko be are panantawan ta ka
Ara sa babaw. Yes, Areo. Marlene. Ano, namit ang manok sa Bacolod? Oo, namit ang manok sa Bacolod. Welcome to Manokan Country, home of the best chicken and asal. Oh, ti mayo gid. Ti amo na dapat panindugan ta na balad mo muna isa na sa mga landmark na sa Bacolod ang Manukan Country. Ti ko Yes. nagadto ka dere somehow hindi bala kompleto ang pagpapakulod mo. Kung why ka nakapanyag ka o kung nakapanyapon dira. Yes, Mama Arlene. So mo na kasama ni gato nga daan. Sa mga may campaign bala, no, sa election, no, kalabanan nga nagakadto diri nga mga politiko, diri na di ka panyapon, gagutok na di ang dalan. No, hindi ka nakaagi bisan galakat ka lang. Hindi ka gid ka dasig-dasig bala, mahinay ka gid na di, no. Amo na ang aton sa nga mga kapulisan kalabanan sa police station 1 diri na di ka na deploy kung may dako nga event man kay gutok gid ang dalan one way na lang. Pero sa mag-park ka pa nga daan na dira, kagutok mo. Aba nang hindi ka na makapating, hindi sila makabayad mo Grace. Kay Yes. kada gabi kagutok dira. Nagligad sin Domingo to alin ko sa may Red Cobla. Yes. Teka gutok ka na dira, imbes ka man yapon ka tani madiretso ka na lang kay why ka man parkingan. Gani. Di kadastol din nga daan, gutok gid, kalabanan, mga magbulubarkada bala, Ma'am Arlene, no, mayara pa sang inom-inom, di nami gid ya i-plaster, kag isa pa ka nami, bala sang mga aso bala, gagwa lang sa kadastol, no, di maglabay ang mga tao sa dalan, ano gid, maganyak gid, nga magsulod man makaon, kay ang baho sang aso, di mabalaan gid nga, ang manok bala, no, diri sa Bacolod, nagaano gid, pang-akit. Ang manok ni San Pedro. Pero ambot, kababatian, pa na nga mo nga kanta. Ang manok ni San Pedro na galing niya kay sulog na yan, no? Oo. Sulog na yan. Sige, abe, matianta si Sir Montoya. Yes, Summerlin. Ang bali, may duha kami tabi mga wala gitla kabaya daw. Ang amon ang ginagawa niya. Kay alas tanan naman kami nakabayad kami. Oo. So, ginato gani, kabilog ang ginatong mo, yes, sir, nga kulang pa bala, sir, how? Ang duha namon ma'am kakuan kami. Ginambala naman to sila ma'am ni Consuelo Rosilya Flor na September 30. Di pa close gid sila. So duha lang ang mga nagpa-close. Ma'am, kung wala sa kay nga gapon bayad ma'am kasi tumuntik. So, ang bayad yung gapon, kamo din ship, kamo tanan hindi bala, sir, sa mga wala ka comply or ka bayad bilog. Ma'am. Dason, kamo nga 15 yan, nakabayad kamo sang 20K. Yes, ma'am. Oo, nag-okay to si Mayor sa 20K. Dason, sa 17 kamo, duha ang wala ka bayad 20K. Sakto, sir? Ma'am, bali duwa wala ka bayad, ma'am. Amon ablam daw kimuno man ni Consuelo pag meeting namon sang Friday. So ato man to sila tanan ma'am kapamati, kung balon man na sila kung sino wala man muno si Consuelo kung sino sa duwa. Okay. So, subong, sir, ang duwa ka mga tenants ni close na gidra, wala na gidra. Bali, kagapon ma'am, kung nakaingagaw sila sa September 30, hindi sila maklose ma'am sa Monday. Okay. Nakaingagaw sila to, sir. Tingin mo lang din. Ang pagkabati ko ma'am, ang isa to daw nakaingagaw man sa siguro gapon bayad. So may isa to na daw wala pa. So, ang nagali. Oo. Ito bong, sir, kamusta dira ang plastada nyo kay December 30 kagapon? Nagaw ka mo ang isa lang nyo wala gid. Ano ang dira balita dira subong? So para ma'am daw wala man kami subong kwan may nagkadto nga city legal. So okay man kami nga subong ma'am. Oo. So padayon ang operation ninyo, sir. Ila ka man sa ganay. Ma'am, ready naman kami doon, ma'am, tinlo naman sa tanan. Bali, makadto pa gani kami, ma'am, sa kwan sa hindi siguro karon.
Kaya mapirma kami ito sang certification kag-arrangement namon sa payment. Amo na ma'am nung ginayo ko lang sa ako na member. Again, ayo na namon kay Councilor Celia Flor tapos nag-okay naman si Mayor tani ang amon nga member magtuman man sang amon nga kinpangako sa city. Tsakto ginamo ganang importante. Bombo Grace. Kaya tinga, iba ng mga negosyante nag-comply sila mo. Nagabayad na sila. Palareho man lang ning mga ginabayaran na sa mga negosyante. So, kung na-settle to sang iban, nga angay di ma-settle sang iban. Sakto na, Ma'am Berlin. Nakabayad ang iban din ang mga tenants, I'm sure masarangan man asang sini mga wala. Kaya di mo man nayaabi masiling ati pierde ganabi kami diri, way kami sang income, way kami sang inugbayad. Kung pierde ka, nanirado ka na eh. Kay puto ka na mo, ang imo capital hindi mapatakas, way ka sang ginansya. Kano abing punto mo nga nagtener ka dira kun ang ilang rason is why sila yasang customer. Kahit ko maglabay kita dira sa Manukan Country, kada gabi halos tanan man mayara man tawo gagakaon. Yes, Ma'am Berlin, tsakto gina kag kung naga-negosyo ka, siyempre may risko gina. Pero kung dako ni mo utang niya kag lawig na bala nga wala bayaran, hindi na matawag nga risko. May pagka-pabaya ka naman tawag. Kung pierde kaya mainis ka na yan negosyo. Or mapaway ka bedera manirado ka. Yes. Okay, hindi ka magrisko, Ma'am Berlin, kung alang-alang kagidya ka tama, no? Marisgo ka kung may bato ka man bala. Tis ano tada mabato sa manok? Sa ano lang mag-birthday ta. Mayroon ako no, depende na kung anong gusto mo kaunon. Isendo ka pangita ka energy. Kinanglan mo atay ko no, Bombo Grace. Iti, payo na. Oo, iba mga batikulon, mga isol. Kakaon ka isol, wala. Wala ko kakaon isol. Hindi ko yun. Hindi ka yun. Iba na lang yan sila yakado ka na, may blado ka fatty, bala. Iba naman yan, is na magkaon kay nila gusto isulan. Amugid. Ako wala mo ko kapate, pero sige, sumukar lang. Ano? Kakaon isol. Kaon kay isol. Tipa, alagi mo, ni gani pet shop pack or pakpak. Yes. May ari mas labang Berlin nga mga talaba, gapon ng talaba kami di mo. Kaya may kagi dyan ng hagad. Kay iti, siyempre Bomberlin, rush balahaw. Momo Grace, thank you, Ged. Yes, Bomberlin, lapit ito rin sa Manukan Country. Ini si Bombo Grace, dapat na nag-report para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Labato na maning pahayag sa nga to na sining alkalde Banwa nga kung hindi sila makabayad so siradohon so good sa Lunes. Dahil syempre kung ikaw gusto mo yung makapadayon ka sa pagbaligya dira sa may Manukan Country, way kay iba na nga choice kundi nga isettle mo gid. Kaya kung sa bagay kung doon kanamo ganaya sang paagi, pero kung di mo gusto tiyan mo na sila nga kanamo sang balibad. Kung masarangan sang iba na darang mga nakasettle na sang ila sa nga balayran, masarangan man sang iban nga mga nagapwesto dira. Kaya ti ko nang imoya argumento, nga di ka makabayad kay daw ka puraot agi da kag kapigado o kung hindi makapataka sabi dira sang kapital tag sa kadlaw, titani dugay na nagapanirado ini mga nagapamoto-poto. 35 minutos sa Banwa na kaligad sa Tanggalasan Webes sa aga. Walabos na hangaton nga tiyampo dahil sa pagpangalagad sang palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw isang sano lang Lunes, subong Sabado naman Pagabot mo adlaw sang Domingo, to pilalaya ka oras ang Domingo, pagkadugay-dugay Lunes na naman.
85 días na lang banwa na bilin. Antas ang adlaw sang Pasko. 85 days to go before Christmas. Here you can feel it everywhere. Yari na kita dere sa unang adlaw sa mga aktibidad sa Mascara Festival. Enjoy lang gid, di bang itaga mo. Kay ko madakpa na kagani. Sorry ka na lang. Kadamo sa mga otoridad naton nga mga nagabantay. Ado nga na sang sining festival. Sining dako nga kaywatan diri sa Maya syudad sang Bacolod. Sige, of the night kita sa Lunes sa Momban sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan. mga misteryo sang kabuhi. Isa ka bagay lang nakita ko nga rason kung nga ang nagkakatabo ang tanan nga ini. Ano ina, Mig? Wala pa abi kamo sang bata eh. Mig? Oo. Presured ang kaisipan ni Nelia. Kagbisan hindi pa niya pag-akuon, may kahadlok sa kasing-kasing niya. Nga ba si isa kadlaw sina? Ang bagay nga ini among kabangdanan nga magbulagay kamo nga duha. Ano? Oo, Mig. Ang malayan nga damgo ngay na ang nagapamatuod kung ano kadako sang kahadlok niya nga maguba ang inyo pag-upod bilang mag-asawa. Daluwi ako kay Nelia. Matuod gid nga masubo ang kabuhi niya kung wala sang anak. Ilabi na. Kay almost 5 years na kami nga nagkaupod. Apang bisan makaisa. Wala nagsulod sa kaisipan ko. Hindi ko mahimo ang kaugtan ng asawa ko. Tungod lang sa ginahigugma ko gid si Nelia. Kag malipayan ako sa akong kabuhi kung kaupod ko siya.
Kabay pa nga makaangko lang siya sang kalinong. Sa iya pagtulog, subo nga gabi. Rosalia! Manuhay ka! Mahadlo ka sa Diyos! Hindi! Hindi! Tamko? Nagtamgo naman ako. Kakang babae nga napuno sang dugo ang lawas. Ang iyang ngalan, amo si Rosalia? Ano ini? Ari naman, hindi naman ako makahulag. Kag nagakurog ang akong lawas. Hala, ang akong mga tiil. Do may kabuhi. Nga husto na lang ako nga magbangon. Naglakat ako pa kadto sa dako nga espeho diri sa kwarto. Kadulom diri sa kwarto. Tungod patay ang suga. Kagang nagahatag na sang kasanag. Among nagahalin nga silak sang bulan sa langit. Kag nagasulod sa bintana. Hindi. Ang ako nawong sa espeho. Nagangisi. Kag daw tuman kabalipayon. Ang reflection sang nawong ko sa espeho. Nabusla naman sang matalom nga panulok. Kag nagapalang lisik ang panulok. Amat-amat ko nga nabatsyagan ang pagpalanindog sang akon nga buhok. Kasubong sang akon mga tiil. Ang akon ulo daw nakaangkon man sang kabuhi. Hindi ko mapunggan ang pagliso niya. Kagahalos magisi na ang panit sa ulo ko. Nabatyagan ko na may gusto nga ipabuhat sa akon ulo. Hindi. Ang ako dawong nag-igo sa mabaskog sa espeho kag nagkalawasak ang kristal. Kagara nakaangkon sang pilas ang akon agtang. Mabatsyagan kong kainit sang akon dugo nga nagailig sa akon nawong. Do nagmag-an ang lawas ko. Wala lang persa nga nagatulod sa akon sa paghimo sang isa ka butang. Do nagakupos ako nga kandila. Wala ko sa kusog. Gusto ko na lang may ustang sa salog. Ano ini? Sinilya? Wala diri sa akong tupad? Sa din pala siya. Oh, Diyos ko! Sinilya? Ara siya sa salog?
nagausdang. Kalang iyan akong. Ano pala natabo? Ang espeho. Nabuka. Mabangon ako. Palapitan ko siya. Ang pangantis na. Pasigahon ko hanay ang suga. Nelia, alalayan ko siya. Nelia, ano ba natabo sa imo? Ha? Miguel, sino si Rosalia? Puligi ako. Puligi ako. Hindi. Nagdunglay ang ulo niya. Oh, Diyos ko! Nadulaan siya sa pangalibutan. Hakwaton ko siya. Kagdalon ko siya sa ospital. Lain ang kaso sang asawa mo, Meg. Ang tanan nga test, nagapamatuod, nga normal siya. Wala siya sang masakit. Kagang tabo siya kagabi, beyond medical explanation. Wala ko sa nakita nga explanation sa mga hitabo nga to. Mig, hindi ka magsiling nga nagaduwa-duwa ka. Ya himo-himo lang ini nilang tanan para ma-focus ang akong atensyon sa iya. Mig, hindi amo sinakanapaw sa asawa ko. Nga kinahanglan pa niya nga sakito ng kaugalingon niya. Para nga matalupangdan ko siya. Meg, kag mahatagan sang sobrang atensyon. Meg, hindi inang buot ko silingon. Nakahibalo ako nga hindi kagustuhan ni Nelyang nagkakatabo sa iya. Kumbinsido ako nga may pwersa nga nagasugo sa iya. Sa lawas niya, nga buhaton ato, kag mahimo nga makasakit sa kaugalingon niya. Oo. Meg, hindi man sa nagapahilabot ako, no? Pero may nahibalaan ako nga tao. Nga may nahibalaan kag makabulig sa kaso ni Nilya. Sinong tao nga namig? Kag sa diin ko siya mahimo nga katuan. Siya si Madam Amor. Ang isa ka espiritista nga eksperto sa regresyon. Espiritista? Regression? Oo, Meg. Meg, nagapakadlaw ka bala? Doktor ka? Nagapati ka sa paranormal? Kagaa nga hindi. Samtang nasaksihan ko ini sang akon mismo nga mga mata. Ano? Prangkahon ko ikaw, Meg. Nagapakadto na sa malalaang kondisyon ni Nilya. Tungod may ginasambit na siya nga mga ngalan. Wala na ako sang mabulig sa iya. Yaning buhaton mo, amo nga sundon ang ginahambal ko sa imo. Magkadto ka sa tao nga among makabulig sa iya. Ano? Sa din ko siya makita. Ihatag ko sa imong i-address. Pagpalihog, hindi ka na mag-usik sang tiyon. Maghulag ka na dayon. Hugod ako nga walaan ay nagpauli. Kundi dire ako sa simbahan nagdiretso. Kag subong. Ari ako sa tubang sang altar. Kag hindi ko mapungkan ang maghibi. Tungod sa ginabatyag ko ang kabugat sa dughan ko.
Nahadlok ako. Nahadlok ako. Kaya hindi ko gusto makita sa akong asawa. Kag nakahibalo ako. Kaya nagahuyang siniyang hiyabalat siya kun. Kag naluoy ako. Nga naghatag sa akon sang dugang nga kasakit. Tagsang makita ko si Nelia nga ginabudlayan. Kag nagakadulaan sa paglaom sa pagligad sa mga inadlaw. Daw kinahanglan mo ang kahambal, anak. Father? Trapuhan ko nga akong mga luha. Father, gusto ka. Kinahanglan ko sang kahambal. Tungod daw hindi ko na madalang problema kag ginadala ko subong. Oo, sige, ihambal. Ano balay na? Mamati ako. Pangamuyo ka, Miguel. Pangamuyo. Kang magsalig ka sa mahal nga Diyos. Amuin na ang pinaka-epektibo nga armas para malampuasan sang asawa mo ang pagtilaw nga ini. Pagsalig. Pagsalig sa mahal nga Diyos ang gahom. Amuin na ang dapat ninyo nga buhaton. Si Nelia. Nagakatulog siya. Bisan paano. Nalipay ako nga nakapahuway siya subong sang maayo. Buwas, mahal ko. Maabot na ang tao nga makabulig sa aton. Mag-aabot na siya. Mayo, kaya ginukdan ako ni Walter. Agud madali ko na matultulan ang lugar sang among espiritista. Kag si Walter, kahipos sa iya. Pabayaan ko na lang siya. Kahipos ang amigo ko. Nakaibalo ako kung anong ginabatsyag niya. Gani nga pabayaan ko na lang siya. Para nga ituon niyang iya konsentrasyon sa pag-drive. Magabian sa tagarinyo sa pagpumati ang magabatagong magsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuki. #1 Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup
2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
star for me. In the promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald nga iya man ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Sa ding kagali nag-eskwela, Sa State University diri sa aton. ati ko na mo na idulong ko na lang ikaw. Dira man ako nagkalabay. Ay, huu anak. Magupod ka na lang sa iya ah. Ina kung hindi makaistorbo kay Randy. Pero nay, makahuluya sa No, iya. no, it's okay. Okay lang. Balabagid man ako dito sa nasiling ko na. Gani, i-drop ko na lang ikaw dito. Mara man lang gali. Sige na anak. Kay base kung malate ka pa sa klase mo. Makita mo gid karon. Abi mo kung hindi ko ikaw pagbalusan. Sige na, mag-ilis ka na. Amo na kami, nay. Bye-bye. Maghalong ka mo, ha? Oo, ma'am. Sige ha. Marakat na kami. Ato gali sa guwaan ng sarakyan ko. Ay, ano ka? Ideahan mo ba sakit ang mga bata ngina, oh? Nagampal sila nga wala sa bayo. Ang iban, wala ganit sa nga pinagilang ang mga tiil. Amoy nang talan-awon diri sa amon adlaw-adlaw. Siguro, naanad na sila nga wala nagabayo. Wala man sila nagamasakit. Nay! Oy! Ba? Ihada? Ginhawiran mong akong bag? Uy! Nagauba ka naman? Hindi pa lang nagsiling si Ninay? Na hindi ka magbuwa sa inyo balay kung wala ka sang bayo? Mas cool ka na, Ninay? Oo, mas cool na ako. Sige na, pauli na. Kay pag pauli ko karon, may pasalubong ka sa akon. Yay! Dali na. Malate ako. Kahipo sa iya. Wala siya luhang bala. Maayo gani. Kitamaran man ko. Hindi pala dapat magpangayo ka sa pasensya sa ginhimo mo sa akong kagabi. Kag sa maparat nga kape, nga ginpainom mo sa akong kaina. Damol kuya ka man gali, tol, no? Dapat gani magpasalamat ka pa eh. Kaya hindi hilo ang ginbutang ko sa kape mo. Padulugang sa lakyan mo! Paduluga! What the hell? Hinugay gani English ah! Kaya nagaduga ang kaantipaktiko mo sa akon. Silingan nga paduluga! Gabra kagin padulog mo sa lakyan? Mana
Daog na ako dire. Ops! Not too fast. Uy! Kinbutong mong backpack ko. Nakausdang na ko balik sa pulongkuan kay. Hindi ka magwa sa salakyan ni ini mientras hindi ako magsaling. Gintampa mo naman ako. Magwa ako sa salakyang ini. Ano man oras ang gusto ko. Kag hindi ako paghilabti, ha? Huh? Kinalo ka naman niya ako sa bibig. Kag nabatyagan kong pagpalanginit sang lawas ko. Ay, hindi ako magpadala-dala. Itiklod ko siya. I hate you! Nagibi siya. Nagdala konsensya ako. Emerald, I'm sorry. I'm really sorry. Ari na kita sa eskwelahan mo. Salamat sa pagdulong mo sa akon. Kag sugod subong, hindi na ako gusto nga magpalapit ka pa sa akon. Leave me alone. Bala na pagligad sa panahon, no? Tusaksan ko lang. Nagakulokanta ka lang sa resto bar. Apang subong, graduate ka na. Kag with flying colors pa ang pag-graduate mo. Amo ka man, hindi bala? Yes, bala, Mega. Ahay, Ito sa mahipiman ko ba? Ay, ambot, Hindi na lang kita magdrama, Kikaroon magupa pa yung make-up naton. Correct. Ay, may ginhanda gali si nanay nga pagkaon sa balay para nga saluhan naton. Kadto ka mo ni nanay mo, ha? Sure, bulos-bulos lang kita, Kaya naghanda man si Mother Dear ko sa balay. Ano abi kung sa balay na lang kita matingob? Ha? Ate, pwede gid, Mas bongga, ina. Nagabugtaw ka pa? Nanay. Madali lang kay buksan kong pertahan. Dali ka. Mapunggo kita sa kama ko, Nay. Ay.
May kinahanglan ka pala sa ako, Nay? Congratulations, anak. Oh, amoy ng regalo ko sa iyo. Nay? Nay? Nagpagamo ka pa? Pasensya ka na, ha? Nagpagamo ka pa? Pasensya. Si Nanay bala mo. Madali lang, Kay buksan ko regalo mo inisa. Check. Hello. Ba? Jutay na kahon? Sige na. Buksi. Agod makita Check. mong agod. Hello. Kagkabay pa nga. Magustuhan mo, anak. Isang magkasakan. Check. May kulintas? Kag may pendant pang heart? Nay, salamat. I love you, Nay. Nagdasto ka pa. Dapat lang, no? Kung lauding anak ko, no? Ganibisan paano? Nagtinguhain ako nga makarigalo sa imo, anak. Ginapabughal ko ginikaw, anak. Ni sa damgo, wala ko magunahuna. Nga mag-abot ang amo sini sa kabuhi ko. Nga magmalipayon ako sa amo sini. Nay, jutay nga panahon na lang, Check. Kag mahawas ko gid ikaw sa tuog nga ini. Ginapangako ko sa imo, Nay. Batakon ko ikaw sa kaimulon. Hindi ka na magpangaputlay. Kag nakahibalo ako. Sigurado nga buligan kita sang mahal nga Diyos. Bisan amo sini ang kabuhi naton. Apang malipayo na ako, anak. Ikaw man lang ang ginapanumdum ko, Hindi ako gusto nga manigulang ka lang bilang singer. Gusto ko nga mag-abot ang tion. Nga makita ko ikaw nga masulhay ang kabuhi mo. Kag malipayon ka sa luyos ang imo kaugalingon nga pamilya. Hindi ka magkabalaka, Nay. Madali na lang. Jutay na lang ang panahon. Sige na. Matulog na kita. Kay Buwas Domingo. Nagsiling ang iloy ni Rina nga madungan kuno kita sa pagsimba. Amiga, hindi ka magkalipat nga magbakas ang newspaper, ha? Nga, haw. Ano pa? Kuni masugod na kita pangita sang trabaho, Mas temprano, mas manami. Hindi bala? Ay, oo, no? Ate, sige, Antes kita magpauli karon, mabakal kita sa newspaper. Abi mo, Rina, ginpangamuyo ko gig kaina nga kuntani. Makakita kita dayon sa trabaho. Kay gusto ko naman nga maglain naman ang ato nga linya. Kag isa pa, hindi ko gusto nga manigulang na lang nga singer, no? Siyempre, Amo gani nga nagtinguha kita nga makatapos ang aton pag-eskwela. Dasiga na. Bukaro nato ang newspaper nga ina. Mangita na kita nga daan sang obra Mangita kita sang bagay sa aton nga tinapusan nga kurso. Bisan hindi gid lang amo sina Bisan related lang sa kurso naton. Okay na na. Correct. Ang tasige na.
Bukara na ang classified ads. Yes! Ay, Ren! Kaswerte gid sa aton. May bakante gid nga para gid sa aton profesyon. Oo, amiga. O ti ano? Saan o kita mapapicture? Subong na Kay kung sa Tagalog pa, daig sang maagap ang masipag. Ay, nga ahab. May nakita na bala ka mga trabaho? Nay, Ario, lantaw bala inyo. Abe? Nan, nabutang diri nga gina-prefer nila ang ma-experience. Apang gina-encourage man nila ang mga fresh graduates. Gani, mag-go ko yan ay Himal inaton. Kung sa kadamo sa nag-apply, ako pa yung makuha. Ay, ikaw pa ya, Amega. Sureness, ginaiya. Kag syempre, ari man ang ako, no, Please pray for me, ha? Nga mabaton man ako. Ate, good luck sa inyo nga duha, Nagtunog ang alarm clock ko. Mabangon ako kag maghimo sa kinahanglan. Hindi ako malate sa akong interview. Baho katapong ginsang akon anak ba? Sigurado nga mabaton kagid sa ginaplayan mo. Magdilang anghel ka lang kung tani, Nay. Nagapati ako nga mabaton kagid anak. Ay dali na, magkaon ka na. Sudli bisan jutay lang sang pagkaon ang tiyan mo antes ka maglakat. Ay, hindi na lang, Nay, Basi bala ko mapanas pa karon ang lipstick ko, haw. Ay, hindi mahimo nga hindi ka magkaon. Mabudlay na kung magutuman ka. Magkaon ka bisan jutay lang. Magbutang ka lang liwat ng lipstick, Sige na lang gani. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon Marnie Mungkal.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la.
Ano ato? Uy, nagtupa ako sa duta. Nagkapaon ako. Bay, ano ini? May nakita akong nga duha ka tiil. Nagabutas. Pasakaon ko pag nga akong panulok. Uy, wow. Kanami sang legs niya. Kalaba. Kaya nagasuksos sang maitom nga leggings. Anay ka. Ipaibabaw ko pag nga akong panulok. Wow. Kanami sang dugan niya. Kagang yan ang nabong niya. Hindi. Si Lorraine? Siya ini? Wala siya magliwat. Katahong gihapon sa iya. Sang una ko siya nga nakita. Kapres ka sa iya. Lamaron. Kagdawala sa pagbagong itsura niya. Do 20 anyos na siya gihapon. Oh, hindi ano ini. Do nagdulog ang pagpitik sa akong kasing-kasing. Jack Galendo? Animal ka? Hi, Lorraine. Long time no see. Anong ginabuhat mo dire? Ginintra mo naman ang akong mga ginikanan sa wala mo sang pulos na plano? Abi mo nalipay akong makita kaliwat. Abang nagsala ka. Si Conrad among nagplano sini. Kag nagasakay lang ako sa iya. Siya naton ang nagasakay sa imo. Ang partnership naton, madugay na nga na-dissolve. Kag magapabilin nga amo sina. Kag gusto ko nga magbalik ka didto sa kundiin ka naghalin. Ikaw nagali subong ang nagamandar diri? Buhaton ko ang tanan. Agod nga maprotektahan ang akon mga ginikanan sa imo. Wala ako sa may ginhimo nga hindi maayo kay Maria kag Conrad. Bisan sa imo. Bisan pa gani sa butang nga sa diin, may dako ako nga oportunidad. Natumtuman pa niya. Nga halos idaso kong akon kaugalingon sa iya. Nakahibalo ako. Nga nagapalamulang ako na Hindi na kinahanglang ipanumdum mo ina sa akon. Lamharon pa ako sadto. Kag wala ko pa ikaw makilala sang lubos. Ikaw, isa ka oportunista nga wala sang loyaltad. Hindi ka namon kinahanglan. Hindi amo sina ang pagkabig ni Conrad. Maluluyo na nga akon amay. Apang ako, hindi. Siguro, gininto mo siya nga gastuhan lang imo wala sang pulos nga plano. Kag napapati mo siya. Apang ari ako, agod nga mga balabag sina. Hindi ako magpasugot nga gamiton mo siya. Gali. Amo gali siya ng pagpati mo? Nagapati ka nga ginagamit ko siya? Oo! Tungod ikaw, isa ka tinuga nga tawo, agod nga maggamit sang iba na. Apang kung hitabo, hindi mag-ayon sa gusto mo, ang buhaton mo na lang, amo nga magpalayo. Parehos ang ginhimo mo kay Pablo. Ginbilin mo siya sa isa ka balay, samtang ikaw, nagapanakayon nga daw wala lang sang responsibilidad sa kabuhi. Ato ako dito. Nagkadto ako dito. Pagkatapos ng isa ka tuig, nakita ko nga sa tangkal mo ginbilin si Pablo. Isahano na siya, kag nagamasakit. Kag halos wala na siya sa makaon. Nagsiling si Pablo nga wala siya makahibalo kung saan o ka magbisita sa iya. Wala siya makahibalo kung diin ka nagasalom nga bahin sang kalibutan. Hindi matuli na, Lorraine. Apang pasulabihon ko pa nga mautod ang dila ko sang sa isugid ko ang kamaturan. Daho! Husto si Che Pablo. Husto siya. Kinahanglan ka niya. Apang wala sang kaso sa imo kung mapatay mo siya o kung mabuhi. Ginbayaan mo siya. Nagapahubog siya agud nga malimtan ang imo malaing nga pag-atipan sa iya. Kung nakahibalo lang ako
Nga amo kasi nakalain? Kung tani, ginhaboy ka na lang nila. Kaginpakaon sa bagis sa baylo nga si Pablo. Kag sa ano kasi na nakaibalo? Nakahibalo ako. Nakahibalo ako. May 8 ka tuig nang nakalikad. Nakilala ko ikaw. Kung ano ka nga sari sang tawo. Kagpasalamatan ko ikaw. Kung magbulag ka sa akon amay, sa kung ano man nga plano nga ginabuko ninyo nga duha. Pabayan mo ang akon amay. Palayo siya! No deal. Mabalik ako sa Isabela. May mga utang ako nga dapat ko bayaran. Pwes! Hindi pa gamitang akon mga ginikanan sa imo pagbayad sa mga utang mo. Diyan ka na! Manawag ako diri sa duyan. Nagakurog ang akong mga tiil. Mapungko ako. Piliton ko nga palinungon ang akong balatyagon. Piliton ko. Lorraine, wala ko magpaabot nga batunon mo ang akong mga yuhom. Apang wala man ako magunahuna. Nga mo gali sinakadalom sa imo kangilad sang ako magkatao. Apang antuson ko ina. Bango din ang nagakadapat. Apang paano ako makapadugay? Ang laham ko kung makita ko siya. Wala na ako sa mabatsikan pa, bisan ano para sa iya. Kagtalagsa ko na lang madumduman ang nakaligad namon. Itong nakaligad niya mga tinuig. Kag nakibot ako. Tungkol sa makita ko siya liwat subong. Nagkahibala ako. Nga wala ako malipat sa iya. Kaglabaw sa tanan. Napatod ko nga ginahigugma ko gihapon siya. Ginahigugma ko gihapon siya. Sa mo sini ka desperado. Kag makabulu ang nga balatyagon. Oh, shit. Bullshit! Wala pa ako makasulod. Kinahanglan niya palipason ko anay ang akon kaakik. Kinahanglan makaginhawa anay ko sa maayo. Nabatyagan ko nga daw hindi ako makaginhawa pangod sang akon kaakig kay Jack. Maayo kinapungkan ko ng akon kaakig. Apang, napahibalo ko na siya sang akon gusto nga matabo. Kabay pa nga makalayas na siya diri, so wala pa mag-abot ang gabi. Halin diri. Makita kong pag-ungayati sang akon amay. New adventure. Duha ka tuig pa lang nagligad.
sang ginbunyagan ini ni Mami kag ni Daddy. Mas matahom. Kag mas dako sa daan namon nga yate. Makadto ko dira. Dira anay ako mapaligad sang akon kaaki nga nabatsyagan kay Jack. Abang. Anay ka? Hindi lang kay amon yating nagadungka dira. May isa pa kasakayan. Kay sinoy na? Matahom nga sakayan. Kaguntulokon ko. Do sa ginhimo siya. Para sa rubo-rubo nga pangpanakayon sa kadagatan. Abang, matahom ang pagkahimo sina. Ba? Si Pablo? Nakita ko siya. Naggwa siya sa sakayan. Ahoy! Pretty woman! Ahoy ka, daya! Masaka ako din ang Pablo! Sige. Nasiga. Dawaton ko ikaw. Ihatag sa ako ng kamot mo. Ari na, nakasaylo na ako. Wow! Pablo! Nakibot ako sa imo subong, Mapula-pula na ang dagway mo. Wala ka na sang buyon. Kag wala ka na nagapanimaho sang whiskey. Nagsiling na gid ako nga buhaton ko ang tanan. Para nga hindi na ako matawag pa nga palahubog. San ang paginhimo ang sakayan nga ini? Hindi ini akon. Iya ini ni Jack. Kay Jack? Oo, kay Jack. Bag-ulan niya ini matapos. Kaga amo gali ang pagpanakayo namon pakadto diri. Si Jack ang nagdisenyo sang sakayan nga ini. Kagintrabaho niya ini sa sulod sa madamo nga tinuig. Si Jack ang nag-design sa sakayan nga ini? Kagintrabaho niya nga siya lang? Oo. Halos siya lang ang nagtapos ini. Ginpalasay ko siya sang premyero. Apang ginpamatudain niya nga nagsala gali ako. Kisa nagpanakayon kami nga nagabagyo. Agud nga matilawan ang kabakod sini nga sakayan. Kaga nakibalo ka? Wala ini malingkang. Oo. Nalampuwasan namon ang bagyo nga ato. Wala kami malingkang sadto. Kadala inisang 2 kagatos kagalon nga mga tubig. May 2 ka motor, kiga 45 shaft horsepower. Doon sa nagadali gid siya. Wow! Pablo, tanawa ang mga gamit. Top of the line sonar, deep finders, magnetometer, may radio telephone, radio direction finder, nav text for offshore weather data, kag LCD screen video plotter. Handom gid Jack nga baka angkon sang the best nga gamit. Selfishness without someone to care. What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelal, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naandanan sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung oras nga Bambo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time 57 minutos na kaligid stock na ang Las Jess Saga. Welcome kami na pagpalagay sa pratuntunan Bombo Hanay sa Udop ang Sabadong Lisyon sa pratuntunan pet sa 1 sa bulan sang Setyembre o bulan sang Oktobre. O nang adlaw sa kadapulo bulan tuig 2022 kada sa ilaw do San Olang mga kabinan ang aton sininga adlaw do sa San Olang ang aton sininga pagsulod sa tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy, so good sa buong mga kabiyanan, so good sa buong adlaw, 85 diyas lang ang nabilin, antes magabot ang adlaw sang Paskwa. Sa mga maninoy-maninay dira, ba preparar. Sa kaihado kaihada, bang 85 diyas lang nabilin, Christmas Day na. So welcome na din pagpalagad sa pratuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Kamusta na kamo? Welcome natin mga tagbati. At nung sa mga katuran, mga diras-diras, volunteers sa mga merkado na ito, madamo pa sa gigagawa sa buong matiniyon ha.
mga nagapamalaklon sa aton sining nga mga merkado, hinyagaw paluluton panyagahon sa tagsa nila iya ka mga panimalay. Kamusta na baklanay, kamusta ang binta sa aton nga mga senderos-senderas? Of course, sa aton karong mga driver banat, buto pa sinimateo na pisara wala sang klase, wala sang trabaho. Ang aton pagidya nga makaturaman draw, mga utod naton nga nagahingagaw pa man yaw, hingagaw pa lutos, nagsalag mga panimalay, hingagaw pa himos ang palanyagahon, iban tito tapos sa gani paniaga, iba nagaprepara pa paniaga ha, sa pila naton ka makuturan niya sa palibot sa aton probinsya. Of course, na welcome taman, makatutok live sa aton sa FB ka YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila na makitaan, mabatian na ito magpalagad silingog tos niyo platuntunan na Bombo Hanay Saudo. Ang mga Ilonggo naton nga makoturan sa ibang nga bayan niya sa kalibutan. Of course, welcome taman ang aton nga mga nagapamati subong nga mga driver, mga family driver naton nga nagamaniho ko sa ila sila nga mga salakyan, di mas nga bahay niya sa syudad o di mas destinasyon sa probinsya. Welcome na diri pagpanagan siya patutunan Bombo Hanay Saudo. Kapo nyo tagsa diri kasabado sa Ogto Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton naman ni balon, balita naman nga aton gaan informasyon, balita naman nga aton gaan igtalopangon sining Ogto pagpanagan siya patutunan. Di kita na sa pila naton niya kaman nagapauna nga mga balita lokal nga syudad sang Silay na mo may taas karon nga kadamuon sa pito no ka mga kaso sa kolera diri sa probinsya sa Negros Occidental. Mga ko po natin korelator sa atong program mismo alkalde sa syudad sa Silay no Mayor Judith Gallego ko ang mga pinaka-latest nga update sining kaso sa kolera no diri sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa may syudad sang Silay. Duga pa naton nga mga balita, ang aton nga Provincial Legal Office na pagi sa aton PILO Head Attorney Alberto Nillas nagpagwa sa show cause order sa 18 ka mga personnel sa Provincial Disaster Management Division bangod sang pila ka mga dapat nila tagon nga mga paglapas nila no sa pilaya ka mga procedure dira iya sa nasambit nga departamento. Kag ining rerouting plan karon, maskara rerouting plan sa syudad sa Bacolod, ibalon tali kay singita advance information ni para sa aton sining mga driver, mga commuters diri sa syudad sa Bacolod sining pagpatuman sa pag-reroute sa pila iya ka mga ruta sa salakyan no sining Maskara Festival na mga ikopod naman di karon or mangin balon taman ko sa report ni Bombo Carla sa patrol no ang pahayag sa ato sini head sing Bacolod Traffic Authority si Police Major John G. Liba Kaya ka ba sila tingala mga commuters naton dire sulod kadto sa Bacolod nga daw lain ang rutay agyan nila halin sa norte halin sila sa sur pakadto sa downtown area naton bangod ipatuman ining mga rerouting bangod sa aton mga festivity na mga aktibidades naton diri sulod sa Bacolod sining pagsugod na subong adlaw sa aton sining Maskara Festival. Kaya of course, si balon taman nagkaroon ang aton nga mga driver kaya sa maabot nga Lunes, no, Oktubre 3, ipatuman na nationwide ang dugang nga saka sa plitihan. Diri sa Bugos sa Pilipinas, si balon nagkaroon anong pinakaligtes sila diri sa aton nga mga driver. Kung bala may mga ara na sila sa fair rate o kung matrix, nga igapaskil sa ila sinitag sa iya kamasalakyan, jeepney, buses, para sa dugang sukot. Included na diri ang ato siling mga taxi. Kahit si taxi natin may dugang mga 5 pesos sa plug down rate nila. So dululungan ito na sa mabot nga Lunes ang pag-implementar sang dugang nga saka sa pletihan. Ibulong na karon sa sentimento kag dugang mga may operasyon pagikan sa ating mga driver
Sa report ko ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa balita sa palibot siya sang pungsod, ang Department of Agriculture nagpahayag nga may aras ang pagsaka sang presyo sang utan. Particularmente dito iya sa Luzon, bangod sining efekto ni Bagyo Carding, no? Dula si Super Typhoon Carding nga naghanot ito sa pila ka area sa Luzon. So may pagsaka kunong presyo karon sa utan, no? Particularmente dito sa Metro Manila, pulo tob-tob 20 pesos na tagsa ka kilo ang gisaka sa presyo sang utan. Imedya sa aton nga probinsya guro kay daw way tayo mapiktuhan giting tudo sa Bagyo Carding. Layo-layo makita pero ko batya kita sa mga pag-ulan kag pila pa gani area sa aton Southern Negros ang nagka-experience man sa mga pagbaha-baha. Samtang ang Department of Foreign Affairs nagpandam karon sa mga Pilipino dito sa Amerika, particularmente sa mga lugar nga agyan sining Hurricane Ayano nga nagbalbal nito na sa Florida, nga dapat ang mga Pinoy dito sa Amerika nga ara sa mga lugar, no, nga posible agyan ni Hurricane Ayan ang patigayon sa precautionary measures. Kaya dito sa Florida nga una nag-igo ning si Hurricane Ayan, no? So far so good kay way man kuno sa mga Pilipino gid nga nalubha na nga napiktuhan ako nahalitan sining Hurricane Ayan. Kag sa balita naton gikan sa luwas, ang Russia, Moscow lubos na karon nga nagkontrolar sang 4 ka mga rehiyon sang Ukraine. Antes makaligad ang malawig nga binulan nga patigayon sa paglinaway, pagbombardiyo sa Russian forces dito iya sa Ukraine mga kemanan. So apat na ito kamariyon nga ito mo na mga riyon nga sa damlag paginambal sa ni Russian President Vladimir Putin nga yara sa ila siniya nga kuanabi pag-control, no, to daw lubos na ni kuno agin annex na sang Russia nga mo karon nagatag sing kwan sing kakig, no, sa pila ya ka mga world leaders. Sa mga balita nga ato ni may balita nga ato ni balita nga ato kapagtamod sining aga pag pangalagad ya siya tuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Oras naton 6 minutos o 7 minutos. Ang nakaligad sa takna nga alas 11 sa agad today kadtuan ta si Bombo Carla, no? May Officers Patrol ay kinuan ta ning rerouting plan niya sa ato sining Bacolod Traffic Authority, of course na dito sa may Bacolod Public Plaza. Ang first day man, amot may mga nagplastar na man, human-human na man, may mga nakadisplay na man, aning mga kiosko na to niya nga kalanaan kay ilimnan o sa may Bacolod Public Plaza kasi na to. Subungan daw first day sa ato sining Mascara Festival diri iya sa may syudad sa Bacolod. Amot pilang arkila sina diri sa mga kiosko, the same lang yapon ang size na sa compared sa last 2 years, nga Mascara Festival may hambal-iban nga dito ko gamay subong sa space gin alat sa mga kiosko dira, no, sa palibot ya sa public plaza pratikamente sa dalan San Juan kag dalan Gonzaga, bot ang ligan do banyo before the pandemic uti nakamaskara kita dire. May mga presyo na tag 25,000 kuno mo, 25,000 tub-tub 20 tub-tub 25,000 ang arkilhanay sada ti sa aton maskara subong ti is 23 days affair lang, na so good subong October 1 aktil sa aton siniyang highlights sa October 23, ti pilang arkilan na dra makabawi man yaton nga mga kiosko renter dira sa may palibot ya sang public plaza. Isa man ni kontra na dang ulan mo. Kay kun ulan, kung mag-inulan sa tao malagaw naman. Sa may plaza naton po kun naming tiyempo
at least so far wala pa to si may monitor yung weather disturbance nga makaapekto diri sa aton sa Visayas area. Amo man gila pangayo sa mga kuanato mga negosyante bla sining Mascara Festival nga magnami lang tiyempo kay ko namin tiyempo damo tao gagwa, damo tao galakat at least makaganar-ganar magka ulo income ang aton siniya nga mga vendors hindi lang mga kiosco nagabaligya sa kiosco, of course iban pa nga mga commercial establishments, iban pa nga negosyante sa aton sini downtown area kung sa makitaan mo gini magdamo ka tao ang damo man si mapiktuan mo, damo matagaan blas ang bulig ni investmente income nagabaligya da sing bottled water ang mga street vendors naton dira sa downtown area ang aton nga mga barker sa downtown area ti ko damo pasero kundi makadako-dako manatag sila mga driver ang aton nga mga ano pa gid baligya dira sa aton downtown area kun damo tawo damo manugbakal dako man ang ma-income sa aton sini nga mga kauturan of course pang nightlife naton sa mga bar naton ang mga balay ilim na naton di sa sudad sa Bacolod kun sining maskarati daw kuan gid daw makaganar-ganar sila yan. Of course naton nga mga hotels, mga inn na ngati mga hotel natin ko sa damlag pa daw damo na nagpabook para sa mga hotel naton diri sa may City Bacolod ang aton ni bantayan ang last week sa aton sining event to the highlight ang last week nga highlights sa aton event kay di mo na ding ginalauman nga pag sulod sa mga bisita naton niya sa halin sa gwa sang probinsya ning last week na lang highlights sa aton event mo ning dagsaan puti subong niya ti mga lokal sa makita mo day nga nagalagaw-lagaw nga nagalibot-libot sa aton sining pagbukas. So may sinaton may mga rerouting na ang aton Bacolod Traffic Authority nga ginplastar especialmente sa pila ka mga ruta public road ng galabay sa downtown area naglabay sa may Bacolod Public Plaza especialmente ti subong daan na may kuha naman may mga inadlaw nga bulyo maton nga mga salakyan pasero bangod may ara kita sa nga partial nga face-to-face classes ti mo ning balantayan kay magutok-gutok naman aton sini nga dalanon ti may mga rerouting ang posibilidad basi malotrasar kamo pagkadto sa inyo sini nga destinasyon kung inyo sakyan nga jeep dira kalakip sa ruta nga reroute ang mga estudyante naton saga o sapon ng puli base malo trasar bawod sining igapatuman nga rerouting sa ating Bacolod Traffic Authority kay kinanda sa mga nagligad nga mga maskara ang dalan da San Juan Rizal San Juan pati dagagi na da ngaton nga mga jeep Bata Libertad, Mandalagan Libertad da nagagi. So kung may routing possibility din sa kasulod sa tinuod sa hapon kay mga kiosko na nadara din ini sila malabay ti asinta maglawig-lawig ang ruta nga paglabayan sa aton nga mga jeepney sa aton nga mga public utility vehicle ti siling base kon matingala bla sinanay tatay lang bata ya way pakabot bangod na delayed sining mga rerouting nga patuman sa aton sining Bacolod Traffic Authority. Sorry si Bombo Carla Malifensor unang hagda sa hugna sa nga balita nga madulong ni Bombo Carla gikan sa patrol ang iyas ni pagpahingangon sa aton sining head sa Bacolod Traffic Authority Police Major Junji Liba kay naton kita mismo may kopekta dire sa rerouting nga ipatuman sugod subong adlaw until sa katapusan sa highlights sa ato sining Mascara Festival diri iya sa may sudad sang
Bacolod. Di ini nga mga area, from the normal route nila, din sila magi. Para at least may idea kung mo na ton, basta isting ka matingalak mo bla, nga haling ka di sa norte, haling ka sa sur, kadto ka di sentro, tingalak ka doon, hindi mong lagyan mo, kay may mga ipatuman nga rerouting. Ibalonta, sa report ni Bombo Carla Milifensor sa patrol. Bombo Carla, good morning, Kimin. Yes, Bobo Danis, gimpahayag ni Police Major Junji Liba nga mayara sa rerouting nga magatabo diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Danis. So ang rerouting ang area sa Plaza sa Maydalan Lacson kag sa NGC. Amo ining tatlo ka mga areas nga iga mayara sa mga lainon ang pag-agyan sa mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod, especially diri sa area sa Plaza, Public Plaza, Bombo Danis, kay tungod nga mayari diri sa mga kiosk. So ang ma-close ini from 4 p.m. to 3 a.m. Bombo Danis. So wala na di may maagi diri sa may San Juan Street. Wala na diri may makaagi nga salakyan sumugod subong adlaw. Okay. So karon alas 4, sirado na ang dalan na San Juan Street. So bali mag-aagi na ini sila sa may SM sa likod na sa SM Bomberlin. Okay. Yes, so tanan-tanan gid nga mga salakyan kay ti isaradoon na di kay ang mga kiosko diri mag-open na. Naman. Yes, so ang subong ni nga mga tinion na Bombo Danis plasta na diri ang mga bagabaligya ginapang butangan na nila sang ila sini nga mga atop, mga mga trapal palibot sa ila sini nga mga kiosk Bombo Danis. Kag sa likod ko diri man sa area sang San Juan Street sa tupad dito sang Sea Breeze Bombo Danis, mayara na sang ginabutang o kung mayara na sang gimbutang stage, no? So nagaplastar na, mayara na sa nakaplastar nga stage. Oo, plastado na Bombo. Sa punta to sa Lumana na stage. Yes. Oo, okay. Sa may alapit ina sang Sea Breeze nga hotel Bombo Early, no? Bombo Danis. Corner na da sa Gonzaga, San Juan. Yes, sakto. Tubang sang Plaza Mart, Bombo Danis. So dara ginbutangan na nila. Base may karon sa gabi, base may mga program na da. Posible. Bombo Danis, no? May mga mini program, may mga mini concert siguro nga patigayunon dari karon sa gabi ay ti sarado ginadari nga dalan na Bombo Danis from 4 p.m. to 3 a.m. Bombo Danis. So tanan nga mga nag-aagi diri, especially Bata Libertad kag Mandalagan Libertad, malibot na gid ini sila sa mall o kon diri sa malapit nga mall diri sa syudad sang o kon diri sa may Public Plaza. Bombo Danis kag sa Maydalan Lacson. So ti Bombo Danis magasarado man ang dalan Lacson, no? October 19, 20 bali ang gagamiton gid ang dalan Lacson 21 to 23 gid na Bombo Danis, no? Maskara? Oo. Ang paling electric maskara Bombo Danis pati gayon at inaiya sa may NGC. Okay. That's why nga igasarado man ang NGC, pero Andrea sa may dalan Lacson kay tungod nga may mga programa man dira nga pagatigayonon, may mga aktibidades nga patigayonon. So sa 1920 nag-ayo nga i-close siya Bombo Danis kay tungod nga igabutangan sa nga mga stage preparar na para sa 3 ka adlaw nga sa gunson nga programa dira sa may dalan Lacson o Bombo Danis. So may mga areas man kita nga pwede gid maagyan sa likod sa hotel, no? El Fisher Hotel, may magyan kita dira Bombo Danis. Baga gina shortcutan naton kung kaisa. Dalan Aguinaldo. Dalan Aguinaldo. Tunaling ka sa norte. Yes. Okay. Oo, pwede gid dira nga makaagi amo ginaangila sini nga pwede gid maagian na Bombo Danis. Kag sa may NGC Tesera dogid Bombo Danis, no? Bukarla, wala just bigay may kayo nag-waving imo sining sulod. Dalang kayo naman kabina, naka-live karon si Bobo Carla dira sa may dalan San Juan, sa may Bombo Danis sa isa lang kita ka communication. Okay, patawagan ka na sa Perso Jota, no? Kay
makapulong mangkot kita karon sa mga kiosk owner, no? Bombo Carla kon pilang ilar kila sinadra ano kadako ni kay may mga report kang nabaton nga ini mga kiosko nila sa mundo kung gamay kano para mo sa nagligad nga kwan nagligad nga Mascara Festival na pukunta na ko ako do pareho man nagyapon kadako na pribolan tanaya kag pilang ila sin arkila no until sa nong ila sila nga permit nga magbaligid dira starting sa buong adlaw until katapusan sa Oktubre kahit nga aton nga highlights ng festivity nato is October 23 no amo ni mo na karon sa pila naton ka mga kiosk owner dira Bombo Carla kambak. Yes, Bombo Dennis, kasi balo ni naton kung pila ang rent kinadiri sa aton mga kauturan diri sa may kasiniga kiosk mo o bagong kiosk nga gipatukod diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Dennis, makita diri naton nga ay banderi tagduwa ang ila sini nga ginakuha nga mga kiosk. Di makita man naton kay may mga may mga separation bala Bombo Dennis ang kada kiosk bala ni naton kung pila ang kalapadon sinisang isa ka kiosk diri sa public plaza Bombo Dennis. So sa subong kaya mo na nino nagamat-amat na ini sila butang sa mga balikya nila sinasaradaan na lang nila ang kabunan no sa tampalan nila sini tagsa-tagsa ka mga kiosk Bombo Dennis. So sa balik kita sa area sang NCC Bombo Dennis. So sa during electric parade na Bombo Dennis bali igasradaan man ang dalan no kanina lupaskis pa kadto sa may NCC kay malibot pa ang parade Bombo Dennis at gusto makabalik luwat sa NCC kag i-display pa na no ang mga Bombo Dennis ang mga display o kung iga-display pa ang paggagamiton sa electric mascara Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nila natin na bakayagi kay Police Major Junji Liba. Ang natin nga rerouting kag closure sa with regards diri sa aton sa plaza ma-start na sa karon nga adlaw mismo sa plaza may hala kita suwa pagid special nga maliwat na siya ang aton pag-reroute no sample sa Monday sa 1 kag 223 every 3 o'clock sa hapon 3 p.m. to 6 o'clock the following day ma-close ang aton nga downtown area or sa plaza area so tawag ng may rerouting man ta. So amo na siya para sa 1 to 23 na siya to ma-change naman na siya sa pizza sa aton during aton nga grand parade. Okay, may lain naman na siya nga rerouting scheme. And also sa aton man nga dance parade, no? The dance parade and arena competition. Yes, sir. So, sir, 23. Bali ang 1 hindi 1 to 3 kundi 1 to 23 gid. So din okay, may ara kita nga may ara kita sa plaza every night may ara ginatawag nga food festival. So, especially sa San Juan Street. So amo na nga i-close ang palibot sa plaza. So amo na sa ang rerouting ta is of course malikaw tanan sa plaza kay ang before aton nga mga like Punta Taytay dire na sa malibot sa Aranita going to Gatuslaw and then malibot sa plaza no while mga mandalagan like Bata may aragi naman na sa San Juan. So this time bali mariroute na sila dito na sa Tanan Magi sa SM on Badulog to and ang ato naman nga west coming from east gali nga mga salakyan so dira lang na sila malimit up to the last ang last nila is ang Locsin no Locsin Street. So mabalik naman na sila sa ilang point of origin na kay bali malop lang sila meaning maagilar sila para mag load unload and then mabalik na sila sa ilang point of destination. Sa ang second naton na may reroute may pagsara sa ining aton sa Lacson which duha na siya ka hugna or duha na siya ka scheme una kaya nga aton una tani no 21 nang tani to 23 amo man na siya desin man na siya mali 3 o'clock sa hapon then
up to 5 o'clock the following day, pero ma-resume na sa biyahe, mga 6, butan pa na 6 o'clock. Now, galing kay during our meeting, nag-ayo na sa ang foundation para mag-put up sa ilang mga stage. So that's why gin-request naman nila another ang aton nga 19 and 20, duha ka gabi. So ma-start sa kagahon sang 19 up to 20 sa midnight. Isira na nila so purposely for putting up some stages. So amo lang duha ka scheme naton sa Lacson. Bali 3 days and 3 nights nga party or party proper. Then 19 and 20 is special para sa pag-put up na stage. So ang third naton or ang pinakamayara man kita nga mga matabo nga closure kag rerouting ang diri man sa NGC no during sa electric mascara which is in October 22. So ma-start na siya 6 o'clock sa gabi and then matapos na sa 9 o'clock estimated time nga matapos is 9 o'clock. So ma-resume aton nga pagbiyahe is 9 o'clock sa gabi. So 3 hours nga pag-close sa aton nga from Burgos to Banga Doña Juliana or kitawag nato na lang Las Palmas. So ma-close na siya for all vehicles. So ang mga vehicle naton except mga cane trucks or cargo trucks dito sa malibot sa Doña Juliana going Gonzaga and magwa sa Lupesayna. So from there it's up to them nga kung di nila mapili nga dalan in order nga makalabot sila sa ilang north point of destination. While ang north naman, coming from north nga salakyan, lumaliko na din sila sa Burgos, either before Burgos, basta malikaw sila sa aton diri nga circumferential area sang aton Lupis East so that kay close na sila. So may option sila dito sa Dalom kung paano sila makalabot whether gamito nilang Lacson para abot sila sa south. While lang aton nga mga trucks ang nahambal ko, all vehicles except truck or cane trucks, cargo trucks, no. Kaya aton nila sila gidya iban. Starting so normally aton nga under City Ordinance 542 maban ginawa sila 4 o'clock to 8 o'clock in the evening. Now galing since malaksam niya may start kita sa aton activity 6 o'clock to ma-continuous na from 4 o'clock na lang and then ma-release sila posible panilaga naton anay kung anong lakat kung dawhay na. Then we will release sa ila pagka mga 11 siguro between 10 to 11 gradually tagduwa-duwa an interval of 10 minutes kada isa para ma-safe aton nga dalan sa circumferential. So amoy na aton nga mag-closure lang. Kaya nga aton nga electric mascara will start sa diri sa Upper East then going in GC malibot then balik sila ang float mabalik sila going Upper East para dito sila mag-standby. While ang ilang mga dancers will remain diri sa tubang sa NGC for an individual judging sa ilang individual performance. Okay, 1 day lang man sir no ang electric mascara. Yes, electric mascara is 1 day lang 22 sa gabi na. That's why that's 6 o'clock to 9 o'clock. Yes sir. So balian mo na tatlo sir ka mga areas ang mayara sang rerouting. Yes, Okay. Sir, ang sa Lacson, sir, diin nga street ang ma-close ged. Ano nga street? Well, ang aton nga closure sa Lacson from North Aquino Drive or ginatawag nato na Ramos. And then up to Cottage Road, no? Sa dire sa LTO. No? So, ang aton nga rerouting all vehicles coming from south. Maliko siya dito sa Cottage Road and then Gatoslaw. So, pag Gatoslaw, kung northbound siya, pagto siya sa north, maliko siya sa North Capitol Road, ma-right turn siya, and then from ma-left turn na naman sila sa Aguinaldo, kasi ang Aguinaldo, may mo na siya one way going northbound. While ang aton nga southbound, all vehicles from south, sa north, going southbound, no? Bali din sa maswing from Aquino Drive going Gatoslaw, so straight ang Gatoslaw, then going sila direction ng town, but
before sa downtown since may closure. Maliko na din sila sa Burgos, Manawag to sa San Juan, and then going sa SM. Tayo mo na mga ruta. So, ang ining Bombo Carla, ining Gatoslaw area ko na rin ka sa north, going ka downtown, daw 2 lanes na dramo, magutok-utok ng aton nga, yung mga salakyan dira, especially kung rush hour, Bombo Carla? Yes, for sure. For sure, gina Bombo Dennis, no? Expected na gina ang pagbutok sa nga dalanan, especially pag ginadaan nga may klase. So, Ate Bombo Dennis, pasensya na lang gini ang dapat malunod sa ato hindi nga mga drivers kasi ang mga nare-route nga daan, amo ba ang ginaagyan permit sa aton sini nga mga salakyan, Bombo Dennis? Galing kiti ang closure da sa San Juan, hapon man niya, hasta magkagahon. So, sa adlaw, okay man, may problema dira. Sakto gina, Bombo Dennis, no? Pwede pa no, mga hasta alas 3 ng hapon, pwede pagidya sila makaagi din. Kalingiti kung alas 4 ng hapon, Bombo Dennis, hindi na gini sila yan pwede makaagi. So muna gaan talaga dan advice on unang impormasyon aton nga mga commuters kasi natin mas matingala sa bala. Kasi mente bumukar lang halin sa out of town bala nga masulod diabe. Tapos halin naman sa southern pakadto sa norte nga malabay din sa aton syudad no basta matingala sa bala no nga muna nga may mga rerouting kita bangod sa aton Mascara festivity. Yes, Bombo Dennis, so mas mayo nga ma-inform na sila no nga mayara sa rerouting so gusto ko nga daw. Para at least nga hindi man sila pala matingala nga kung di ko traffic ito ginabahan. Correct na kay ang maulopak tang di ko bumukarla ang mga kuan gibla ang mga di pasayro natya hindi gid man lubos pektuan diri mga private kay pwede man sila magkapangita gid sa alagyan kay private sila mo pwede sila makasulod-sulod sa ibang dalan pro ni mga public utility jeepney ito sundon gid nila ang ruta ginatag sa ila sang bitaw nga mo ginaagyan nila bumukarla. Yes, Bombo Dennis, so ang pag-considering sa rerouting mo ang mga PUJ, Bombo Dennis, ay ito yung mga private, pwede pag-postoin sila kung hindi sila yung makaagi. Pero ang mga PUJ, Bombo Dennis, may dalan, hindi sila yan, nga ginaagyan. So, dapat sundod nila ang rerouting na ginahatag sa gitna, Bombo Dennis. Okay, no? Tingnan na, ate Sara, na-plastado na ta. From day 1, so butin karon alas 4, ang Rizal San Juan close na nidra. Para sa aton nga mga all kind of vehicle, private man or pang-day pasahe, Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, kaga from today, October 1 to October 23 na, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, yung kadugang na lang ini nato ng deriva lang sa mga kiosk diri. I-try natin diri paan kung pila ini ang kalapadon sa kiosk ko pagpila ang rentahan na yun. Kasi hindi lang si Sir hatag lang sa yes nga ni Bombo Dennis kaga sila sa magpa-video Bombo Dennis. Sorry si Sir, no? Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Alias na sir, sino gala? Jason. Sir, pila diri ang kalaparon sang kiosk nga ginaarkilahan nyo? Based sa kontrata na napirmahan namon 8x8 sa plaza. I think sa NGC 10x10 sila. Mas dako, yeah. Mas dako sila. Okay. So sir, pila diriya ang renta? 25,000. So amo na ng fix nga fix na tanan. Okay. So sir, sa 25,000 nga na-fix na natanan, mabutang na lang kamo sa inyo sini nga mga baligya? Well, amo nang ilang marketing sa amon na once we pay 25,000, masaylo na kami sa mga tigo to church namon para magbaligya. Pero hindi amo natabo. Ang natabo is gitagaan kami nila diri sa plaza sa structure ng kawayan. Previously, before ang maging kakatabo structure pero before mga 15,000, 20,000 pa lang sila. So, kung i-base sa kontrata, tagaan kami nila sa Kanubi. So, natabo, structure ang ginatag nila sa amon worth 25,000 plus sa mga gastos niya kami pa mapatibot sa amon mga gusto o makawa namin. So, hindi siya worth siguro 25,000 kung akong pamagod. Okay, kung nataon sir, may mga trapal na nga nakatabon, sigo pa ni ang nagpaubra ka mo? Ang mga tenants, kami nagbayad sa mga palay, kami nagbamakal sa mga gamit. So, skeletal lang yun ang ginatag sa inyo? Skeletal lang.
Okay. So, amon man natanin nga gininyo, sir, nga pagkamayan kung tani ang renta. Amo na tani nga mo na pangayo sa organizer kung pwede nila tani ma-distribution na amo nila kasi Oo. kasakitan nila mga tenants dito sa plaza mga plastic sa mahal. Tapos kinatagsama lang sila tani mga di ba lang ang mga vacancies timely ka tama mas kala mo. Oo. Tani matagal din sinipin pala para sunod nga maskara mapayo may isda ng organizer naman nga mayo bit bala. Oo. So, Bombo Danis, mo na, no? Bukay lang? Medyo, yes, Bombo Danis. Kaya sila ang size kaya sila kiosko, 5x8. 8x8. 8x8. Kaya sa GC to, 10x10. Yes, Bombo Danis, no? Dari. Carla, ang ining isa ka lane sing dalan naton sa may dalan San Juan o tubangan sa ilang may kiosko, pwede nila maakupar sa gabi? Pagsugod, pagbukas na, pag-close na traffic na? Bombo Danis. Bukay lang? Pwede nyo makakupang. Sa tubang o sa first lane after 4 p.m. amo na datang madalan. Iling katunga diri natin. Okay, and then kung matapos naman until 3 a.m. 3 a.m. balik naman sa business. Sa Diri na, transportation. duwa na kaling naman. Duwa na kaling. Okay. Bombo Danis. Okay, no, sa tis klaro, no? Butil pwede sila extend sa gwa sa first lane, no? Pag-close na sing dalan. Kaya ito, amo man lang nagurong lugar nga pwede madugangan, butangan sa mga lamisa to cater sa ila sila nga mga customer, Bombo Carla. Yes, Bombo Danis. So, galing kiti may concern na ini sila sa ila sining renta, Bombo Danis. Napaabot yun na sa inyo sining headman. Sa organizer gid mismo. Napaabot yun. Well, may GC ang isa may GC kami tanan ding attendance support ang mga organizer pero unresponsive sila unprofessional approach ginambala nila ang mga tao na kanina nag-withdraw na lang kamo. So kung hindi nyo gusto nga mo nga lahi or procedures do kalain ba lang ang sabat sa amon kay kapangita man la bugas sa mga musim mga negosyante di mo tani kaso lang kay ang response nila sa amon do ka unprofessional gid daw coming from organizer gid mismo nga head. So Carla, majority is disappointed gid katama sa sininga mas. Until sa nung permit nila until lang sa October 23 or until sa end sa October? Until when na, sir? Sugod siya October 1 hasta 23 gid which is the highlight of the mascara. October 1 wala pa muna ka-plastar. Ang magagalay man nila buot kay dapat October 1 tanan ma-open, di ba? Nagsugod na to sa NGC which is 10 by 10 sila 10 by 10 nila nga location plus nagbaligyan na sila yung 30 pa. So do kanami lang kay nakabawi na sa ginan sa Manila. Ang ilang gingastos man ni pero dito sa plaza ya standard date kaya is October 1. So, medyo do ka unfair git amo na nabatian ko sa mga tenants do ka unfair git katama kay kami agahulat sa Japan ng grasya di mo ang tenants sa NGC daw na ulan na nagitang so kay kaguto-guto gabi ng tao. Ang subong tiga pa kamo kasugod pa kamo di pang opera sa inyo sininga. Oo, do majority dito wala pagkatapos kay late katamang ila service. So ang ginimot ang organizer mo si 3D sa hatag sa baka na ang kuryente nito pag sa ulan naging kayo kagapon lang subong signage wala pa Japon. Matamat pa sila Japan pamutang. Do ka ambot na kaya mo ng feeling subong sa mga tenants diri sa plaza do ginpabayaan. So pasensya na lang sa mga organizer ka pamatida pero amugi na sa mga emosyon sa mga tenants disappointed katama. Okay lang. Mga pamilya mo ni pero gulat sila gabi para lang sa kuryente. Kami vlog adjust which is worth 25,000 na siya. So amo nang ginalain ang butang tanan. Katani makuna nila kag matagaan refund ang mga tao magaulat ang mayong nga serbisyo sa bag-o ngayon foundation ina. Okay lang. Ang supply ng kuryente, supply ng tubig, dala na sila nga bayad. Dala na sa ang tubig na ginpakipagbato para sa mga tenants kay hindi sa tanim ma-provide ng tubig. So napasagan nila bilang nga akig na mga tenants dire. So gin-open nila ang tubig sa likod. So which is kailangan gid sanitation wise kailangan tubig. So ina-provided na ang kuryente si Galing Bombo Danis makabaligya ka mo karon, sir? Aron las 4 sa hapon masugod na talang yung tenants. Mabaligya na. Mga pila ka makabilog, sir? So 95 to 110 kios na di mo na. Oo. Pero ang iba Wala mo man nag-withdraw pero of course may waiting list kinaya ang yung foundation for that situation. May mga planti gina sila ya. So
business-wise, kailangan kita nila i-cover up para makakita man sila. Kaya mo man ang ilagay yung main goal man. Okay, doon na nakalawig si Sir Gabaligya da, every maskara, doon na sa kalawig. Kalawig, kabaligyan, sir. Every mascara, diri ka ginagaplasta. So, this is third time na ninamon, pero amo niya nga sitwasyon, nga experience, kaya nga do unacceptable dito. So, hindi kita manamon. Pero nagligading ka mo, sir, nagplasta. Dari man sa plaza, Ano inyo yan? last 2 years ago. Sir, ma'am. Awa mo nanto, pero the pila pa doon sunang 16, 18, so lang to damlak. Barato. So, wala man tayo reklamo mga tao kay barato man ng renta. Kagga, isa pa, kamo man nagpahimo sa mga tabon nyo sa inyo, siningan ko. Subong bing kay ina-market din nila ang super mascara. Tiyan mo na nagkagagid yung mga tao because bisan kamalmal 25,000. So kanami lang sa marketing nila nga masaylo kamo. May kanupi na kaming ihatag sa inyo. Do kanami lang ba lang ang marketing pero amo lang ang ganun tabo. Wala gid nag-abot. Wala pa kanupi? Wala diri kanopi, wala na sila sang kanopi nga yatag sa inyo. Amo na gini ang structure. Structure which is sponsored by Sandig man. So hindi man ni-design sang yung foundation kay iya gini ka Sandig. Sponsor na siya. So, pero may yara sila karon nga yatag nga mga kanopi, sir, para diri sa guwaan. Per stall? Per kiosk? Wala na. Why na ginagawa matupa kay may start na gid karon ng negosyo. So bisan isa kanopi do kami dikita. So Mga bisan diri lang tani sa guwaan, ibutang nyo tapos after para puro kanopi sa mga corporate guro kag sa mga sponsors guro amo na makita ang mga kanopi. Pero sa mga tenants kid, ga-expect pa kami Japon pero we're hopeless na gid kay October 1 naman. So kami na lang mabaka-baka pa namin sa amon ng mga kiosko di para makapangita makamit ang amon yan. Makabawi-bawi man. So amo na lang inyo ginahigit. Sabay pa mga batian. Kabay tani mabatian gini mayor kay para ma-sakto na bala sa next mascara kag tani makapangita sa Mayo gini organizer. Ang malipay man bala mga tenants ang mga tao kay Bacolod local sa ditanan. So gabuligay kami para lang mapanami atong nga tourism pero tani sila bulig man sa amon kay pare man lang tanan gagapangitaan. Negosyo. Okay, isa pa do, wala diri masyado program diri sa plaza. Sir, ano lang diri mga information yung mga may program? Oo, isa pa na ka-concern namon kay mostly nga mga events diri, mga local, mga barangay events, mga banda man nga sponsored man sa Sandig. Pero if you talk about mga famous na mga tao, celebrity, sa NGC nila ginabutang. Kay atutuya ang daw class A nga sura sa Bacolod. Kailangan gid. Pero of course, sa tenant standpoint naman niya, kalain ni kay unfair katama pala. Apareho mo lang ito ng 25,000, canopy sila dito, 10 by 10 sila, with mga celebrity sila, di ba? So kami diya, 25,000, may structure na kawayan, tapos may mga barangay event. So pero guys, peki kami nga makabawi, kag tani ang tao, makadto, gidi ka. Of course, may ang super mascara ang gina-market ito bang sa syudad tayo. So, Bombadani, thank you, sir. Si Sir Jason Bombadani. So, muna, no, concern nila, Bombadani, dari sa mga kiosk, dari sa public plaza, no? 25,000 ang per kiosk, nga 8 by 8, Bombadani. 8 by 8 feet. Bombadani? 8 by 8 feet ang takos. 8 by 8, yes, Bombadani. Hindi ko na kung nag-aapas sila kiosko, anong kanopi. Daw bubudla daw kating kanopi, buta mo sigat sa dalan. Pagkadlaw da bukas man ang traffic, makasulo sa vlog sinadra, no? Bumbo Carla? Yes, sa Bombadani, so kung mag-dupli pag idere. Pero ang ilang expectation, ang naka-structure nga ni, ako ng kawayan nga ni, is canopy. Galing kayo wala nakabot ng canopy. Amo lang gid ni ang kawayan. So, pasalamat na sila tani kung mayara sang canopy gid Bombadani kay ang sa likod ko ni bala ginapahimo pag nila para extension nga may atop ang ila sinadiri nga butangan nga lamisa kung mag-close na mga 4 PM Bombadani. O correct no kag ining sa babaw da blatong siling ni Sergina Jason nga may mga ngalan. Babawas na da sa imong store, imo da kiosko. Ara da na butang ang ngalan sa imong kiosko mo. Masugod na kita subong adlaw. Way pa ngalan sa bawas yung mga kiosko. Saan pa na butang? Basi kung igo na butang malaya, 1 week na lang nabilin sa aton nga festivity. Bukala? Ang Bombadani, wala kagidari may makitaan nga may mga ngalan no, sa kada kiosko. So, masami, itatali nga antes magsugod. Kompleto, presentable lang noon. Kaya pasabla mo Carla kung ikaw dabi isa ka tinang kung imo tayong bungalan sa imong kiosko diya
Carlas Limnan. Ti bangita doon, di pa diding iya kuskoning kilala ko. Bakit sa kadamuon daw iya, sa kanong libot-libot na pangita. Pero kung may ngalan niya daan, at least sapos na pangitao nyo sa mga suki mo dahil, mga customer mo, mga friend mo na kailan nga. Kadto mo sa Carlas Inuman, kaya ako na da, Bubo Carla. Sakto gida Bombo Dennis, no? Ti paano pa nila ma-introduce ang ilang sini nga mga baligyaan diri kay tungod nga wala sa ngalan. So, kung karon mag-abot, pila na lang ka oras sa Bombo Dennis at mag-alas 4, no? Lima na lang gid ka oras o kung 4 na lang gid ka oras, dapat mayari na diri nga ginabutang. Kabay mga mahingagaw para at least nga ma-identify sa mga customers, no? Ang ila sini nga mga kiosko Bombo Dennis. Sige. Yes, sa Bombo Dennis, sa Gigan diri, and it's the Bombo Carla Media Pressure para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Nagtatapos nakuha sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Damo salamat, Bombo Carla. May defensor. Balita ni Bombo Carla sa Patrol Lodge sa Bacolod Public Plaza. Naman ko ng concern sa aton ng mga tenants dira sa mga kiosco. Nagapalibot sa Dalan San Juan. Kag dito naman sa may dalan sa Gonzaga. Bo, kamahal, no? 25,000 ang ila dira nga bayad. No? 8 by 8 feet lang, no? Ang size, no, kadakon, no, sining tagsa ka mga kiosko. Pero pagkagabi, pag closing dalan, pwede naman sila ka-extend, no, sa one lane, no, sa nga dalan nga sila makaplastar man niya sa ilaman nga mga mga lamisa, kag para plastaran makalanaan sa ila sining nga makusulir. Pero way pag matapos-tapos, ang mga ngalan to sa mga ilang mga kiosko ay pagani mabutang. Pati sugod sa bunga adlaw, sugod din sila sa ilang bayad, sugod sila negosyo until sa September 23 lang gid, no, base sa ila sila nga permit mga kabanan. Libre tubig man na, libre kuryente man, pati pabakas-bakas. Magamo sila padamo-damo na lang kamo kilala, no, pabakas-bakas ng kamo customer, gimmick lang mo dai, para iya maka-customer man ng aton nga mga kiosk owner diri sa may Bacolod Public Plaza. Daw ka lotrasado dapat ya pag open na subong ya hit zone na day ang mga kiosko, kompleto na ngalan, ara ng tubig, na plastar na, nahimo sa posible karon nga pagbukas sa hapon, bukas na gid ya, way ka na sing gabukas na iba nagapamalpag pa, iba nagapamutang patosing mga gamit nga sa kusko ton bla daw kasi kwawi man at pagbukas sa tanan bukas na gid sugod gid karon para at least malagaw sa plaza. At least na maka-enjoy ka na bla kasi ginom-inom kada gol panyapong piyak mo to yung kusko ga pamalpag pa Kaway piyak katapos ang ila sini mga ulubrahon. Sige, bantayan tanin, no? Kasi naton ti para manigyapon sa atong tanan, para maniya sa siyudad sa Bacolod, no? Kag diriya sa probinsya sa Negros Occidental. 46 minutos na nakaligastak na alas 11 sa ngaga, niyo platuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Magapanabalik, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok. Balik tayo magpalagay sa patutunan, bumbuhan na isog to, 50 minutos na nakalikan stock na nga last 11 sa Agastan Bayan na kamo at Gitition Center talag kulabas ng mga nagpaunang mga balita. No? Ang Department of Agriculture, sinig lamang aga, nagpahayag no, nga may ara sang pagsaka sang presyo sang utan. Dito sa area sa Luzon, Cavite sa may Metro Manila. Suno sa monitoring sa Department of Agriculture nga sa itanalikdan nga Setyembre 29, base sa ila sinigin nga kapatigayon nga pagmonitor sa presyo sa utan, nagsaka kuno sa 10 to 20 pesos ang tagsa ka kilo. Bangod sining epekto kuno ni Bagyo Carding, ning super typhoon Carding nga naglaslas dito sa pila ka bahin sa Luzon. So pahayag sang DA kung Department of Agriculture nga bangod sang madamo nga mga talamnan sang utan, kunta-kunta di lang guro utan kiti iban pa mga kararuton nga naginbahaan bala nga nahalitan sang tubig baha. Muling isa sa mga rason bangod sang pag-damage, pag-kupos ng supply sang utan, muling naghatag karon sa pagsaka sa presyo sang utan dito sa National Capital Region kon NCR. Makabo ang presyo no sang Baguio beans, nagsaka sang 20 pesos nga sang ligad. Ang kilo sang Baguio beans 100 pesos lang. Subongin na labot na sa 120 pesos ang tagsa kilo. Grabe ba ang carrots? Sa ligad 140 lang per kilo. Subongin ng 150 na. Ang talong ganyo ang nagligad 85 pesos lang per kilo. Subong nagimo na kuno 100 pesos. Ang kilo sa talong bukod siguro pag kupos sa supply sa mga utan nga halin pa ibanti konseling ka utan mga repolyo da mga kuana sa Baguio sa iban pa nga bahay niya sa Luzon dan nagaling utan ti
tagpila pa na ka oras, so iban isa pa na kadlaw nga travel, as makalabot sa Metro Manila, ti siyempre ang cost ng imo da nga expenses mo da farm to market mo expenses dira dugang pagin sa presyo. Provided Negros sa aton sa probinsya sa Negros, kaya duway makati di malala lagi nga apektuhan. Magluwas na gid sa pila ka mga pagbaha nga nag-epekto sa mga panimalay. Pero so far sa aton di nga damages sa agricultural, hindi man niya siling lalagid, no? Kasi natin, southern part man ito nakulobat yung ulan, kasi natin, iway man ito damo gid nga mga agricultural product, ang nahalitan, gabay pa, ang ati mangin-establir yung presyo sa utan, kaya sabihin mo, nagpalapit kita sa bulan sa Disyembre, sa holiday season. Balanta naman nga tagsa kapag abot sa holiday season, nagasaka given ang presyo sang tanan. Tanan nga balaklon alin sa utan, masaka niya. Bisan ano pakatikal sa atong gobyerno nga stable ang presyo sang aton sini nga basic commodities, pero pag abot sa bulan sa Disyembre, masaka ganyan bisan pila lang ka sentimos, masaka ganyan bagos nga tawag nga kuan bala law of supply and demand. Kung dako ang demand, ti iban nga mga kuan nato niya mabintaha ginang yata mabakal na bisan paano mabakal gid sila ya kay kailanon ti tugahan ang presyo. Dako ang demand mo, dugangan ang presyo tada sa nagasulod bla ang bintawso naton nga kuan nga ning paminsaron, mangod kay nga ta. Bisan pa paano mabakal na sila. Holiday subon, siyempre, damo kwartang tawo, pangatag kayuhan, yung mabakal gina. Galing kitis niya, tod, mabakal ka, pero ti limitado Kung sa una, gabakal ka na tag 1 kilo, 2 kilo nga ubas. Amot subong prutas, gustang presyo. Pa-check naman sa ano, ang presyo na isang prutas, kaya bisan presyo sa prutas, abot sa Disyembre, gamahalon mo, diba? Subong nga normal, way pa holiday season, pero ang presyo sang ang ubas sabi 180, 150, 200, no? Pero pag abot na bala sa Disyembre, pasyente ko na tapos Christmas, manog New Year, terrible kinasaka sa presyo sang prutas naton. Ang mga ginagamit nga prutas aton sinitag sa iya kalamisa, no? Mapagina, tanan nagasaka sa pag-abot ya sang holiday season. Yung presyo sang karne sang baboy, karne sa manok sang ligad, so no, sa DA, stable man kuno, mangin stable ang presyo sang karne sang baboy kag manok sa holiday season. Titanawon tay, kung wala gid man sa pagsaka, kasi normal na iya ang pagsaka sa mga basic commodities, no? Pasminti mga pagkaon naton, gasaka, ginabaw sa mga ang mga Noche Buena products niyo, guro by the end of September, base subong ni guro, may pagsaka naman ng presyo para sa aton siniya nga mga konsumidores, no? So muna dito sa Metro na saka ng utan, gabay pa hindi lang di mag-diretso man sa mga probinsya kasi kita way matepektuan sang halit, no, ni Super Bagyo Carding nga mga kaminan. Di mga utan naton di mamalihalin sa Orientalo ay bandarada sa Canlaon City, damo gida mostly mga libertad ginabagsak sa libertad naton nga mga utan, kararuton, mga prutas, sa ano ito ay man nga bahin sa aton siniya nga isla, diri sa Negros, Canlaon, La Castellana, San Carlos, muna mga area diri nga daw manami-nami tamnan sa utan. Ito halos tanan nga supply, carrots, sayote, patatas, kagiban pa, no? Dodo ginagaling niya sa may area sa nga Canlaon mga kabinan. Sanbay na kamo sa inyo center sa atong Bombo Network News. Makalingan lamang pila ka mga importante nga mga pahibalaw. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang Magandang tanghali, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Unang araw na buwan ng Oktubre, 2022 sa Christmas Countdown. Abay, 85 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang presyo ng mga gulay tumaas kasunod yan ang pinsalang iniwan sa agrikultura ng Bagyong Karding. Samantala naman, mahigit 3 bilyong piso na ang halaga ng iniwang pinsala din sa sektor agrikultura dalan pa rin sa pananalasa naman ng super bagyo na si Karding. Ang modernization efforts naman sa mga lokal na pamahalaan muling isinulong yan ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay na rin ng pagbangon mula sa pandemya. Samantala, kakarampot daw na all-price rollback, kinumpirma naman ng isang kumpanya ng langis. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS patuloy na pinag-iingat ang mga kalapit na residente sa may Bulkang Taal dahil yan sa umano'y pagbubuga nito ng asopre. Samantala sa international news naman, ang Ukraine opisyal nang nag-apply para umanib sa controversial na NATO matapos ang annexation o kinaman ay pag-angkin ng Russia sa 4 na rehiyon doon po naman sa Ukraine. Nasa 45 naman ang patay na iniwan ng bagyong Ayan doon sa Amerika. Sa sports balita naman, 6-time NBA All-Star at veteran free agent na si Blake Griffin lumipat na rin sa Boston Celtics mula sa Brooklyn Nets habang ang FIFA World Cup organizers nag-abiso sa milyong mga fans na bubuhos sa Qatar kaugnay sa COVID-19 requirements. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tumaas pa ang presyo ng ilang uri ng mga gulay dito sa bansa sa gitna yan ng pinsala sa sektor ng agrikultura na iniwan ng Bagyong Karding. Ayon kay Department of Agriculture Undersecretary Christine Evangelista, naobserbahan ang pagtaas ng presyo sa ilang mga ibinibentang gulay sa mga pamilihan, partikular na dito sa Metro Manila. Pumapaluan niya sa 10 pesos hanggang 20 pesos ang paggalaw sa retail price ng mga gulay. Batay pa sa price monitoring ng Department of Agriculture as of September 29, ang presyo ng ilang gulay kagaya na lamang ng Baguio beans ay ibinibenta yan sa halagang 120 pesos kada kilo mula yan sa dating 100 pesos kada kilo noong nakalipas lamang na araw. Ang presyo naman ngayon ng carrots ay mabibili na sa presyo hanggang 150 pesos kada kilo mula sa dating 140 pesos kada kilo. Habang yung presyo naman ng talong ngayon ay tumaas din ng
ng 100 pesos kada kilo mula sa dating 85 pesos kada kilo. Sa datos pa rin ng Department of Agriculture, ikalawas sa matinding napinsala nga na pananim dahil sa bagyo ang mga prutas, gulay, legumes at ng spices. Ito ay nagkakahalaga ng kabuang 754.8 million pesos yung nawala at nasa 18,536 metric tons naman ang dami ng crops na nasira mula sa halos 3,000 po yan ng mga hektarya ng mga sekahan. Pero ayon sa DA official, titignan nila ang posibilidad ng profiteering o yung kung mayroong ilang mga individual na nananamantala sa kabilayan ng laki ng pinsala sa mga farmlands dahil sa bagyo para taasan pa ang mga presyo ng mga nasabing commodities. Kakailanganin anya ang tulong ng mga lokal na pamahalaan para makontrol ang presyo at palakasin pa ang kadiwa para may alternatibong mabibili ang mga consumer. Batay naman sa naging assessment ng Department of Agriculture, nito lamang araw ng Biyernes, umakyat pa sa 2.95 billion pesos ang halaga ng kabuang pinsala sa sektor ng agrikultura. Kaugnay nga ng balitang yan, humigit kumulang na sa 3 bilyong piso ang halaga ng pinsala naman sa sektor pa rin agrikultura na nagdaan naman ng super bagyo na si Carding. Una rito sa situational report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC, nasa 14.1 million pesos ang pinsalang naitala. Yan ay sektor po ng livestock. Hagin rin naman sa poultry at fisheries. Nasa kabuang 104,000 at mahigit na mga magsasaka at mga isda naman ang apektado at nasa 166,000 naman ang ektarya ng mga pananim ang apektado. Batay naman sa panayam ng Bombo Radio mula rin yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Sa ngayon, natili pa rin sa 12 naman ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyo at nasa 5 pa ang bilang ng mga nawawala at nasa mahigit 50 naman ang naitalang mga nasugatan sa nakalipas na pagdaan na tura namang kalamidad. Kabuuan namang mahigit 57,000 kabahayan, 43 mga infrastruktura ang napinsala, bati naman sa latest information na natanggap ng NDRMC. Nasa 247,000 families din o kaya naman halos 1 milyong mga individual pa ang nanatili naman sa mga apektado po doon sa 7 rehiyon at kung saan nga ay 47,000 naman yung mga na-displace na atin namang mga kababayan. Samantala naman sa ibang balita, yung tinatawag na modernization effort sa mga local government units muling isinulong ng Pangulong Marcos kasabay ng kanyang pahayag na pagbangon ng ekonomiya ng ating bansa mula naman sa pandemya. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Muling binigyang diin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung modernization at innovation efforts ng pamahalaan lalo na para sa mga local government units. Kasunod dito ng unti-unti nating pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. At yan ay para sa mga lokal na pamahalaan o lokal na opisyal na saklaw ng ilang mga programa ng pamahalaan. Nakadepende raw kasi ang angkop na modernization program doon sa mga komunidad kung saan nabibilang yung mga komunidad na kanyang tinutukoy. Kagaya na lamang halimbawa yung bulubundukin lugar na iba naman yung kailangan para doon sa mga residente na nasa may dalampasigan. Kasi kung moderno yung teknolohiya ng pagsasaka para sa komunidad ay hindi naman ito applicable para sa lahat ng local government units dahil may mga kabuhayan na talagang majority ay pangisdaan. So iba namang estilo at innovation ang kinakailangan nila. Kaya nais ng Pangulo, gawing angkop ang modernization, pati na yung computerization at pag-develop pa ng iba pang mga hakbang kagaya ng sa anong pangangailangan ng mga komunidad. Maliban dito, ibig din ng Presidente na mapalawak pa yung partnership sa mga pribadong kumpanya para hindi lamang dito sa Greater Manila area focus ang pagpapalakas ng ekonomiya, kundi kahit dun sa mga kanayunan ay meron ding mga sistemang ginagawa at pakikipag-ugnayan ng mga local government units sa private agencies. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Seeking and employing the best solutions for our people. Let us be open to all the latest innovations, new ideas, and fresh perspectives.
Let us include private partnerships to maximize the service that we give to the people. Let us use that to implement critical projects in each locality, especially those related to infrastructure and digitalization. As we prepare for the full devolution of this year, let me assure you that this national government will do to the best of our ability. We will help you meet the demands of this devolution, including the realization of your respective transition plans. Bahagi yan ng mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng mga bagong opisyal ng League of Municipalities. At dito nga ay binibigyang diin na ang national government tuloy-tuloy doon sa modernization effort. Katunayan, may mga programa umano para sa computerization doon sa ginagawang pagdodocument ng pamahalaan sa mga papeles dati na talaga namang nagtatambakan, problemang malaki pagka nagkakaroon ng baha, sunog at iba pang mga sitwasyon dahil lahat nakadepende sa papel. Kaya sabi niya, mas mainam na sa mga ganitong modernization effort, isama talaga yung pag-computerize dun sa mga balumbon ng mga papeles, mga dokumento na nagkakatambak-tambak sa mga opisina ng gobyerno. Kasama na dyan yun sa Commission on Elections, Bombo Elmar, at iba pang mga tanggapan na talaga namang pwede nang magtayo ng separate na lugar para lamang dun sa mga dokumento. Mukhang mas malaki ang kakailanganin pagka ganyan kaysa dun sa nauukupa ng mga empleyado ng bawat ahensya. Yes, Bombo Dennis, sa ibang usapin, baka may update na tayo dyan kung matutuloy ba ang Pangulong Marcos. Umano'y lumabas na impormasyon na babiyahe siya ngayong weekend patungo naman ng Singapore. What about yung mga latest na mga schedule ng Pangulong Marcos? How's that, Bombo Dennis? Well, yung schedule niya puro indoor naman, Bombo Elmar, more on dito sa Palasyo, Malacanang, dahil may mga tatalakayin, pag-uusapan pero ito'y close-in events, hindi naman ito kinakailangan na sa publiko. Pero yung tungkol doon sa biyahe sa Singapore, kahit mismo mga opisyal ng Palasyo Malacanang, wala umanong idea dito sa naturang lakad. Ganun pa man, patuloy natin tinututukan kung magkakaroon nga ng biyahe ang Pangulo dahil syempre importante mabalitaan natin sapagkat pangunahin, very vital ang kanyang function dito sa mga ginagawang hakbang dun sa mga naapektuhan ng kalamidad, Bombo Elmar. Dahil although hindi pa naman kumpirmado, pero ngayon lamang ay may nakikita tayo na medyo may pagpuna kung matutuloy ang Pangulong Marcos doon sa Singapore. Bombo Dennis, dahil sa kagagaling lang tulad ng babangin, kagagaling lamang natin ito sa dilubyo ng pagdaan ng super bagyo na si Carding, Bombo Dennis. Although I understand, bukas pa yata itong car racing event dyan, itong Formula 1 event na isa sa pinaka-ingrande na car racing event sa buong mundo, Bombo Dennis. Yes. Itong Grand Prix, Bombo Elmar, ay kumbaga talagang gusto ito ng Pangulo sapagkat isa ito sa mga paborito niya, yung Formula 1. Pero siyempre, kung mangyayari man, kung talagang desidido na bumiyahe, pwede naman bukas umabol dahil siyempre malapit lamang naman yung Singapore. In fact, pareho lamang yung ating oras doon sa kanilang lugar. Kaya lang, siyempre, kung titignan yung official schedule ng Pangulo, wala pa naman na nailalabas related that. Pero, siyempre, tayo magbibigay pa ng mga karagdagang update at patuloy namin kinukulit yung mga opisyal na naghahanda ng schedule ng Pangulong Bongbong Marcos para kahit pa paano, sabi nga niyan, ang leader ng bansa, mga elected officials, bawal magsikreto doon sa kanyang pinanunungkulan ng mga tao. So, katulad ng presidente, dapat i-divulge kung meron man talagang lakad, Bombo Elmar. Dilan sa ating impormasyon dito, baka naman pwede pa naman mahabol daw. Alas 8 ang simula bukas itong Grand Prix na yan, na Formula 1 event dyan. Alas 8 bukas pa ng umaga magsimula dyan sa Singapore. Anyway, sa pang-usapin na Bombo Dennis, hindi pa rin nawala yung mga marites dyan sa Malacanang. Sa status naman itong si Presidential Spokesperson o Press Secretary Attorney Trixie Angeles, Bombo Dennis, siya pa rin ba ang tumatayong PCCO Chief o kaya naman ay Press Secretary, Bombo Dennis? Siya pa rin, Bombo Elmar. Wala namang itinalagang bago. At doon naman sa issue ng
may mga nabypass umano na mga opisyal ng pamahalaan, pwede naman kasing i-reappoint lang ito, Bombo Elmar. At saka, hindi naman talaga na-question, naharang yung naturang mga opisyal. Ay kasama dyan si Press Secretary Trixie Angeles dun sa hindi pa nakukumpirma ng makapangyarihang Commission on Appointments. So nag-aantabay din tayo kung ano magiging kapalaran itong mga opisyal na ito sapagkat wala namang nagiging pahayag pa ang panig ng Pangulong Bongbong Marcos kung sino yung mga bagong opisyal, kung may mga papalitan at kung anong kapalaran ng iba pa, kung malilipat ba o ano, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, kinumpirma ngayon ng kumpanyang Unioil Petroleum Philippines ang kakarampot lamang na oil price rollback na nakatakda nilang ipatupad sa susunod na araw ng Martes. Ayon sa Unioil, maglalaro daw ang rollback sa gasolina, iyan ay sa pagitan naman ng 40 sentimos hanggang 50 sentimos kada litro. Habang sa krudo naman, ang bawas presyo ay nasa pagitan ng 50 sentimos hanggang 60 sentimos kada litro. Sa darating pa na Lunes, mag-anunsyo iba pang mga oil companies sa pinal talaga na presyuhan kung magkano talaga ang pag-implementa naman sa kinabukasan araw na yun ng Martes. Kung sakali, ito na ang panglimang sunod-sunod na oil price rollback na ipapatupad ng mga kumpanya ng petrolyo. Ang latest price movements ay nagdala sa tinatawag na year-to-date adjustment sa net increase na kabuang 14 pesos and 85 centavos kada litro para sa gasolina at nasa kabuang 29 pesos and 40 centavos na. Mula ito ng buwan ng Enero hanggang ngayon, yan ay sa diesel naman sa kada litro na itinaas. Samantala sa iba pang mga balita, tinatayang magiging matatag pa rin ang supply ng bigas para sa nalalabi pang buwan ng taong 2022. Sa kabila naman nito, hinikayat ng Federation of Free Farmers ang gobyerno para sa agarang pag-implementa ng mga hakbang para mapabilis pa ang agricultural production at gayon na rin yung iba pang mga solusyon para sa nakaamba ng mga tinatayang pagtaas ng mga posibleng presyo yan o external factors na maaaring makaapekto yan sa food supply at presyo sa susunod na taon. Ilan pa sa mga external factors nga na maaaring makaapekto sa stocks ng bigas dito sa ating bansa ay yung paghina ng halaga ng Philippine peso at gayon din yung pagpapataw pa ng rice export tax ng India para makontrol ang inflation at ang pagtaas sa demand mula sa iba pang mga bansa. Ayon pa kay Federation and Free Farmers National Manager Raul Montemayor, magtatapos ang kasalukuyang taon ng mayroon pang 60 araw na supply o National Rice Buffer Stock na nagkakahalaga ng 2 million metric tons kada taon. Una na nga rin sinabi ng Department of Agriculture na ang presyo ng mga ibinebentang bigas at gulay sa mga pamilihan ay maaaring umakyat pa sa 15% hanggang 20% dahil yan sa matinding nasalanta namang nagdaang bagyo ang rice-producing region na Central Luzon. Mga pa-detalye ng isang balita naman doon sa Iloilo, yung Sangguniang Kabataan Federation President Abay Aristado. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa ibang balita mga kabombo, muli nag-abiso po ang PHIVOLCS doon sa makalapit na lugar ng Taal Volcano, kaugnay pa rin sa posibleng magdala ng peligro sa mga nalapit naman na residente. May mga detalye pa niyan si Bombo JC Galvez. Bombo Elmar, nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa mga residente na malapit sa Bulkang Taal dahil sa patuloy na pagbubugaan nito ng asupre. Kabilang sa mga lugar na naapektuhan ng pagpapalabas ng 10,000 tonelada ng sulfur dioxide ay ang bayan ng Laurel, Agoncillo at Santa Teresita. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang pagbuga ng Bulkang Taal ng 10,000 tonelada ng asupre nitong Huwebes ng umaga at kahapon lang ay naglabas ulit ito ng 7,000 tonelada ng sulfur dioxide sa lalawigan at sinusundan ang pagbubuga ng Usok at Abo sa bahagi ng Taal Caldera na maaaring magdala ng acid rain. Kaya naman naglabas ng warning ang ahensya sa mga posible pang dulot itong Bulkang Taal sa lalawigan ng gaya ng gas-driven explosion,
kaunting pagyanig o minor earthquake sa lalawigan, bahagyang pagkalat ng mga abo at nakamamatay na pagtalsik ng volcanic gas. Kaya naman ang lokal na pamahalaan ng Batangas ay patuloy din na nagpapaalala sa mga nasasakupan na apektado ng pagbubuga ng asupre na maging mapanuri at panatiling bukas ang linya ng komunikasyon. Yan muna ang update, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ramdam na rin sa mga pribadong ospital ang kakulangan umano sa mga healthcare workers ngayong patuloy na nakikibaka ang ating bansa mula sa COVID-19 pandemic. Bagamat sinabi ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o FAPI President Dr. Jose Rene Digrano na nakahanda naman ang mga pribadong ospital na i-accommodate ang mga pasyente na dinapuan ng virus, ang problema nila ngayon ay ang kakapusan din ng mga healthcare workers. Paliwanag pa ni Dr. Digrano, maraming mga healthcare workers ang umaalis na sa mga private hospitals at lumilipat na sa mga pampublikong ospital o kaya naman ay nangingibang bansa. Kamakailan lamang din ng aminin ng Department of Health o DOH na maabot para sa 106,000 ang kinakailangan nilang mga nurses sa mga pribado at pampublikong pasilidad at ospital dito sa bansa. Liba naman sa mga nurses, ayon sa Department of Health, nagkukulang din ng 67,000 na mga doktor, 6,000 pharmacists, 5,500 radiologic technologists at 4,400 na mga medical technologists at 1,600 nutritionists at mahigit 700 mga midwives at mga physical therapists na daan-daan din ang kailangan at maging yung mga dentist. Kaganito ay mapila muli ang health care workers o mga health workers para sa karagdagang sahod daw para maibsan naman ang mataas na cost of living dito sa Pilipinas. Samantala doon sa Senado ay kahit naka-recess na ay puspusan pa rin yung kanilang pagtalakay doon sa national budget ng Marcos administration. May mga update pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, bagamat nakalusot na sa Senate Committee on Finance ang budget ng Department of Education ay ito patuloy pa rin na tinatarget pinupuntirya ng panig ng minorya yung kontrobersyal na 150 million pesos na confidential fund para sa Department of Education. Kaugnay nito ay hinikayat ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang Kongreso na ikonsidera ang realignment ng 150 million na Department of Education Confidential Fund. Kasabay ito ng pagkwestiyon ni Pimentel sa kahalagahan ng napakalaking pondo para sa isang civilian agency na naatasang isulong ang edukasyon at hindi security concerns na siyang layunin ng confidential at intelligence funds. Ayon kay Pimentel, ay hindi lang nila kikisyonin bagkos susubukan pa nilang amendahan at ilipat sa programa o aktibidad na direktang may kinalaman sa edukasyon. Inihag ni Pimentel na ito ang unang pagkakataong humiling ang Department of Education ng confidential funds. Ang DepEd ay pinamunuan nga ni Vice President Sara Duterte Carpio. Na ito pang bahagi ng payag ni Senator Coco Pimentel. If you want it to remain as a confidential fund, ilipat na siya sa ahensya na concern sa national security. But if you want it to remain as a fund sa education, ilipat mo siya sa activity na directly education related, hindi national security related. So dalawang possible yung pinag-uusapan pa namin ni Senator Risa kung ano yung aming magiging proposed amendment. Yan yung bahagi na payag ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. So magkaalaman na lamang sa deliberasyon ng plenaryo kung anong mangyayari, partikular doon sa 150 million pesos na confidential funds ng DepEd at yung sa Office of the Vice President naman na mayroong tumataginting na 500 million pesos na confidential funds. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga balita pa mula sa lalawigan, isang lasing na sundalo na off-duty patay matapos na mabaril ng isang pulis sa North Cotabato. May pag-uulat pa ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagkasawi ng isang sundalo na nabaril ng pulis sa bayan ng Pikit, North Cotabato. Kinilala ni Pikit PNP Chief of Police Police Major Maxim Peralta ang nasawing sundalo na si Sergeant Roy Digamo, miyembro ng Philippine Army na residente ng Carmen, North Cotabato. Habang ang pulis na nagabaril ay kinilalang si Police Senior Sergeant Chris Polaninion Baldo na miyembro naman ng Minsayap Municipal Police Station na kasalukuyan nakasick leave dahil bago pa lamang ito sumailalim sa kidney transplant. Ayon kay Peralta, nagsumbong ang nanay ng pulis na nagbabantay sa sari-sari store dahil natatakot sa nakitang sukbit na baril ng sundalo. Nagtaka umano ang nanay ng pulis kung bakit nandoon ang lalaki kahit sarado na ang tindahan. Kaya't nang tanungin ng pulis ay hindi ito sumagot. Sa halip, ipinakita ang kanyang dalang baril dahilan kung bakit ito ay pinuputukan na kalaunay na pag-alamang lasing. Agad naman na sumuko ang pulis sa Pikit Municipal Police Station habang ginagawa ang mas malalimang investigasyon sa naturang insidente. Isinugod pa sa ospital ang sundalo ngunit tuluyan na itong binawian ng buhay. Sa ngayon, ipinasisiguro ni Peralta na magiging patas ang pulisya sa pagsasagawa ng investigasyon, lalo na at kabaro nila at sundalo ang sangkot sa nasabing insidente. At yun nga po, dahil sa suspicious ito sa hindi nila kilala at hindi rin nila mamukhaan na taga doon sa kanila, agad naman ito nag-report doon sa kanyang anak na si Staff Sergeant, Police Staff Sergeant Baldo, at agad naman po itong binerify ni Police Staff Sergeant Baldo doon sa area niya. So yun po sir, at eto nga po sir, nagkatagpo po sila nang papunta na yung approaching na po yung ating member ng PNP, bumunot nga po ng baril. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Samantala sa Iloilo, may sangguniang kabataan na Federation President ang inaresto. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nahaharap sa patong-patong na kaso ang isang sangguniang kabataan Federation President sa Iloilo matapos sinilbihan ng Criminal Investigation and Detection Group ng search warrant. Ang subject sa nasabing search warrant ay si Michael Khalil Tadifa, 24 anyos, residente ng Barangay 11 San Miguel na isa ring ex-officio member ng Sangguniang Bayan sa San Miguel, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Jess Bailon, Chief ng Investigation Section ng Criminal Investigation and Detection Group Region 6, sinabi nito na nakuha sa possession ni Tadifa ang isang granada, 45 caliber pistol at 10 bala, isang magazine assembly, 2 bladed weapons, empty shells ng 38 revolver, suspected shabu residue at drug paraphernalia. I-file na ngayong araw ang kasong paglabag sa Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at ang illegal possession of explosives. Napag-alamang kontrobersyal ng pangalan ni Tadifa sa Iloilo dahil noong buwan ng Agosto, binaril rin nito ang isang lalaking nakaalitan umano nito dahil sa schedule sa basketball tournament. Subject of the search warrant are the following firearms like 38 caliber revolver, na 45 caliber pistol and 12 gauge shotgun. But unfortunately, ang nakuha lang natin is yung 45 caliber pistol with 10 live ammunition and other
caliber na mga empty shells, and the same time isang explosive or fragmentation grenade. And the product of our search is ipapang nakuha sa kanya yung mga drug paraphernalia. Si Police Major Jess Bailon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Nalalapit na ang FIFA World Cup at mga updates na rin sa NBA. Mga balita na yan mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever, nilinaw ng mga opisyal ng FIFA World Cup 2022 ang mga kakailanganing COVID requirements para sa mga papasok sa bansang Qatar na kung saan gaganapin ang biggest sporting events sa buong mundo. Batay sa abiso, ang mga football fans na manonood ay kailangan na mag-download ng isang application na konektado sa gobyerno para sa contact tracing at maantabayanan ang kanilang health status habang sila ay nasa Qatar. Una rito, hindi na daw required ang COVID vaccination at wala nang mangyayaring quarantine para sa inaasahang 1.2 milyong katao na bubuhos sa FIFA World Cup. Sa ngayon, puspusan pa din ang kanilang paghahanda para sa mas maayos na games sa nasabing bansa. Samantala sa basketball naman, ang 6-time NBA All-Star at veteran free agent na si Blake Griffin ay pumirma na ng 1 taong kontrata para sa Boston Celtics. Si Griffin ay nagmula sa Brooklyn Nets bago pumirma sa bago niyang team. Kung maaalala, si Griffin ay nagkaroon ng surgeries sa kanyang parehong tuhod taong 2019 at 2020. Una rito, matinding pagsisikap ang kanyang ginagawa para maibalik ang kanyang dating outstanding performance habang nasa Brooklyn Nets kung saan nag-average siya ng 6.4 points at 4.1 na rebounds noong nakaraang NBA season. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa athletics, ang Olympian na si AJ Obiena ay posibleng makaharap muli ang kanyang maigpit na karibal, ang world's number 1 na si Armand Duplantis. May nakuha namang impormasyon ang Star FM Bacolod. Siguradong magkakaroon si world number 3 pole vaulter Ernest Jan Obiena ng home court advantage sa pagdaraos ng Philippine Olympic Committee or POC ng isang invitational tournament sa Tagaytay City sa 2023. Iimbitahan ni Obiena sa nasabing torneo sina world number 1 at Olympic gold medalist Armand Duplantis ng Sweden at world number 2 Chris Nielsen ng Amerika. Tiyak ding lalahok si 2016 Rio Olympics gold winner Thiago Braz ng Brazil na naging training partner at kaibigan ni Obiena sa Formia, Italy. Isang beses lamang tinalo ni Obiena sina Duplantis at Nielsen at ito ay sa nakaraang Brussels leg ng Diamond League. Kagaya ng ginagawa sa mga pole vaulting meets sa Europe ay tatampok din sa Invitational ang Taal Volcano ayon kay POC President Abraham Bambol Tolentino. Inaasahan susuportahan ni na Philippine Sports Commissioner PSC Chairman Noli Yala at Philippine Athletics Track and Field Association or PATAFA President Terry Capistrano ang nasabing event. Para naman kay Obiena, hindi siya umaasa sa sobrang suporta sa kanya, tamang tulong lang anya ay ayos na sa kanya. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pinoy pole vaulter EJ Obiena. They're making sure that my coaches are gonna be part of the national team and they're gonna be under the PSC payroll and they're gonna be the one dispersing the money directly to them. I think that's what we talked about. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka Star Nation, just in case na bet ninyo ang mala summer na bakasyon this Christmas, here's the top on the list ng hottest place na maaaring puntahan. Ito ay sa may Cancun, Mexico na may average temperature na 30.4 degrees Celsius tuwing December po yan, plus may enjoy pa ang aesthetic view at warm Caribbean Sea. Sa entire period of record naman, alam nyo ba na umaabot sa 62 degrees ang sobrang init sa Pasko ang naitala sa tatlong occasions. Yan ay noong 1999, 1963 at 1922. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown. 85 days to go bago ang Pasko.
Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Damong salamat News Center sa itong Siligang Bombo Network News. Namatay nyo ang mga press cap ng mga nagpauna ang mga balita doon sa News Center. Kung balas siya ko siya tuntunan, ay balon naman pinapaginaton ka mga talakay ng instrumente karoon na kauntang linya ng presensya sa alkalde sa Ciudad Sang Silay, Mayor Judith Gallego sining kaso sa kolera, sa 7 ka mga kaso sa kolera de Negros sa Silay, no? Among may pinagkadamo kay last Friday ata o Tuesday, nadugangan pagin sa another case pagin ang Ciudad Sang Silay. Of course, karoon no, ang payagman sa ato sing driver sa sinitalan na pagpatuman implementar sang saka sang platihan sa maabot iya nya Lunes. Inatanan, kag pinapakid ka mga balita ito ni Bolon, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo Balik din pagpalagan siya platuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 43 minutos na nakiligan sa na nga las 12 sa Udto. This time ko ang linya no, sa nga alkalde sa nga Sunod sa Silay, Mayor Judith Gallego, sining kaso karon sa kolera. No? Kaya sinaton doon nag-unagid 3 ang kaso. Subong doon nagdugangan, nagligad nga inadlaw. Daw may 2 pagid ka mga confirmed cases no sa kolera sa may syudad sang Silay no. Ano pagid ang mga ginhimo karon nga tikang sa local government sa city of Silay no kasi nato since ang una ginanunsyar na ang may fatality sa kolera sa Silay, may mga moves naman no ginhimo ang LGU sa Silay na para ma-prevent ining sinaton pag dugang pagid na pag kontaminar sa pila naton dira ka mga supply kiti ang sample sining supply sang ang sample sang tubig nga ginagamit sa mga nagkalabiktima naging pedala nato sang Friday magsala Friday or yes na sa RATM para ma-checkar na kung dito naghalin ang kuan ang ang cholera bacteria sa tubig nga ilagi inom no kay magluwas sa Silay di may isa man kaso sa Ibi Magalona, may isa man kaso iya sa syudad iya sa Victorias na damo gidi sa Silay no kay subong 7 na mo no 7 na ang cholera cases na sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental na gabay pa nga hindi ni makuan hindi na madugangan kay kabudlay bala ng magdamo actually may outbreak na gani gineklara mismo iya sa barangay sang Ginlaran as una gid nga deteksyon sa kaso no sa kolera diri sa probinsya sa Negros Occidental makibalamo lang sila naton nga importante ang prevention sang aton siniya nga mga kauturan prevention imo sa aton sini itong dali nga mga ahensya sa gobyerno to prevent hindi magdugang hindi magdamo maglala ini nga kasay sang pamanatian mga kami. So rin naton sa pekalinya nga lang doon nga mayor no sa syudad sang Silay, Mayor Judith Gallego. Mayor Gallego mayong ugto live direct sa Bumbuanay sa Udto Bombo Dennis sa Kaupod mo karon Mayor. Yes, Mayor, salamat gid sa imo siling nga tiyempo no. So far Mayor, ma-update kita no sa syudad sa Silay. Doon na ang 3 to nga una nga kaso doon na dugangan pagid doon 5 na subong ang kaso naton sa kolera sa City of Silay, Mayor Gallego, sir. Oo, bumulinis pero ila tanan na kuan na. Kontrolado naman tanan kaya kolera tanan yung mga batilsi na
subong maaaraw na sila sa okay condition ko, wala naman sa hospital. Okay, so buot sila ning 5 at patient na magluwas itong isaya nga unagid nga napatay nga 88 years old. Oo, Okay. So far, Mayor, wala pa sing result nga nag-abot at lang negative daw Friday to. Thursday nga ipadala to ang water sample sa RITM dito. So parwa ta feedback nila, Mayor? So para daw, subong na wala pa nila wala pa nila kaya na siya pa sa provincial government. Okay. Provincial health, okay? Ay ang province nato na nagpadala sa sample to sa RITM. Okay. So para Mayor sa LGU sa sila anong mga moves na pagidang ginahimo sa buong mga tikang abi, Mayor? So subukan nila yung sa Juan na muna nila quality commission ay nilagay sa Juan sa barangay Junalaran kasi bang mga barangay bilang may community sabi na tayo samin nila mga tubig nila mga source ng tubig nila gamit nila ginainan. Okay. So diin ganin nga mga area da Mayor sa sila yung may confirm nga cholera? Kaya sa Junalaran mo sa tatlo patay. Hindi sa Lantas may isa. Wala sa Juan sa Yolanda sa Iloilo. Okay, may isa man. Tamo na nga nag-5 na dira sa Silay ang may kaso. Oo, mga 5 na si Bongo. Pero ang ilang mga pamilya, wala na sila malaraw nag-gasyan. Okay. So, Islam lang lang individual man niya, wala man sing mga membro na sa pamilya. So, Mayor Blamay, ata mga concern na magluwasin niya nga mga water refilling station. Balanta naman dira sa sila iti damo kita dira nga ginabaligya nga street foods na pagkakamiti sa aton sila nga public plaza nga ginadagsa gani manasing dila sila inon kada hapon no ti damo pa da taga Bacolod ti ibang lugar nga nagkadto dira kag magbakal sa aton mga street food dira sa may public plaza. So anong mga measures ni Mayor sa mga street foods naton dira sa City of Silay, Mayor Judith? So about sa mga street foods yung mga baligya, so hindi na siguro na sa mga city of ng mga officers naman kayo na ginapasigura yung matinido ang ilang na ginaserve ng mga pagkaon. Okay, ini mga street vendors na to, street food vendors na to, may mga permit man sila sa aton nga sa aton nga City Health na sa aton nga LGU sa Silay. So para may mga permit na sila sa nanda na okay, kung sa bagay iti medyo man nagura. Hindi mo na siling makabig nga daw ka alarming gid nga kaso ng despite nga may 5 ka mga cases sa Silay, at least amo man tong isang fatality na ton the rest okay naman gani do ka recovered naman, Mayor. Okay. Dahil sa ginapangkaon sa ginainom ng mga tubig. Advice ko rin sa ila na dapat ang tubig lang, lalo sa district, dapat initon nila o pabukalan kita. May mga area Mayor sa mga barangay abi sa Silay nga ang source of drinking water lalo pa sa mga deep well sa monitoring mo da, Mayor. May ara pag-iman. Pero why man sa mga nagirabas ka sila naman sa kitansiyan. Why man ang mo ka na ako sa mga ginapano ko dapat nila pa namin itapuan sa ipasisip lang mga tubig para na-sip lang pag-correct. Okay, lumayo na pati importante ma-secure lang ang health no sa atong siling mga kautor. So lastly, Mayor, imo lang mensahe sa imo nga mga constituent sa may City of Silay. Go ahead, Mayor Gallego, sir. So, mo nang tawagan ko sa mga silasa. Kung sila yun nga muna nga ating ito ginawin kasi sa gina-aligarin na sulira dapat ang tubig sa inyo. Kasi sigurado ka na tinido pag pumalin sa mga district, sigurado na pamukalan din. Andiyan na sa mga pagkaon dapat kita sigurado man dapat antes magkaon kung nagagamit sa kamot dapat hindi mga gasang kamot sa kalunan kaya rin lawan
Kaya mga kukuha, dapat i-dan na sila. Para madarabi sa mga issues. Okay. Mayor Judith Galiego, sir, madamong salamat sa imo sa tiyempo, sir, kag mayong ugto. Salamat ma'am, Budi. Salamat ma'am. Sige, nakuntayin mo no, si Mayor Judith Galiego sa siyudad sa Silay. So, 5 na no, ang confirmed case no, sa kolera sa Silay. Plus isa sa Ibi Magalona, isa sa Victoria, sa nga sa Bilog nga probinsya sa Negros Occidental, may 7 na kita. 7 ka confirmed cases ng kolera. Isa din yung fatality mo itong una-una gid nga 88 years old sa may barangay Ginhalaran na siyudad sa Silay. So haraman na tsura sa ato ni LGU nga tanan ginihimo karon ang tikang no, para ma-ensure ang hindi na madugangan pa no, ining kaso sa mga water refilling station na pang-examine na pang check up na ang mga barangay na tonti na pang bisuhan naman no, sa aton sininga City Health Office nga dapat mangin kuan man sila, mangin conscious man sila sa ilang mandae nga mga kabarangayan, tuluan ko nung himuon, presidente kon ining source of drinking water nila, hindi isinita nga makasalig kita, no? So dapat pabukalan, of course dapat mangin matinlo sa gawi, especially sa pagpreparar sa mga pagkaon, ha? Kahit ka bodlay, no? Kahit muslidan, din nagalin mo sa ginakaon naton, makontaminar, no? Bawal siyang higko, bala, pagprepara sa pagkaon, bala ka naman, isa ini sa mga ginatawag mo naton, sa sila, hindi, damo kita na sa mga kanin mo, mga street foods, ginabaligya, pwede sapon, sa muna ka sa blagi na tanaw, basi, bala, way mataga pangayo, ang magka-kontaminar, no? So dapat na tinlo, kag chikaron man no, sa LGU sa aton nga mga nagabaligya na sa mga street foods para at least sigurado ang ikaayong lawas no, sa aton siniya nga mga kauturan. Kabalo ka sa ining ginabaligya lang ang mga pagkaon man sa Bacolod, no? Da pa na ginimo sa sila mga sandwiches da mga kanin, no? Da pa na ginakuha ginimo sila kasi ginadala di nalibod sa pinatong motoran sa kwan sa Bacolod, no? So mga importante tinlo lang no, para hindi ta ma-contaminate, no? Hindi tayo hindi ta magbutang sa alang-alang no, kay gabay pa hindi madugangan pa, no? Ining 7 ka mga kaso sang kolera sa province of Negros Occidental, ni Colimagin diriya ang nagikan sa may siyudad sang Silay. 53 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 12 sang udto. This time kuwaon ta naman ning report no, ining sa Capitolio no, sa provincial capital kami ara sang 18 ka mga personal no, nga daan na assign niya sa atong provincial disaster management division no, ining atom lang PDMPD nga ginpapanaugan sa show cause order gikan niya sa provincial legal office, no? 18 ini sila. Din to may harap pag ko 3 ka mga 18 mga driver ni, no? Sa aton dira nga mga salakyan sa Provincial Disaster Management Office Division abi, ha? Kag may 3 pagid dira ka mga personnel nga magluwas ni 18 ka mga driver. May ara sa 3 pagid mga personal diraga kalkip man sini sa gipapanawgan so cost di mga 21 gig bilog mga kabinan no kay sunod sa kay provincial legal officer attorney Alberto Nilias nga ining show cause order ginpapanaog kon ginhatag sa sining mga personnel dira sa Provincial Disaster Management Division bangod may mga arab lang sing ginatawag nga kwan presidente sa mga driver nga iban na late na maghimo sang ila sini nga mga trip tickets kay dapat ka maghimo ka sa trip ticket mo before ka magwa sang salakyan dapat nakahimo ka na-endorse na, na-proba na imo sa nga trip ticket. Based dito sa papila ka mga report,
nga ining mga driver sa ato na Provincial Disaster Management Division, pinamdang PDRMO, kung sa isa pa bulan sila kag baka submit sa ila sila mga trip tickets. Sabi ko kung nagwa ka daw ka trip ticket, naksininte to sa dala na be. Ti maksininte ka makadamage da. Paano na mga illegal ang imo sila nga pagwa kung ay kasing trip ticket. Kaya trip ticket, amo na yung official ni mo nga daw, kung ano mo, daw lisensya mo bla, nga magwa ka, makadto ko sa muni, amo na ko oras malin, amo na ko oras mabalik, ano tuyo mo to, amo na ang inasuhan ka sa trip ticket. May mga circumstansya nga ibang tag isa na kabulan, way pa ka-submit, way pa ka-hatag sa nga trip ticket, ang punto dito sa aton nga Provincial Legal Office, nga mamalang ako ng paggamit sa salakyan sa aton nga probinsya, gingamit ina sa ginatawag nga legal, ginatawag lang official nga paggamit. Amo nang punto sila dira kay siyempre pagwa karon sa salakyan risgo mo, base maksidente. Pagwa sa salakyan dira gagamit ka sa krudo, fuel sa salakyan in the expense ng people's money, sa gasto sa probinsya. Basi iway ta kabalo, basi ang lakat mo tiya gangyang unano da, sa mo na pasiguro. So mo ni sila nga agin papanaugan sila sang show cause order sa atong provincial legal office. Ining 18 ka mga driver plus may 3 ka mga personnel nga papanaugan man sa show cause, kaya naman mareklamo sa ila nga pamatasan, hindi manami, ang ginapakita lang nga mga pamatasan dira. Sunod sa kay Attorney Nilias nga tini-part lang gyapon niya sa proseso. Part lang gyapon niya sa ginimo nga husto nga proseso sang aton siniya nga probinsya. So halos tanan na sa dire hatag naman kuno sa sabat, written response sila kung sabat sa sining show cause order. So ginakwa na gina-assess karon sa Provincial Legal Office ang ila sining mga sabat, kay konti may depende sa lagan sa assessment, kung makita nga may probable cause, pwede gina sila ma-filean sa kaso administratibo, kaya hindi na pwede nga gagawa ka lang. Kung imo ay personal sa lakyan, huwag gina-question. Galingit ini is property ng gobyerno, property ng probinsya, ang fuel nga nagamit nila is ginagastuhan sa probinsya, so dapat official ang paggamit sa aton ng masalakyan. Mo ganing na required nga magkuha ikaw sa trip ticket, kaya mo da mabutang sa commission trip ticket, butang mo da kung din ka makadto, anong purpose mo, din ano kalayo yung kadtuan mo, muna bla? Muna dapat may ara ka na sa trip ticket before ka man magpagawa sa salakyan. So nakatabo do baliskad, atrasado ko ang paghimo nila sa mga trip ticket nila, na-consummate na ang paggamit sa salakyan, kamo pa pag-endorse, kamo pa paghimo sa mga trip ticket, iba tag sa nakbulan, nakligad, kag maghimo sila sang amon gina-question sila kung nga natabo ina sa mo naging papanaugan sila sa show cause order sa ato sini Provincial Legal Office. Ang porsyon sa pagpayag sa head sa ato Provincial Legal Office si Attorney Alberto Nilias. Naging issue nga show cause sa mga personnel sa disaster management division bali these are more or less mga 18 ka mga drivers kaya dahil may mga non-compliance lang bila sa submissions ng trip tickets, tapos may arapagid sa mga admin personnel Manila considering sa ilang mga behavior this is in line also with our thrust to improve the delivery of basic services and for the accountability also of our employees in the provincial capital. Nakahatag naman sa ng ila sabat and then subong gina-resolve na namon ang mga evidence na ginpresentar, whether or not kailanlan itagaan sila, i-formal charge sila for administrative offenses. Actually, ang natabo na
gabiyahe sila uli ang trip ticket gaabot. So wait kabalo kung ano na lang matuod eh. So kinahanglan tagid do irregular gid balahaw. So ano tagid ya i-check tagid no. Kung ana mo nang tabo. Proseso. Oh, why nila ginasunod ang proseso? Yes sir, that is correct. Kikisa delay bala tag binula natin ito sobra naman na. Kaya bala dapat ang procedure na is before you go may ara ka na trip ticket kag ilaya months after malaka sila mabiyahe sila and then ma-file sila sa trip ticket. So may ara ginaya there is a huge irregularity with regard to their travel kung natabo man gina o wala. Yes, may man kita mga may reports man na receive nga mga admin some admin personnel of the DMPD medyo may ara bala mga unruly behavior bala how though may ara sila sa mga why sila ga-perform sa mga duties nila. May ara man iban nga what do you call this medyo nag-threaten sa mga kaupdanan nila. So kailangan tagid disiplina just to maintain order bala sa ina nga division pero we have to review also the organizational structure of the DMPD considering nga do medyo substantial gid bala ang mga airing employees. Subong gina-collect pa namon ang tanan nga mga answers nila. Muto si Attorney Alberto Nilias na ang head sa atong provincial legal office. So ginaka-collate pa ni mga sabat nila kay the last I think the last week panigin paparaog ang show cause order gin sila. So do halos sila tanan nakasabit naman sila written reply. So mo gina-assist karon sa PILO Provincial Legal Office ang ila sabat kun tsakto ila sabat hindi sila ma-filean kaso administratibo pero kung daw wise lagi di sabat sa gina-question sila amo ning ginpadalang show cause order maplastar mabalaan kung bila sila filean niya sa kaso administratibo. Alanta naman sa aton kapitulo kadamo na sa mga individual dara ang ginapapanawagan sa show cause order bawat sa mga na-committer nila. Ang pinaka-latest itong duman yung 5 ka mga 4 ka mga engineers kag isa ka staff man sa Office of the Provincial Agriculturist tong UPABLA ang kadto sila ti official nga business sa LGU sang Victorias galing kay ti alas 5 sa hapon dapat hasta lang sila nabutan sila sa oras 9 ng gabi tiglalain tong driver ito yung balang rin sila iya sa sa ilimnan mga kabinan nga mo itong 5 sila papanawagan man sa show cause order kag daw ginakuan gani daw may kuan sila to daw ginapedalom ni karon ang investigasyon against sa sining 5 ka mga personal sa OPA so ining sabayin sa PDMD Provincial Disaster Management Division so depende ko mga assessment sa aton PLO sa ila siniya nga sabat. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 4 minutos na kaligan stock ng alaw na sa pabalik siyempre tuntunan ang report naman ni Bombo Grace Lino Baton sa patrol ang payag karon sentimento sa aton mga driver kasi naton sa Lunes Oktubre 3 implementar na naton inidri ang saka sa plitihan nationwide sa aton jeepney sa aton buses, of course, ang dugang flag down rate sa aton man nga mga taxi. May matrix na, may bag-o ng tarifa ang aton nga mga driver, ang aton mga operator, nakakuha na, nga muni paskil na rin ya sa ilang tagsa ka mga public utility vehicle para sining panibag-o o dugang nga plete sumugod ya sa Lunes. Naibalon ta sa live karon nga report ni Bombo Grace Lino Baton sa terminal makaligad lamang pila naton niya ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya.
Balik na rin pagpalagad siya patutunan, Bombo Hanay Sauto, 10 minutos na nakaligastak ng alaw na sapon. This time, report naman ni Bombo Gracelyn Lobaton, live karon na sa aton City Terminal. Kasi naton sa bubot ke Lunes, sa Oktubre 3, implemented na o ipatuma na ining saka sa pritihan naton. Ang nagligad pa mismo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nag-aprobar sining saka sa plete sa aton nga mga public utility jeepney, aton nga mga provincial buses, of course ang dugang man ng flag down rate para iya sa aton sini nga taxi, no? Ang mga driver tayan may bag-o na, may ara ni sing bag-ong fare rate o taripa ang gamiton nila sa pagsukot sa aton sini nga mga pasero sumugod ya sa adlaw sang Lunes. So sa pekalinya report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol live sa aton sini nga terminal North Terminal diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Gracelyn, mayong hapon kamin. Bombo Dennis, mayong hapon. Live kita subong diri sa Northbound Terminal sa syudad sang Bacolod. Kag subong nga oras, pertigid ka sako, no? Kay madamo sang pasahero sa adlaw sang Sabado. Kada nagaraya nga jeep sa unahan diri Bombo Dennis, duga pa kontesanay sa pagpadasigay sang puno ay, no? Sang pasahero. Halin sa norte nga bahin sang probinsya. Kay ti unang adlaw sang Oktubre, no? Opening gid Mascara Festival. So, ang iban sini sa ila siguro makadto ni sa mga lalagawan man kung may ara sang duty, no? Or ginakabig lang nga sulo sideline. Kalawanan, may dalaging nga dalalagkong ang mga bag mo Dennis mo alin sa northern portion sa Negros Occidental. So, amo na, pero di ka gahod kagina. Subong no nagipos. Linong-linong. Naglinong subong, pero kagina sang mga tulog ni Prano pa sang alas 12 sang Udto. Pero tigid ka gahod. No? Tigid subong pagid. Ang init sang panahon, nagadungan man. Pero namin kayo nagadapyad sa gapon ang hangin halin sa likod tabala nga bahin. Bombo Dennis, no? At ito mga ibang mga drivers, yung kakadamo sa mga drivers ito nga nagapala po Hawaii. Pero dito sa mga may mga pasahero, Gabi, sa itong driver at pasahero sa sakay sing plite sa Lunes. Amo na ganing problema pa kay wala ko ng fare matrix pa Bombo Dennis. Patapos nga ginaprobahan to sa LTFRB ang dugang pamasahe, no? Nagulat pa kita 15 days right after nga aprobahan ina nga fare increase. But as of now, sa pag-check up ko diri, wala sang updated nga fare matrix o kung taripa. Kaya nagabase ang aton sa nga mga pasahero kag amo man ang mga drivers confident na sila or mangin confident sila sa pagpanopot, no? Sang dugang late. So ari to si Sir Man. Pamayanin sa naging ano ko di mo. Ari si Sir Danayo. Sir, yung to, driver ka sa jeep? Oo. Ay, malakad ka na? Ari, malakad siya. Malakad na siya, buta na. Malakad siya. Ari si Sir, manawag si Sir, Willie? Sir Willie! Sir Willie! May nakabati. Bombo Dennis, katuan ka na lang. Sir Willie, ngayong hapon, live kita sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Gracelyn, Bombo Dennis, para sa piyakanin niya, no? Pangalan, Tabilo ba Willie Maso. Willie Maso. Sir Willie Maso. Kita nang gumagwapo. Nante. Kamusta pagbiyahe ta subong kay unang adlaw sa Oktubre? Subong nga galing iti dua balang ni katiyog mo. Pigaw ang biyaya subong. Tatagani. Ruta. Libertad Bata. Bata Libertad, Sir Willie. Kadua pa lang ang biyahe. Kamusta? Pigaw gani kiti daw perdi kami sa aircon gani. Sa aircon? Hindi tama man karong masakay sa mga fresh yung
air, halin sa palibot. Magamuni nga init o medyo hinaina ang sakyanay sa amon. Okay lang kung kaula. Oo, gusto nila aircon danay, kainit. Sige lang, no, bawi-bawi lang ta karon. Sir, sa Lunes nga adlaw, no, mayara sang natawag nga pasaka-plete na, no? Pwede na ka pasaka-plete. Ika, ano nang imo nga reaction sa nidri? Ti mas Mayo gani na nga makadugang-dugang sa amon kung kanang piso na. Kung may matrix, makapasaka kayo. Pero kung may matrix, daw kubday mga daan pasaka. Kung may matrix, kayo igo kami na da. Wala pa fair matrix. Why pa. Ambot Ang nag-11 pesos ang plete, may ara ka muna fair matrix. May ara kami matrix sa subong sa likod, 11 piso ang minimum. Kamu na naggasto. Why na bayad, ma'am? Why na bayad siya. Oh, so, tani, maabot ang fair matrix, no? Para kapasaka ka mo. Mangin 12 pesos ang plete. Kani, mas Mayo pag ikon mga sa October 4 ni kon magatag la matrix amon. Mas temporary lang, provisionary lang para makasuport kami. Pero ang 11 pesos na, wala naman gareklamo mga pasahero sa naligad ng balang 11 pesos. Way man, ma'am. Way man. Pero laban minabayad, kung way ka ng piso, iban pulo man lang okay mo. Bato nyo naman Japon? Wala kang gareklamo? Para sa amon diyan sa terminal, way lang kami reklamo kasi sa piso man lang mo. Ari madugang pagid peso, mangin 12 na. Kasi pulo lang sa gapon, plete. Kasi posible guro maobligar na namon na kasi 2 ka pisos kanugon pa makabulig pa na sa amon. Okay ka na nga driver sa jeep? Mga 40 anyos na guro. Sa 40 anyos mo, pala ning kasulapo, kasang mahal kaya nga presyo sang diesel, gasolina? Karon pa lang ko na gaslapo yung ang gasolina, daas pang diesel sa gasolina. Hindi ka magana maguntat or magsaylo sa ibang nga public vehicle nga dalon mo? Way man, ma'am, kay kaugalingon ko mo, hindi mo ko ga-apply sa iba nga maamon edad ko. Ako na lang Hindi mo siya, operator driver ka. Mayo? Oo. Ang ining fair matrix or fair increase nga mga 12 pesos na, no? Kasi may pagangyo kada sa mga pasero or may ambay kabisila nga amo na ning plate. Ate mga pasahero ma-obligar man na kung may matrix na kami, pangabay lang kami sila nga kabay pa nga i-implementar namon ng 12 kung may matrix na kami. Ang pasahero kan hindi man akong explikaran mo lang. Wala pa man kakagi baisa or bais sa mga pasahero nga nagreklamo. Ang parte sa bais-bais, ma'am, hindi mo ginamay bitara may aragin man yung pasahero yung mawapuis mo. Iban, hindi ka magpati nga yan sa LT Parbe. Imo-imo lang no namon muna. Hindi mo na may bitara. Ari na ikaw na dason di Yan ang sakyan ng green, buta na. Yes mo, Dennis? Buta nang iyan ang green nga sakyan. Wala pa, ini niya ang green. Amo ning nagasunod ya sa green. Ang color yellow balaya. Ari yan na. Bumbo Grizzly, sa pasayro tabi, sa Monday, masaka na. Basi, ilayang opinion sa pasayro na to. Okay mo na usipin. Dapat ko na ni Bumbo Grizzly, no? Mga driver, tani, damo sila pisuson. No? Kasi kung mag-12, basi mostly kwarta sa atin. Mga utod, 15 pesos. Kinandamo sila pisuson ko, Bumbo Grizzly. Amugid, Bumbo Dennis. Kaya kung maglapaw ka sa 4 kilometro sa dugang ka pagid, bayad. Kinandamo sila pisuson. Peso 80 centavos. Sa kalanggit. Kaya kapangita ko di sa pasahero, areyo, ma-interview to di ba sa mga pila ka pasahero regarding sa plate. Si ma'am, may mood to. Live kita sa Pamburadyo ako lon. Yung panago si ma'am galing. Ma'am, ngayon ta reaction regarding sa plate, bilang adugang sa piso. Hindi ka. Kaya ma'am, hindi sila. Dennis, mga itatayban. Sila ko hindi sila, okay sila. No? Okay sila nga magbayad sa 12 pesos sa minimum na ton. Sige. Ari kasi ma'am mo Ma'am, mayong hapon. Live kita sa Bombo. Ma'am, okay lang siya padugang plate. 10, 11, 12 na. Okay lang siya. Oo, hindi lang. Okay?
Hindi siya kanok. Okay lang siya. Guro, naman sa dugang, pwede siya. Okay nga, kuhaan mo sa kuhaan mo sa picture. Okay man lang na, guro, 12 pesos. Hindi na, uya sila kay, di syempre, live kita nga daan, no? Ariyo, bakit ito sa may ido bala? Oh, kasi ito yung interview na sa Ido. Ay, may ido galing, oh. Ay, teka lang, Gid. Okay mo lang sa patis makuhaan tayo sa gamay na Gid, no? Ang yes or no sila sa 12 pesos minimum. Ay, malakas si sir. Ano lang kita, mangita lang tayo Bombodenis. Ay lang, kadasig tipi Bombodenis ang ilang. Dapat sa Ross, bungdag inabot sa North Terminal, kadasig lang guay sing jeep pa. Ariyo si sir Hi sir, mayamad to. Hindi tayo papakita ng tsura. Sir, mga yan reaction. Pwede, okay lang sa mo nga mapadugang plite, piso, madose na. Hindi ka siya. Hindi ka siya. Oo. Siguro Bumbo Gracelyn, okay naman nagro sa mga pasahero ta na magsiling ka. Okay, guro, kaya wala sila reklamo. Wala sila reklamo. Kasi kung kita na karon nga interview kaga mareklamo, mareklamo gina sila yan. Bumbo Gracelyn, mo sila ko daw, okay man lang sila. Busin okay lang sila 12 pesos. Hindi man lang guro nga sa kamalalon, sumong sa nga krudo mo. Kaya up and down, no? Masaka sa 5 kilometro, manawag sa 2 kilometro, ti restante gyapon mga driver na ton. Mag 12 pesos guro do substantial naman ni guro. Reasonable naman ni guro Bumbo Gracelyn nga minimum nga pliti naton sa aton nga round trip o jeep naton diri sa may sunod sa Bacolod. Bombodenis, okay na siya sa mga kisalang ga biyahe, no? Sa pagpamangkot kung man sa naligal nga mga inadlaw, kay kisalang ga biyahe ang hapon mga pangastorya, okay lang. Pero sa mga nagatrabaho gid adlaw nagabiyahe, medyo mabulobugat. Kag mas mabugat sa pagpamangkot kung man naligal nga adlaw sa mga gadmay sweldong wala pa nagtaas. Kaya incentive lang sa mga may estudyante, Bumbo Gracelyn. Ang plite pa kato sa skulahan. Ang plite pa kato papuli. Tatlo na kung nagatrabaho, commute ka ko sa tatlo pa ya kasakay, 2 kasakay ka pa kag makalabot sa imo sini nga ginaobrahan mo. Sina? Isipa bla sa ibisa kadlaw sa kung nagduwa ka kasakay, 3, 3 pesos, 6 pesos ang madugang mga budget sa imo sini nga plite tag sa kadlaw Bumbo Gracelyn amo na lang ang sistema subong kati sweldo sing tawo subong way man niya nagsaka mo Bumbo Gracelyn. Amo gid kung magamo sina Bombodenis nga may ara lang sang tawag nga pabor sa iban ng mga grupo no just like abing mga drivers ini kay dugay man sila na naga-panghakroy sa sining pagtaas no padayon nga taas sa gihapon ang presyo sa gasolina no nagabot ining pag-approve sa fare increase no so medyo masubo-subo man sa mga pasahero nga wala yan nagsaka ilang sweldo kag in fact may ara pagid sila sa kalastuhan nagbalik naman ang klase no amo naman ang ila sa nga palibugan no kundi makuha sa lugang nga income pero madamo gid sa gihapon ang nagasuporta diri sa fare increase kasi syempre may mga pasahero man nga naluoy sa aton sini nga mga jeepney driver especially ang harap sa gihapon sa traditional nga jeep nagadrive. Pwede way kita jeep nga may bago ng taripa no fare rate way pagid. Wala pa, kay kagina naglibot ako, mangkot ako Bombodenis, ang ligad pa lang ang mayara sila, ang uning 11 pesos, but as update or ang sa updated gid nga pasaka sang plite, wala pa gid, no? Wala pa. Kigabay pa, basta bilin di ano sa mga tigay sa Sabado na tanulo na Domingo na tagalibwas, no? Kigabay pa may kuan na. Magka-secure sila sing taripa para atis may basehan sa base may mareklamo at least matudlo nila tara may official nga taripa fare rate at least hindi mo mag bais na aton nga mga pasahero kag driver nato na Bumbo Gracelyn. Yes, kay ang pasahero kapangisog lang man na kung wala sa taripa nga i-present ang ato sining mga jeepney drivers pero kung may ara wala naman sila ga-complain no bayad na lang sila
sa insakto nga plite. Sa mga estudyante kag mga PWD and senior citizen, they expected naman niya nga may ara gid sa tawag nga discount, no? Ako hindi ko mag-uniform, wala ni salaan ako estudyante. Man gani, no? Ti maka-discount ka pa. Na? Oo. So, garo away naman yaton nga publiko, no? Kadugay naman dala diring isyu sa Bombo Radio Bacolod nga ti may dugang saka sa aton nga minimum nga Princess Jeepney sa Bacolod, no? Kay sa aton nga mga provincial buses, may dugang nga sumugod sa masunod nga semana. Siguro bisan ko no, wala agin man sing bago nga tarifa nga mapakita man driver aton, sin ko ti halos siguro kadamaan sa aton away naman sining pagdugang sa pritihan sa aton nga mga public transport vehicle, Bombo Gracelyn. Pero in fairness man, sa yung mga pasahero nga may ara sang mulawanon nga tagiposoon, saan pa wala fare metrics Bombo Dennis na legal bala kay 11 pesos, no? Magwala to bala nga pagman, no? Sang tawag nga wag-upasaka nga plating 11 pesos, may ara na yang daan sang nagabayad sang 11 pesos kasi wala pa fare metrics ang ining mga drivers na ginapakita sa ila, no? Kag ang iba nagambal nga 11 na ang PT. Meron man din siguro subong na mga mabuot, mas mabuot pagid nga mga pasahero nga bisan wala sa fare metrics Bombo Dennis nga ipakita sa Lunes, no? Mag-PT sila sang 12 pesos. Sige. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa northbound terminal. Ini si Bombo Grace, din labaton para sa masang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa motong report ni Bombo Gracelyn ang paigsin driver sining natalana ng pagsaka sang pretinaton sa aton jeep to buses kag flag down rate sa aton sining taxi sumugod dia sa Lunes, September o Oktubre 3 makabinang base ini sa ginaprubahan sa naton nga mando sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. No, so sa mga auto na to sindi makamuguro sing hanap buhay sa mga driver ta. No, tud bolo bugat man sa atong pasahero puti ang mga driver naton gapangabuhi man nimo. Masabla ti patas-patas man lang ni. Galing kay ti kon padalman mo gid. Tanan kita diya apektado gid, no? Sining sagka sa presyo iya sang produkto sa petrolyo. Maning silita basta langis na gani ang pagamalan, magsaka ng presyo sa petrolyo, tanan, apektado. Gagamit ka man, directly sing langis o wala, apektado kagyapon. Imo tuloy kay masalakya, bisikleta ka man lang, apektado ko na nga man, ang presyo sa imo ginabakal yung balaklon, masaka na, bago nagtaas man ang ang hauling fees ng mga produkto. Tiyan mo ka taas, presyo sa balaklon. Tising mo, kay masalakyan, apektado kagid. Basta, presyo na sang langis ang paghahambalan. Sa gabay pa, sa Lunes, mga tayo yun, why na si mga binaesay pa sa ato, sining mga driver kang pasero, kasi sining kato, halos tanan, aware naman kamudira, sining pagsaka sang presyo sang pagsaka sa ato sining plete. Gabay pa mga driver din dapat damo makumanda sing mga sinsilyohon bla piso kuwen nga para at least kung nasing pasahero da magbayad 15 pesos at least makabayluhan sila da depende sa ilang kalayon kay tiing manimon ti imo na 12 pesos, no? Basta iban bla magninit naman ng piso naton nga pang baylo sang aton siniya nga mga driver. Lunes na, buwas nila natin, pizza 2 na kita, pizza 3 na ang implementasyon sa bagong fare rate, bugos iniya nga pungsod Pilipinas. 20 o 30 minutos na ang nakaligad sa takna nga launa iya sang hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Sigla daw sa San Ola man kami nang inadlaw, 85 días lang nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Sulang kita panahon din pagpalagad siya tuntunan na bombohanay sa Ugtos. Anbayan ka mo sa sunod nga programa kahapon lamang po sa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer